Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Maayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia, sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri gihapon si Father Francis Perez, kura paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, si Father Francis Perez sa gihapon, ang inyo nga kaupod kag abyan sa kahanginan, maga pamalandong sang kabuhi sa mga abyan sang aton nga Ginoo, sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi sang isa ka birhen kag martir, si Santa Ines sang Roma. Nga sa lamharon nga edad, mas ginpili nga panindugan ang paghigugma niya sa Ginoo bilang iya esposo. Siya ang patron saint sang purity kag chastity. Karon, ihanda nato ng aton mga kaugalingon sa pagpangamuyo upod kay Santa Ines. O Diyos nga makagagahom, imo ginpili ang mga maluya sining kalibutan sa pagpakahuya sa mga gamhanan. Buligi kami nga magsaulog karon nga adlaw sa pagkamartir ni Santa Ines. Agud sundon namon ang iya malig-on nga pagtuo. Ginapangayo namon ini paagi sa imo anak kag amon Ginoo, kaupod ang Espiritu Santo. Amen. Santa Ines, igampo mo kami. Aton pamatian ang pagsaysay sang kabuhi ni Santa Ines. Si Santa Ines o kon Agnes, napatay bilang isa ka martir sa edad nga 12 anyos sa panahon nga ang mga Kristiyano ginahingabot ni Emperador Diocleciano sa mga tuig 304. Siya ginkabig nga isa sa mga bantog kag ginhatagan sang mataas nga pagpatungog sa mga martir nga Romano. Ang iyangalan ginbilin tubtob sa karon sa nahauna nga pangamuyo Eukaristiko dira sa Santos nga Misa. Isa ka kamaan niya nga babae, Agnes. Mahinhin. Luwas pa, nga ikaw isa ka manggaranon, kag madamo ang naluyag sa imo. Ako man isa sa mga ulitawo, nga gusto gid nga mangin asawa ikaw. Naintindihan ko ang imo balatyagon.
Tungod isa ka man sang nagpabutsyag sina sa akon. Hindi nga ginabaliwala ko ang inyo nabatsyagan sa akon. Tungod natural lamang ang inyo pagkaluyag, kag balatsyagon. Apang ginakasubo ko gid. Tungod ako na ginhalad ang akon kaugalingon sa Ginoo. Siya ang akon kabuhi, kag ginapasulabi sa tanan ko nga hilikoton sa siningdot tanon nga pagkabuhi. Gindala siya sa isa ka balay sang mga babayi nga nagabaligya sang higalit nga kalipay para himuslan. Apang ang mga lalaki nga makakita sa iya, napunan sang dili mahangpan nga katingala, kag wala nagapalapit sa iya. Luwas sa isa nga nagtinguha kag nabulag. Siya ginkuha sa sining nga lugar nga wala gid madagtai, apang may isa ka masupog nga nagpangaluyag sa iya, nga naakigid kag naganyat sang isa ka hukom nga may kainit kay Agnes. Karon, lantaw naton kung may mahimo ka pa sa imo pagpakatig-a, sa imo pagtalikod sa akon kagustuhan. Sa akusasyon sa sining nga hukuman, ginapabatbatan ka sa imo kaso, kag pagasilutan ikaw, pagi sa pagpugot sa imo ulo. Ako nahibaluan nga wala ako sang kasalanan sa inyo. Tungod bala sang hindi ko pagpasugot sa luyag ninyo himuon sa akon. Sa paghatag sang akon kaugalingon bisan pabatok sa akon konsensya. Sing may kaisog kag dako nga pagtuo sa bulig sang mahal nga Dios. Akon inibatunon nga pamatbat. Tungod inosente ako. Kag may kalipay nga akon atubangon ang akon kamatayon. Ang pamatbaton sa iya nga kamatayon sa espada nahanabo, apang naging tampad siya kay Kristo nga iya esposo nga nagasiling. Una ako nga ginpili mo, Ginoo. Kag ako mangin-imo lang tubtob sa akon katapusan nga ginhawa. Nagtindog siya sa pagpangamuyo sa Dios nga may kaisog, kag walay kahadlok sa anuman nga silot sa akusasyon nga wala sang kamatuuran. Inyo ako dagtaan sang dugo sang espada, apang hindi ko itugot nga tampalaso ninyong akon lawas nga nakonsagrar na kay Kristo. Ang akon bugos nga kabuhi, ginahalad ko sa pagdampig sa pagkaputli para lamang kay Kristo. Kag dayon ginpugutan siya sang ulo, kag namatay sang tuig 304. Ang kapistahan ukon handumana ni Agnes ukon Santa Ines, Enero 21. Ang ngalan nga Agnes, nagakahulugan, Kordero. Ginadornohan ni Papa Damaso ang iyalulubngan sang isa kabalaanon nga binalaybay. Kag madamo nga mga amay sang simbahan, tapos kay San Ambrosio ang nagpadungog sa iya, paagi sa ila mga sinulatan. Si Santa Ines o kon Agnes, isa ka birhen kag martir sang aton simbahan Katoliko. Mga pinalangga, aton nabatian ang kabuhi sang aton santa. Kagang iya kabuhi, paghahatagan pagyed sang dugang nga pagpadalom ni Father Francis Perez. Ang kabuhi ni Santa Agnes, Virgin and Martyr. Katulad sang kabuhi ni Saint Agnes, ang pagtuo, ang dedikasyon, kang paghalad sining balaan nga santa para sa aton Ginoo, iya nga ginpamatud-an tubtob sa iya kamatayon. Sa tagsa ka Enero 21, ginahiwat ang traditional iya nga piyesta. Si San Agnes, nga ang iya nga ngalan nagakahulugan, lamb, life, ukon kabuhi sa mga karnero. Isa ka matahom nga linay kag Roman girl, nga nagpamalibad sa pagpakasal bangod sang iya nga dedikasyon kag paghalad sang iya kabuhi sa aton Ginoong Hesukristo. Ang masami niya nga sabat sa tanan nga nagapangaluyag sa iya, nga iya na nakonsagrar ang iya nga virginity sa langit nun nga espuso, nga indi makita sang mortal nga mga mata, kun sang aton tauhanon lamang nga mga mata. Bangod sinigin akusar siya nga Kristiyano, sang tanan nga nagapangaluyag sa iya. Sang tuig 304, 12 ka tuig palamang sadto ang iya edad, bangod sang iya sini nga pagpamalibad, gindala siya sa altar sang Minerva kagin manduan sa pagtuman sang kasugoan ni Emperor Diocletiano sa pagsunog kag paghalad sang insenso sa altar. Ini agod ihalad nila sa ila nga Dios-Dios. Apang sa bahin ni Agnes, ang iya nga mga kamot ginbayaw niya kay Kristo kag naghimo pa siya sang tanda sang krus. Sa ngalan sang Amay,
sang anak kag sa Espiritu Santo. Ang nagabaga nga salsalon ginpakita sa iya nga mga mata. Agod nga sunugon siya kag ang iya nga mga kamot kag tiil nga nahigtan. Si Agnes mismo ang nagpadali nga himuon ang pagtorture sa iya kay para sa iya. Katulad siya sang isa ka nobya nga naghahanda para sa iya nga palaabuton nga kasal. Abi ninyo mga kauturan, si may dako nga kaisog kag pagtuo. Si Agnes gindala sa balay sang prostitusyon. Initanan bahin sang pamaagi ni Diocleciano sadto. Ang isa ka pamatan-on abi ninyo mga kauturan nga buot kun tani magtandog kay Agnes. Agod himuslan siya nabulag. Abi ninyo anti si Agnes ginpugutan sang ulo kag ilubong na kun tani sa katakumba sa pamaagi sa mga numintana. Ang isa ka simbahan diri makita karon nga ginpatindog sa iya kadungganan si Santa Agnes. Anti si Agnes ginpatay paagi sa pagpugot sang iya ulo, nagsiling siya. Siya nga akon ginhalaran sang akon nga kaugalingon amo si Kristo nga sa diin ginaalagaran sa mga anghel. Kag abi ninyo ginhambalan pag ni Agnes ang buot nga magpatay kag mag-execute sa iya. Kag nagsiling siya, strike without fear. Patyan ninyo ako nga hindi ka mo magkahadlok kay ang bride sang iya nga esposo subong nagahulat sa iya. Sa atubang sang buot magpatay kay Agnes, mga kauturan, nagpadayon siya sa paghambal. Inyo nga ginamansahan ang inyo espada sa akon nga mga dugo, apang hindi ninyo magdagtaan ang akon nga lawas nga nahalad na kay Kristo. Ang tanan nga kasakitan wala makalingkang sa kay Agnes. Bisan ang kahadlok, wala initanan sa iya. Sa bagay, may isa ka balahibo o confeder ang naghapon sa iya nga mga kamot. Ang tanan nga nagalabay naghibi, kag subong man, ila nasaksihan ang kamatayo ni Agnes, kag ang mga pamaagi sang pagpatay sa iya. Mga kauturan, sa tagsa ka Enero 21, sa naminsyunar ko na, amo ang tradisyonal nga piyesta ni Santa Agnes. Duha ka karnero ang ginabindisyonan sa Roma, kag ginahalad ini para sa iya. Sa liwat suliton ko ang ngalan ni Agnes, nagakahulugan, lamb, life, kung ang kabuhi sang karnero. Lamb, o kung ang karnero, nagakahulugan sang modesty kag inosente nga berhen o kung martir. Si San Jeronimo, siya amo ang nag-interpretar sang santos nga kasulatan nagsulat. All nations, especially their Christian communities, praise and word. Ang tanan nga kapungsuran, ilabi na gid ang Kristiyano nga katilingban nagadayaw kag nagasimba sa iya paagi sa mga tinaga. Pamatan-on pa siya apang nangin madinalag-on sa tanan nga mga pagtilaw. Si San Agustin nagmensionar man hanungod sa iya kag nagsiling. Si Agnes sa Latin nga tinaga amo ang lamb o kun karnero. Apang sa Griego nagsiling siya the pure one, ang himpit, isa ka himpit. Abi ninyo labing hinigugma nga mga kauturan, si Santa Agnes o kun Saint Agnes katulad kay Santa Cecilia ginakonsiderar nga mga bantog nga mga virgin kag martir sa Roma. Ini si Saint Agnes, kung may pagtuo kita katulad sa magamay nga binhi sang mustasa, ayhan makasiling kita nga aton itanom ang aton kaugalingon bisan sa tunga sang kadagatan. Mga pispis magapugad kag ang mga tao magapasilong sa sini handom niya. Santa Agnes, igampo mo kami. Mga kauturan, si Father Francis Perez sa liwat nagapaalam sa inyo kag nagatamyaw sa inyo liwat sang maayo nga pagpamati tubtob sa aton liwat nga pagkitanay. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo matahom nga pagsaysay kag paghatag sang sharing sa kabuhi ni Santa Ines sang Roma. Lipod sa aton ihibalo, madamo man nga mga kabataan ang nagastruggle sa virtue sang purity kag chastity
bangod man sa influensya nga malain sang paggamit sang social media. Kabay nga ang kabuhi ni Santa Ines nga aton nabatian sini nga adlaw, mag-inspire man sa aton mga pamatanon, agud pilion nila ang pagdampig sang ila pagkaputli. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga gingikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Pagtamyaw sa tanan naton nga tagpalamati sang maayong adlaw. Yari na kita karon sa ikaduha nga Domingo sa ordinaryo nga panahon sa aton liturgical calendar. Kag espesyal ang adlaw nga ini para sa aton nga mga Pilipino bangod ginaselebrar naton subong ang kapistahan sang Señor Santo Niño. Pit Señor, Viva Santo Niño! Mga utod, ako si Sister Nina Lorilia sang Daughters of St. Paul, ang inyong kaupod sa sini nga programa sa aton pagpamalandong sa pulong sang aton Ginoo. Ang isa ka bata matawo sa aton. Ang isa ka anak ginhatag sa aton. Kag siya ang aton mangin pangulo. Pagatawgon siya, maalam nga manuglaygay. Mga muyo kita. Umakagagahom nga Diyos, ang imo bugto nga anak nga yara na sa ginsuguran, nagpaubos ang iya kaugalingon bilang isa ka bata sa Nazareth. Kag nagpaidalom sa pagtatap ni Maria kag ni Jose. Itugot nga magtuon kami sa iya sulundan sa pagtuman sang imo kabubuton sa tanan nga bagay, kag sang nagaapin sang dignidad sang tanan, sa pag-alagad sa amon kubos nga mga kauturan nga may kaalwan, kag malulo nga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 41, tubtob 52. Tuig-tuig ang mga ginikanan ni Jesus nagakadto sa Jerusalem sa piyesta sang Paskwa. Sang 12 na katuig ang edad ni Jesus, nagpamiesta sila subong sang kinaandan nga ginahimo nila. Sang tapos na ang piyesta, nagpauli sila. Pero ang bata nga si Jesus nagpabilin sa Jerusalem nga wala matalapang di sang iya mga ginikanan. Naghuna-huna sila
ngayara man lang siya upod sa ila mga kaupdanan, kag sang nagapanglakato na sila sang isa ka adlaw, ginpangita nila siya sa ila mga paryente ka mga abyan. Sang wala na nila siya makita, nagbalik sila sa Jerusalem sa pagpangita sa iya. Sa ikatlo nga adlaw, nakita nila siya sa templo, nga nagapungko upod sa mga manunudlo, nga nagapamati, kag nagapamangkot sa ila. Ang tanan nga nakabati sa iya, natingala gid sa iya kaalam kag mga sabat. Natingala ang iya ginikanan sa makita nila siya, kag ginsingganan siya sang iya iloy. Anak, nga aginhimo mo inis sa amon. Tanawa, ang imo amay kag ako, nagakabalaka gid sa pagpangita sa imo. Nagsabat siya sa ila, "Nga abala ginapangita gid ninyo ako? Wala bala kamo makahibalo, nga kinahanglan nga yara ako sa balay sang akon amay?" Pero wala sila makahangop sang ginhambal niya sa ila. Gani si Jesus nagupod sa ila pabalik sa Nazaret, sa diin nagmatinumanon siya sa ila. Ang iya iloy nagtipig sinitanan sa iya tagipusoon. Si Jesus nagdako kag nagtubo sa kaalam kag panuigon, kag sa nahamutan siya sang Dios kag sa mga tawo. Mga pinalangga ako nga mga kauturan kay Kristo, karon nga adlaw ginaselebrar naton ang piyesta sang Santo Niño. Para sa aton pagpamalandong sang ebanghelyo sa sininga adlaw, pagaupdan kita ni Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. Lasal, Bacolod City. Hatagan kita niya sang mga giya sa pagpamalandong sang mensahe para sa piyesta sang Santo Niño sa mga balasahon kag sang aton ebanghelyo. Mamati kita kay Father Jerivel. Good morning, Father, and happy feast of Santo Niño. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa aton mga pinalangga nga tagpalamati. Kag balipayon nga kapistahan sang aton Senior Santo Niño. So, ang ini kakapistahan na kulturan bilang background, no? Indala ini ni Ferdinand Magellan, ang ini nga mahin, when he discovered Cebu in 1521. He gave the statuette of the Senior Santo Niño to the native queen, Juana, as her baptismal gift led by the king Humabon. Ginapatihan nga may 800 baptized o 800 ka mga tao ang ginpambunyagan. What other the records gahambal ko ng 1,200. Pero muna ang ginhambal 800 baptized o ginpambunyagan nga mga tao. Let us now try to understand our readings today. Our first reading today was taken from the book of the prophet Isaiah chapter 9 verses 1 to 6. Bakla makuturan, kablo naman kita, si Isaiah nagkabuhi 720 years before the birth of Christ. So muna iyang panahon. Kaya panahon niya, ang Palestine natunga na sa duwa kaginharian, Northern and Southern. Ang Northern, Kingdom of Israel, ang Southern, Kingdom of Judah. Biskan sisters, kingdom sila, pero mila sila gaaway. So ang Kingdom of Judah ang among gamay, na ang nagaharian mo si King Ahaz, so sang gaawa ini, nagpangayo sa bulig sa mga taga-Assyria. Di sinobla ang mga Assyrian people. Sa silang panahon, they hold the reigning power or the power during the time. So gani, anong gimbuwas ang sining nga mga soldado coming from Assyria? They destroyed and burned up everything sang Kingdom of Israel, killed anybody who tried to resist, and took others as prisoners. Iban, they gug out their eyes. Grabe nga mga pag-antos kag mga kasakit nagyansang Kingdom of Israel. So, ang content sa aton nga first reading subong, the author, Isaiah, attempts to raise hope, mahatag sang paglaom. In the darkness, the deep shadow, suffering, all this will end. So, muna ginambal niya, a new day, a day of immense joy and gladness is about dawn. So, muna ang ginahambal niya, no? Bilang pagpagatag paglaom sa ila. Kag nakumpara ini nga paglaom nga kalipay sa duwa ka comparisons. Una isang farmer. Ang farmer nga nagapang-harvest time. Na kung diin, they feast, dance, drink, and sing. Sa muna ang unang imagery nga ginapresent niya. Second is ang hunter. Ang mga hunters nga dislaughter and share the spoils. Ambot silang sina, moments ng pagkinalipay. So, pero gidib lang matabo what is going to happen ng sinang paglaam nga ginaraise ni Propeta Isaiah. Siling niya, the people that walk in darkness have seen the great light. Kita asang dako akasanag.
Kag sino ini nga light? The light is a child who is about to be born. And siya nagapossess ng special qualities. Ano ini mga qualities? He is a wonder counselor. He is the Prince of Peace. Kag sa iya nga panahon, establish justice, integrity. Kag ang tanan, maga-enjoy sang kalipay, paglaom, kag ang mismo kahilwayan, freedom. So, mo nang gina-describe sang aton nga first reading subong. Then, our second reading today was taken from the letter of St. Paul to the Ephesians, chapter 1, verses 3 to 6, then 15 to and 18. So, siling niya, gina-answer niya ini, siling niya, kita balang mga tao, we have been chosen by God. Ngaging pili kita. Samo na anong rason ngaging pili kita sa Diyos? Una is, to make us holy and blameless. Separar kita. Okay. Kadua is, to set us apart, to make us different, lain sa iban. Third is, making us His adopted sons and daughters. Kaya ang second part sa nga reading, so obviously, so St. Paul being the author, thank God for the faith of his readers. Kag siya nagapang grace ng Diyos, nga ang Diyos maghahatag sang kaalam and insight sang plano niya para sa mga tao, so that people may align their own dreams and intentions sa plano sang kaluwasan ng ginatag sang Diyos sa aton tanan. So munang aton nga second reading. Then our gospel today was taken from the Gospel of St. Luke chapter 2 verses 41 to 52. So amo nang iyang content, the loosang finding of Jesus Christ in the Temple of Jerusalem. Sa temple dito nakitaan si Jesus, no? Scriptures were being explained sa mga mangin-alamon sa Biblia. Ang salmo ginadeclaim sa mga tao, no? So man counseling ginhatag sa kung sino gusto pa counsel. So diri, Jesus wants to seek the will of the Father. Kagabalo siya kundi pa itaon sa Biblia. Pagis pamamati sa mga mangin-alamon, no? Sa mga konsihong yara mismo sa templo. So anong mga implikasyon nga makuha naton sila nga celebration sa Fiesta ni Senyor Santo Niño? So we'll have the background of our synodality at the same time what we can have in the present time, specifically as we keep on embracing the effect of pandemic and in fact the new variant of virus. So these are the implications. So I want to offer you the term child. The first one is, despite of the difficulty that we are encountering this time, we need always to maintain the countenance of being holy, the countenance of positivity, the countenance of having good vibes. So come what may, even burdened, we are in the state of difficulty, we can still afford to have that kind of countenance. So, para mas mag-ana pagdala naton sa aton nga matag-adlaw. The second C is, with regards to synodality, communication. So within the parish, within the community, we need to have that strong of communication. It is a must so that we can simply establish good programs, good activities in the parish, and eventually we can level up. Communication must be a must. Then second term is it's that we need always to maintain that happiness in our hearts. Biskan sa kabudlayan, obviously it is our character sa Pinoy that despite of difficulty, despite sa atong managyan, despite paganing sa mga mga realidad nga katabo sa aton, we can still find pictures after the flood, after the fire, smiling face. So, we are not really happy to what had happened, but rather we maintain that kind of inner joy. So, same with us also. In the parish, we need also to have that kind of happiness as we serve, at the same time as we do participate in the different activities that we can have in the parish. And also, we maintain the high hope that God eventually will give us the grace we are needing. So, high hope that despite sang pagsarurot naton sa kabudlayan, sa mga pagantos naton, God will simply give us that hope. And it must emanate from our inner being. So that hope. So there's the second letter. The third letter is I, innocence. That as we occupy time and space, we follow the innocence of a child. We follow the innocence of the children. That they interact without malice, without, so they say, decoloration, quote-unquote. Kundi mismo nga real and true. Kabalon man kasi nga panahon, there are so many sinaton nga hindi pagka-innocente ang gina-present all the time, but rather
duplicity, double standard, and eventually falsity. So, amo na dapat nato ni maintain, no? Nga nagatubo kita, nagaduga nga ito nga pagkapura sa pagtanaw sa mga bagay-bagay. No negative thinking, no lustful thinking, no green thinking, but rather it is always in the context of being pure, being innocent at all times. So as we deal also with one another in the parish, in our community, we need to drop off our prejudice and bias. That is the third letter I. Then the fourth letter is L. Loyalty to God must be submitted by us. That nabis ka inano, we cling to our God. Kung kita gani clingy sa kabagay, how much more that we need to become clingy to our personal God. So then, sa atong komunidad, i-apply na to ng listening heart, not only listening ear. Kaya man may tendency kita nga mamati, pero ginapalapos naman lang. Importante nga magpinamati ay kita, so that we can simply understand one another, and eventually we can see our good intention, our good purpose, why we are participating in the parish and in the community. And the last letter is D, sense of dependence. Like a child, we rely on God's divine providence. We rely on God's goodness. Kasi sa parokya, i-apply nato ng dialogue. So it is the most important that we level off. So, dapat nga sa pag-communicate natin, mayara kita natkuha nga inferential reality. That inferential reality is a present reality in the community, in the parish that need to be addressed by us. So, importante nga daan natin ipatabo sa konteksto sang dialogue. So, once again, as we celebrate the feast of the Señor Santo Niño, we embrace into our hearts the term child, countenance and communication, happiness and hope, innocence, loyalty and listening heart, dependence and dialogue. So may our baby Jesus Christ, who took the human form, continually guide us and lead us so that we can embrace the real synodality and eventually we cope up the difficulty in the present time. So may God bless us all. Salamat gid Father Jerevel sa paghatag sang mga giya sa pamalandong sang aton mga balasahon sa aton liturhiya sa sini nga Domingo sang Piesta sang Santo Niño. Kabay nga sa aton pagselebrar sang bugana nga grasya sang aton Ginoo, sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi, aton gid permit dumdumon ang imbitasyon sang pulong sang Dios nga mangin kaangay sang mga bata, agud kita magpabilin nga mga nahamutan nga mga anak sang Dios. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon, magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kun paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mga utod, padayon kita sa proseso sang pagpanglakaton sa Synod on Synodality. Bugos kita nga mag-ugyon sa aton pagpanglakaton bilang isa ka simbahan. Kabay nga sa aton pagpanglakaton sa sini nga Sinodo, aton madiskubre pagyed sang madalom ang dona nga regalo sang Dios nga Amay sa aton bilang iya mga anak. Tugutan naton ang Espiritu Santo nga maghulma sang imahe ni Kristo sa aton mga kabuhi.
ginapaambit sang imo punok mag-aalagaan. Ang Birhen Maria ang magaiwag sa amon sa pagpadabdab sang kalayo sang misyon. Karon ginapasalamatan, lima kagatos nga tinuig sang grasya. Isang misyon, amon bahandi, amon bugos nga kaugalingon, matambad namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo o Ginoo. Ginapaambit sa kalibutan, pagkasantos, paghidain, kalusang Diyos. Kami makilala sa sinigod imaan, sa among nga paghilamanan. Pagatos nga isang grasya. Salamat, salamat, o Ginoo. Ang karon ginapasalamatan, lima kagatos nga tinuig sang grasya. Isang misyon, amon bahagi, Amon bugos nga kaugalingon, matampat namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo o Ginoo. Ginatugyan tanan sa imo o Ginoo. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master, serving the Church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute, tisoy. Para kung may sosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan kidyang maisog para bla ang tanan ko, Rogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaganda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A
message from the Daughters of St. Paul and this station. Ululupod kita subong adlaw sa pagpasalamat sa grasya sang Dios nga padayon niya nga ginahatag sa aton. Mga utod, magpadayon kita nga ipahayag ang maayong balita. Panaksihan ini sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Tubtob sa madason nga Domingo, ikatatlo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, January 23, 2022. Kag aton man pagaselebrahon ang Sunday of the Word. Salamat sa inyo tanan nga nagapakigbuylog sa aton, matutom nga nagaupod sa aton sa pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang aton Ginoo. Kabay nga ang aton mahal nga makaako, magbendisyon sa inyo tanan karon kag sa gihapon. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5,000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 50 minutos na nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. May aga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sang Western Visayas, kakung sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa ito nga palatuntunan ng Bombo Reports first edition. Subo nga aga sang Domingo ang inyong makupod si Bombo Franz Andro Burgos. Mag-aupdan na kita tub-tub tak na alas sa isang sini nga aga. Kag kita man na pag-aupdan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo patrol reporters. Mapatihan kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mapatihan, matanaw pagiging kita sa Facebook page sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please click ang subscribe button kag makita nyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Enero 16, tuig 2022. Kaglito kita sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Local IATF sa syudad sa Bacolod at tutukan ng posibleng pagpatuman sang no vaccination, no travel sa mga sakayang pandagat. Mismo sa pagpamuno man ni Vice Mayor Elcid Familiaran, no, especially ang sa may sabayan mismo sa Emergency Operations Center Task Force nga ginapamunuan man sa atong alkalde kag sa aton man nga vice alkalde, no, nga ginabantayan man mismo ang pagwasulod sa pila ka mga pasero nagikan diri sa aton, no, kag mismo sa luwas sang probinsya. No, so tutukan pa ini kay may mga posible pa nga pagsapol, no, sa pila ka mga
negosyante, especially sa atong mga fast scrap kag wisam operators. No, kay dako ining problema naman, no, kay ang syudad sang Iloilo ara sa idalom sang alert level 3. Kita diri sa syudad sang Bacolod ikatatlo na ni naton nga adlaw nga gid paidalom kita sa alert level 3. O nga ang status naton kay sige ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Isubong do may mga pabati-bati man dahil nga tino vaccination no ride. So sa pulon pa ini, no. Especially ang sa bahin sa mga wisam operators kay sa mga fast scrap operators nga ipag-sugtan man, no, ang no vaccination, no travel, especially sa sakayang pandagat. Sa dugang pinatong mga balita sa balita lokal, syudad sa Bacolod nagbukas ang dugang nga mga quarantine centers. Ang Quarantine Center Action Team o na QCAT, especially sa pagpamuno man mismo ni Councilor Inisito Novero, no, nga ginalihok man mismo ang resulta, especially sa mga kaso subong nga gasigisaka because of this COVID-19. No, tatlo mismo ka mga eskwelahan ang posible no nga ginagamit bilang quarantine facility, no nga ginasaka lakipan sa Barangay Tangob sa Mansilingan kag ang Education Training Center School o ETCS. No, because ang hindi man nato ni madali-dali bipunggan ang pila ni ka mga cases nga sige ang pagsaka. So do ano na mismo, no, sa syudad sa Bacolod, do inisyatibo na lang buksan ni Wata ang pila ka mga quarantine facilities na nagliligad nga tuig. Sa dugang pa kinatong mga balita sa lokal, restriction sa batok sa COVID-19 magatugaman sa pagsaka sang unemployment sa pungsod suno sa sektor sang mga mamumugon. May balonin naton karon kung ano ang pagtanaw nila o kung pagtuon man paagi man mismo sa Secretary General sang gawa, no, kaupod sa patrol kay Bombo Gracelyn Lobaton. No, tay baloon ni naton, no, checkyaron naton kay may mga pananawan, no, ang pila ka mga eksperto sa trabaho, no, kung ano mga sektor sa mga mamumugon. Kaya nga may eksperto dra nila may mga pagtuon man, no, kaya sa palaabuton base bala magdagsa bala ang mga unemployed, no, kag ang mga applications especially sa mga trabaho. Okay, subong do ka ano pa man, no, tolerable pa man bi ang number of unemployed because of this COVID pandemic, but tun-an pa ini, no, kay may mga posibilidad pa ni o kung may mga cracks pa, no, nga pwede ma-fill inan, no, kung sa pagtanaw pa nila kaya para sabat ang problema when comes sa unemployment. Kag sa dugang nato nga balita man sa lokal, no, ato man karon makupod ang isa ka political analyst kasi Attorney Joe Max Ortiz nanungod man ni sa pagtanaw be kung paano ini magakaapektuhan sa COVID-19 pandemic ang demokrasya kag mismo ang kinamatarong sa kadaisaman sa aton. No, kagadugang pagidman nga mga pananawan man, no, sang ni Attorney Joe Max Ortiz bilang isaman ka political analyst. Kag sa dugang pinatong mga balita sa balita nasyonal, kaso sang COVID-19 sa pungsod wala pa sa peak suno sa Department of Health. So kahapon naka-record high, no, do naglabot kita sa 39,004 ka mga COVID-19 cases. Kung saan pa ang Department of Health do ano ni man do nagapamahog kay suno sa ila wala pa kita kuno sa puno sang mga kaso. May panato na labot ang peak si base gusto ni guro nila maglabot tag isa ka tag 100,000 ang kaso. Dito mo nang buot silingon nila sang peak. Ito gabay na itong mga balita sa nasyonal. Pilipinas ginsugatan sa pinakataas nga kaso ng COVID-19 ngayara sa 39,004. Kung sano pa sa Department of Health pa do hindi pa ini conforme para sa ila, hindi pa nikuno ang pinakamataas. May grabing cases subong tingin napatihan ini nga ang transmissible nga sa isang variant amo ni ang Omicron. Ang Omicron variant subong amo ni siya ang ginakangawan sang kadamaan. Pero mga kabombo, hindi ni siya amo ni siya kalala nga sa isang variant. Doon makamamatay. Mas dasig lang saya maglaton. Kag sa duga pa kinatong mga balita sa balita internasyonal, tsunami nagigo sa Tonga matapos naglupok
ang bulkan. Grabe yun, no? Dito subong sa Tungga. Kung makita nyo na pila ka mga videos nga nag-spread sa pila ka mga social media platforms, ang pag-erupt sang bulkan, do ano ni siya, ginatawag ni siya nga do underwater, volcanic? No? Kung underwater volcano, di nag-cause imisang underwater volcanic eruption, no? Nga makitaan pila ka metros, no? Nga o kung pila ka kilometros ang kataason nga ginbugang nga aso, no, kung yan nga mga abo, grabing explosion, no, grabing pag-erupt sang sining nga bulkan, kakusog. Amo na nga nagpatigayon to sa tsunami warning, no, especially dito sa may Nuku'alofa, ang Tungga ni mga kabombo sa may South Pacific na siya nga part, no, sa mga Pacific small islands, pero mga consider na sila nga mga pungsod man, no, sa rin sila sa may Pacific do parte sila ni sakop sang mga lapit sa Hawaii bala, no, sa Hawaii, sa Vanuatu, sa paginada nga mga Pacific Islands, no, sila ni ang mga kapungsuran dito, no, ubos-ubos man sang Australia. Actually, damo na sila, no? Doon nagatinumpok man na nga pila ni ka mga Pacific Islands. No, kaya sakop ini siya sang Pacific Ocean. O di ang kutanaw naton ang geographical nga setup sang pungsod, no, ang ini nga isla, iari ni siya lapit sa ginatawag nga Tonga Trench. Magsilang kita sang trench, amo ni siya ang crack sa idalom sang duta o kung sa idalom man sang tubig. Hindi mo na siya makita sa ibabaw gin mga kabombo mo, no? Makitaan mo na siya kaangay sa mga cliff nang ginatawag bala, oh. For example, makitaan mo na ang cliff bala, ang mga pangpang na bala, kung sa Tagalog pa mga bangin. Amo na sila katag-as, galing ara na sila sa idalom sang tubig, no? Kung tanaw nato, mas tag-as o kung mas madalom pa ang mga trench. Kay kabalo kita daan ng Pacific Ocean, ti amo ni ang ginatawag bala nila nga Pacific Ring of Fire, which is infested kita sa mga underwater volcanoes, no, mga bulkan nga sa idalom sang tubig. Nakita nyo na ang bulkan mayon, no, kung amo na sa kataas, no, way pata kabalo nga may mas mataas man na sa iya, pero galing ara lang sa idalom sang dagat, no, nga mas persado pa kung lumupok. Ti ang ining bulkan naglupok ini, no, nagtugas sang tsunami. May pila ka mga residente ang affected sang nasiling ni nga tsunami. Amoy na ang mga nagabaga kag mga nagapangunang mga balita kag posible magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Report sa first edition. Time check alas 5 in punto na, no? Alas 5 na sang aga mga kabombo. So sumong adlaw sang Domingo, may pila naman kita diri nga mga topiko kag mga diskusyon nga aton pagatalakayon, no, samtang nagapadayon ang aton nga programa nga Bombo Report sa first edition. No, so diri kita bala, no, in speaking of COVID-19 cases, no, before kita magpadulong man sa patrol, aton ani tagaan man sa nga pagtamod, no, kay do aton manini nga hindi mabantayan kay pila nato man nga mga kauturan do nagahulat man kung pila ng kaso naton, no, nga do may mga kauturan kita subo nga aware ya bala when comes sa COVID-19 cases. Diri sa aton sa Region 6 ya kung sa Western Visayas nakabaton kita kahapon sang record nga 883 ka mga bago nga COVID-19 cases. No, ang Western Visayas nagdala man mismo sa kabilugan nga 150,753. No, nagdugang sa 883 nga nagdangat na kita sa 150,753. Ang diri sa Negros Occidental may hara kita sa 143, no, sa siyudad sa Bacolod may hara sang 83. Ang siyudad sa Iloilo may hara sang 298. Kag ang Iloilo Province 117 cases. Kag ang Aklan may 108. Kag sa Capiz may 72. Sa Antique may 61. Kag sa Guimaras may 1. Ang siyudad sa Iloilo, ito mo ng Alert Level 3. Ang Iloilo Province, amo na yung sa Alert Level 2. O, subong ginaano man, basi dako man ng tsansa, sina nga magsaka man sa Alert Level 3. At wala sa bago nga recoveries kag patay, no? Timayo man ina, puro
nagapabilin ang nag-ayo sa virus sa 140,115. Ting latest nga death toll 4,722. Yung pinaka-latest nga record man sa active cases is 5,859 diri sa aton sa Western Visayas. Kaya mo na subong ang sitwasyon naton mga kabumbo, no? Do hindi mapunggan ang aton nga mga kaso sa COVID-19. Tingin ba nato nga makuturan ay katalaka na sang nasiling ning virus. No, biskan din ka magbalikid, biskan din mo ituon ng imo dalunggan, no? Biskan din mo imuklat imo nga mata, puro na lang si COVID. Ang iba nato nga makuturan nag-uy-uy ng abaga kay because pila naman ka mga restrictions ang ginpatuman. Yung iba natong makuturan dira do hindi gusto nga amo na lang gini perme, no? Maamo na lang tani perme kada adlaw. Kakapoy naman sang halay nato ni ka sunod-sunod kung ano ning mga guidelines. Ang iban naga-confuse, nagalibog ang ulo kung ano gid man bala ang matutuod nga pagsulundan. Kung hindi mo niya tagaan man bisang focus o kundi mo yung pagtutukan ang ining mga simple nga mga pagsulundan, ikaw man ang maapektuhan. Di subong amune no libog galingin ang ulo sa naman sa aton nagalingas kung diin kay nagapangusisa kung ano ang dapat obrahon. Pamati na lang kamo, no? Kung basa-basa kamo bala sa putos ang ibos, no? Para may puluton kamo. No, hindi kamo bala alay lang pamati-mati da kung kay sino dira, no? Si Amune, sino tong personalidad to? Si Jose, si Juan, kung sino pa da nga mga pangalan da. No nga nagasiling grabe nga ma-lockdown, mamutan Hindi kamo da magpati-pati. Kaya iba naton nga mga kuturan, makabati sa amo nabi nga mga sugilanon, dayon kalise. No, relax, kalmahan ta, no? Mamati ta sa mga legit nga mga nagadulong sa tong impormasyon, no? Mamati ka mo sa radyo, no? Especially diri sa ato sa Bombo Radyo kag mismo sa mga ang social media actually may mga advantage kay disadvantages man mo. No? Ang advantage dira, damo ka sang impormasyon nga makita, damo ka sang impormasyon nga mabasan, kag imo man nga mapulutan, no? Pero galing ang disadvantage dira, lapnagon man ang mga misinformation. Amo na dang problema, no? Pero kung mabatian mo ina sa pila ka mga legit nga mga nagadulong sang information, hindi ka na mabudlayan, no? Hindi kaya problema kung ano dang matudtuo dira. Okay, subong ti damo sa mga maalam, no? Damo sang mga kuno abi eksperto. Eksperto gali lang para sa ila. Para lang yan sa ila. Kung mag-provide sila karon sa mga misleading informations, no, nga mag-release na sila karon bisan kung ano drabi nga mga detalye dira nga nahanungod sa sini nga pandemic, ting kalabanan sa aton daan makabasa nga o kung makabati sa muni dayon ka panic. Palihog lang, hindi ka mo magtuga sang problema. No, imbes naton nga kalmang sitwasyon naton, inyo nga ginadugangan pagid problema. No? Napaproblema nyo pag ang pumuluyo because sa amo na nga mga obra ninyo. Sa inyo na lang na iya. Kung sa inyo na nga pagpati, pusa nyo na lang. Inyo na lang na iya. Kaya mo nang inyo nga pananawan mo. No? Tingka da isa sa ato niya may mga kanya-kanya nga mga pananawan o kung mga perspective bala. So, hindi taman sila mabasol. Kung gusto mo diya mga mag-cause ng chaos o kung sa nga problema sa komunidad, pinsaron mo anay, no? Mo anay, balik doon mo anay kung isakto ni blang himuon mo nga mag-release ka sang panic, no? Sang mag-cause ka sang panic kag mag-release ka na sa mga sala-sala nga mga impormasyon, no? Dapat tun-an anay, no? Ibaluon ta anay kung ano ang possible nga mga resulta. Kalabanan dahil sa aton gahalay man kapulok relax lang kay wala layo sa atay. Relax kay ari kita sa alert level 3. Ang alert level 3 hindi na siya makakos ng lockdown, no?
Base ang ginapinsara sang iban kay because nga alert level do maka-trigger gid man bisang panic ang word nga alert level, no? But depende inaya sa pag-release, no? O kung pagpabutyag sang sina nga sahay sang alert level. Hindi ka mo mag-cause ng panic, kita noon yung guidelines. Kaya may guidelines man. Ang syudad naton nag-release na sang guidelines para kamo makabalo kamo, no? Sang dapat nyo himuon. Wala kita sang lockdown, no? Amo nang aton nga klarohon, wala sang lockdown. Kaya alert level 3 is equals to general community quarantine. Which is ari kita sa medyo manubok nga level, no? Ang pinakamataas nga level yati amo na ang enhanced community quarantine. Nadumduman nyo itong halos kada Domingo, hindi ka mo kagwa. No? Nadumduman nyo na. No? Ngagin obrahan EO sa aton alkalde dari sa Bacolod, nga kada Domingo, hindi ka mo kagwa. Kung nakita nyo to ang resulta to, grabe no? Linong-linong. No? Kag nagtinlo pa ang palibot. Yan, amo na da. So, subong diri sa aton, no need to cause panic, no? Di tayo magpanic subong kay because wala iya sang lockdown. Ang pagagawdan sang iban nga nagsaka kita alert level, nagbago nga aton nga status base mag-lockdown kita, no? Siling to ni Juan, siling to ni Jose, siling to ni Pepe to, kay ang ina nga mga impormasyon hindi nahalin sa otoridad. Di na naton pagpatihan, no? Amo lang gid man nadang pinakahapos. Basaho naton ang sa mga legitimate nga naga-provide sang informations kay dira nato may baluan kung matuod ang ginahasiling sang amon nga mga tarpulano. Kung ikaw di karon bing nagasali ka lang di karon kung ano dang mga impormasyon mismo nga halin dabi sa mga ano ni siling nila mga radyo puwak. Pati ka daya Okay. Mas mayo gid man suportahan mo pagid sang lehitimo nga impormasyon para hindi ka man mamroblema. Time check 10 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang aga this time. Padulungan na nato ng patrol kaupod kay Bombo Gracelyn Lobaton. Check nato ng patrol no kagang nga sitwasyon subong especially sa pila ka mga merkado diri sa syudad sang Bacolod no subong aga sang Domingo. Sige, sorry na sa piyakaling niya si Bombo Gracelyn Lobaton. Okay. Sige. So, ara na siya? Okay. Sige, no? Ay, sige, no? So, balikan na lang na sa Bombokem. At sige, no? So, check na natin subong ang pila pagidiri ka mga possible nga mga information sa subong nga aga. Di rin kita, grabe man subong ang politika, no? Dahil mo ni subong nga mainit nga topiko, bisan diin ka man magpadulong. May mga kanya-kanya nga mga pananawan, no? May mga kanya-kanya nga mga pagpate, o kon mga pinilian man. Siling nila yan, nagabase kuno sa kolor ang imo nga pamulitika. No? Hindi na ya, no? Kada isa sa ato niya, kung anong man ang kolor ya da. Kung ang tuyo ya, no? Sa iya nga pwesto, kung maayo man lang, dira ta no? Hindi tiya siling nga si amuni nga kolor. Siya mo to nga kolor, mga maayo to. No? May mga nagasiling man si ang kung sa kilala ta pa ginakumparar ko no sa baboy kag karabaw. No, baboy kag karabaw ko no. May mga pananawan mga ang baboy ko no do budlay man tumbahon. Ang karabaw ko no hindi man magpautang, hindi man magpaperde ang karabaw. No, kaya ang baboy ko no dire do ka ano man mo no, do do hindi man magpasugot no nga palayason man. Ang karabaw ko no do nagasaruso gid. No, do sarasuhon gid sang karabaw. Ang nga pamulitika dire sa Pilipinas do ka ano gid. Do ka init gid, no? Ti mapanasyonal ka man nga bahin o kon mapalokal man. No, wonder man kuno nga ababoy kag karabaw, no. Hindi pwede karabaw kag kandeng. Siyempre kung kandeng di ano gid no nang underdog. Okay gamay ang kandeng sa karabaw mo. No, pero take note,
no? Ang gamay nga butang amo pa na ang delikado kay nga makapuling pa na. No? May mga dagkob lang nga butang nga makapuling. Siyempre mga gagmay nga butang nga munang makapuling, no? Di mo yung pag-underestimate ang mga gagmay nga butang. Okay, sige. So, ay nako, no? Subong bantayan ta na kay timprano pa na no? Ang paamulitika diri especially sa syudad sa Bacolod, grabe na gid. Di kung ano ang imo di mga political analysis, di kay mga political views mo da. Iti imo na naiya. Sige, time check. 13 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang aga. Balikan nato ng patrol kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Checkeron to nato ng sitwasyon sang pila ka mga merkado diri sa syudad. No, kag kamustahon naton no ang pila pagid ka mga balita nga nabalag sa pila ka mga police station sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Sige. So, ari na si Bombo Gracelyn Lobaton, no? So, ari na sa piyang kalinya. Sige, Bombo Gracelyn, good morning. Please come in. Mamo Andrew, good morning. Live kita diri subong sa Libertad Public Market, syudad sang Bacolod. Kag ang sitwasyon diri Mamo Andrew kung imutang tano, alas 5 na sang aga, subong Domingo sang adlaw. Ini nagid masako Mamo Andrew kay para sa mga kauturan ta, adlaw na niya, no? Kalabanan sa ilaya, mga alas 2, alas 3 ari na di. Kag Mamo Andrew. So Bombo Gracelyn dali lang gid man no, ano ka na interrupt ka. Kasako na dara subong no, Domingo kay kalabanan sumo actually sa ato Bombo Gracelyn kung Domingo sang aga. Damo na naga pangumpra bala no kay kung Domingo na Bombo Gracelyn kalabanan sa ato nga makuturan do nagtilipon-tipon ni sa sulod sang balay kay ano ni do rest day bala no. Kag magaluto sa mga paborito nila nga mga lulutuon kun adlaw sang Domingo Bombo Gracelyn. Yes, insakto ginaa mo Andrew. Kagina no mga temprano pa damo-damo ding mga tao. But subong mo Andrew kalabanan makita ko kapapuli na kag ang iban diri no sa kilid ko mo Andrew. May mga dala na gid siya nga mga gimpamakal nila para nga lutuon sa ila mga puloy-an kag kalabanan niya mo Andrew sa aton no pamilya may raya nga magakadto gid sa simbahan no subong adlaw. Kag ang iban magatener lang sa ilabing nga balay kay nakapoy man no sa bilog nga semana nga pag-ubra especially sa gobyerno tabala no ila sini nga pahuway amo lang ni Sabado Domingo so natingob gid ang kakapoy sa diri naman niya sa Libertad Public Market ang mga vendors ta ang sige-sige sa gihapon sa pagbaligya sa pag alagad sa aton no sa mga kinahanglanon ta diri sa Libertad Public Market Mambandro mga barato gid compare mo sa pila ka mga markets no diri sa syudad sa Bacolod kag madamo diri ang suki na gid no sa pagbakal sang ila mga kinahanglanon just like abi sang mga isda no gamahal man ganing isda mo Andro no kag baboy manok utan kag prutas Andro. Okay, pro pag lili mo dati kamusta ang presyo anay subong do may pagsaka man sa presyo dra Bombo Grace? So sa akong Bombo Andrew, ang aton niya nga mga utan ang nagabalik no ang iban sa normal nga price. Ang iba naman niya ang prutas medyo nagmahal-mahal. Kung madumduman ta sang bulan sang Disyembre sa tinalikdan nga tuig nagbulo barato subong no nagbulo mahal no makita sa mga tag din nila no nga may ara sang pagsaka ang apple from 10 pesos to 12 pesos nagbalik sa 12 pesos Andrew ang orange nagbalik sa 20 pesos nga sang bulan sang Disyembre nagapulo ka piso or 15 pesos ang iban mga watermelon no mga dagko mga prutas nagmahal man. Okay. But subong mo Gracelyn pro ang mga isda na nakitaan mo ano dang masami dabe? Nga do na ano do mga na-display dira ang mga isda do kanami kini subong daan ano ni nang sugba bala o kon tula kada Bombo Grace Bombo Andrew malakata bala oo sige be malakata kadata sa baligyaan sang mga isda diri lang sagwa kay miyari makita damo man na display mo section no damo na display man Bombo Grace. Yes, Andrew, come again. Damo man na naka-display nga mga nga mga isda dira, no? Yes, Meron man na sagwa.
Yes, Mamo Andrew, may ari diri sagwa nga naka-display lang. So, kung makalabay ka diri, makapit ka gid. Mamo Andrew, may ari diri nga tilapia. Okay. Sinong gabalig ari, sir? Ikaw? Bisaya na eh. Oh. Bisaya, Mamo Andrew, nga tilapia. Paborito Ilang kilo ko. sina? Wow! Mahilig Yes. kong kagali magkaon sang tilapia, Bombo Grace? Yes, Mamo Andrew, hindi ako mahilig sa dako nga tilapia. Ha? Sa Okay. gamay, gid kuya, sa Sa Bisaya, gamay. kay nami Nga sa anong kinalain? Mas, may sabor ang gagmay kaysa sa nagkuaw? Di kay ang sabor sang tilapia, Mamo Andrew, kung gamay, Oo. masaboran mo gid ko anong sabor gid sang tilapia nga totoo, no? Ang tilapia naman niya nga dako, do ko something artificial lang yung sabor. Mayo lang, kumpletuhon mo, sausaw mo sa ketchup or sa sauce abe, no? Oo, wow. Timing ginasubo nga aga, no? Yes. Samtang nga makutura na, itong Bombo Gracelyn nga nagatanaw dira sa imo, no? Inami, gid man niya tuod sa mo ning aga. Temprano pa bala nagaluto, no? Samtang piyong pa yung kalimutaw mo bala. Panimaho ka na isang linuto nga mahamot, Bombo Gracelyn. Tsakto gid Mamo Andrew, no? Makagalana kung Correct. bangon ka, makadto ka sa kusina Mainit mo, pa bala, manultol no? ka dayon. Bago luto ang sudan bla. Yes, oo. Lain lang kung batok pala Mamo Andrew, bayan mo. Kaya nami isang tugnaw, subong nami tulog. Ang mo ginambudlay dira, no? Te, kamusta na ano na sa nga mga isda na Bombo Gracelyn? Ari may ari ding lain-lain nga mga isda maliban sa tilapia, Mamo Andrew. Ano na guys, sir, oh? Lawayan? Lawayan. Lawayan Lawayan ta? 140. 140 kilo? Oo. Barato na kung... Marat ma'am. 240. 240. Ilang Mamo Andrew, busy si sir. Sige, no. Oo, pila ang presyo na ito? Ta kung nagnubo. Nubo ma'am. Nubo. 140 na lang na. 140. Isang nagligat pila na kilo. Sa ligad pila? 260. 160. 160. Oo, 20 pesos ang diferensya. Okay Ari, naman ano na. yung isda, oh? Marat na ma'am. Marot. Oh, marot. Nako ka marot ba? Tip kaya pilang kilo sina Grace, Bombo Gracelyn? Tagpilang kilo sila. Makerel na siya. Makirel. Bagulo ka balo. Tagpila? 240. Saan na di ka dyan? Oh. Amo man Japon. Wow, 240. Karilayan siya. Ang isa ka kilo, may pila may guan ng isa ka kilo, Bombo Pagigalian ang Grace. presyo, no? Wala ka bago. Mapilaman estimate mo ba sa muna kadagko nga mga isda ang nasiling na isang nga makirel. Sa isa ka kilo, pila man ang maiguan, pila man kabilog? Sa isa ka kilo, sir, pila man kabilog? 4 ma'am. 4. Wow. Okay na po, Andrew, ha? 240 pesos. Yes, so, Andrew? 240 na ang presyo. Yes, 240. Okay. But kung i-compare mo Oo. ganyan sa una, Andrew, madamo-damo to yan, no? Okay. Pero but Ano at yan? least, no, nagabari man nila sa size mo. Sa Oo. isda, Bombo Gracelyn. Okay naman Yes. na, no? So, at least pala sa Bombo Gracelyn, sa may Libertad Public Market nga gimbisitahan mo da subong, no? So, do at least palang aton nga mga kauturan dira, do gamat-amat man sila bawi-bawi, no? Kay last Yes. year daan gid sila, pugday gid ang kalabanan naman sa ila, kag nakabalik naman sila mismo sa pagbaligya man dira sa Libertad. Kay pila man daan ka tion da nga ning Libertad, dogin pasiradaan bala Bombo Gracelyn. No? Yes. So tisubong nanda sila, no? Komportable naman sila nga mga plastaran dira kagang pagbaligya nila sige. So Bombo Gracelyn, in related to this, no? So may sabahin naman sa sektor sa mga mamumugon. Kamusta ang reaction nila Bombo Gracelyn kay because of the COVID-19 restrictions, do kapilagid kita magbalik-balik sa pila ka mga alert levels, especially diri sa syudad, no? So ano ang reaction man, no? Kag panan-awan sa aton nga mga sektor sa mamumugon, Bombo Gracelyn? Yes, so Andrew, regarding no sa amo sina nga topiko ta sini nga adlaw sa Domingo nga describe man sa aton subong no nga tion sang pandemic Bombo Andrew ang aton sini nga status when it comes sa mga mamumugon no sa restrictions nga nagakatabo, especially ang Bacolod City ara sa alert level 3 status, no? Kag ang probinsya, no? Sa Negros Occidental, amo man, Bombo Andrew, ang cause ni magadamo ang number or maga-increase ang natawag nga unemployment, no? Diri sa aton. Kag sa bilog nga pungsod Pilipinas na Bombo Andrew, according sa Secretary General Winnie Sancho, no, sang Gawa or Gawa Bombo Andrew, no? Ang General Alliance of Workers
Association. So Bombo Andrew, ining status, no, pag-increase ang unemployment, madamo gid sang naapektuhan ri sa aton ang tinatawag ta bala nga wala pa gani nakabango no sa pandemic. Tiyan mo naman naga-increase nga dugang nga nagdugang ang mga utod ta nga wala sing obra. So anong mga possible effects sini Bombo Andrew? Natuga sang unemployment or restrictions o amo ng unemployment magabuhin no ang economic activity or magatuga sang economic recession which is magatuga pagid sang negativity no sa aton sini nga ekonomiya, Bombo Andrew. So according kay Sir Winnie Sancho Bombo Andrew nga because of restrictions no ginhaighten kita sa mga orders abi ng pagsulundan batok sa COVID-19 amo na may adverse effect no sa aton sini nga economy. Ang mga pila ka kumpanya kumadumduman ta niligad nga mga tuig or sa mga small businesses lang abi nag-close na Bombo Andrew no. Kag madamo sang nawad-an sang obra plus before sina may mga utod kita nga wala pa gid ka-apply obra. So amo na ang cause ang pag-increase ng unemployment according kay Sir Sancho. So, ang iban, budlayan magbalik no, sa normal, magpasanyog sang ilang business. So, mahimo or nagkakatabo nga ang ila sini nga mga kautangan bala, no? Hindi man na maaligar, hindi man na malikawan nga aton sini nga mga companies diri sa Pilipinas, ay mga utang gid siya. So, nagadako pa gid ang interest. So, kabudlay siya Bombo Andrew batakon no kagakaapektuhan ang mga empleyado. So ang mahimo retain ang ibang empleyado, ang iban ibuhin gid or buhinan no ano gid bala fire out kumbaga Bombo Andrew no. Ang sa labor sector ang aton sini nga mga utod rabi sa Department of Labor and Employment no ginahimo gani no nga i-check nila ang amo ni nga kaso no ang mga tawo bala nga wala mabakunahan no ang mga tawo nga wala mabakunahan reasons pagin na Bombo Andrew madugang pagin nga rason kung nga madugang no ang tawag nga unemployment. So hindi gani Bombo Andrew according kay Sir Sancho hindi gani ka-check ang dole sa mga naga-violate sang patawag pasulundan bala sa minimum wage bala. Okay. No? Much more kung dugangan pag idang ila sila nga obra nga mag-check sang ginatawag nga ari kita sa tama sa pandemic mo yes. Do natunga man ang ilang attention Bombo Gracelyn. So hindi sila baka tutok gid ting ibang gani nga mga ulubrahan re do way gid nakalabot gani sa minimum wage bala Bombo Gracelyn. Kaya do may mga pila man ka mga concerns daan ting nga ginpadangat mabala sa aton nga when comes sa sweldohanay do wala gid na tan-aw man sa Department of Labor and Employment. So amo nang masubo-subong amo pa ni daan kapigado yang hindi man tanan meron lang iban nga syempre tinagapamintaha man si Kapareho Bombo Gracelyn. Sakto na Bombo Andrew. Ang ibang tagani nga mga utod nga may sweldo no. Actually isa tada no sa minimum wage abe no. How much more sa mga utod tang nagakabuhi wala sa daw tanan medyo general lang mga utod ta Bombo Andrew. Kabudlay man para sa ila. So ining pagkataas sang unemployment rate diri sa pungsod ta nagkapadayon pagid Bombo Andrew sa taas no may tani kong grasya ini pero do makabig pa ini nga disgrasya kay sang tuig 2020 according kay Sir Sancho Bombo Andrew 5 point something no ang gin taas sang unemployment rate kaga sang January 2021 abi naglambot siya sa 9 point something no kag ang diferensya sa mga 3 point something to so sa sini nga tuig no January 2022 so Bombo Andrew sa padayon nga pag-restrict sa aton batok COVID-19 nalauman no gabi nga paglaom no magasaka pagid Bombo Andrew ang mga tawo nga wala sing obra diri sa pungsod Pilipinas ilabi na gid diri sa syudad sang Bacolod. Okay, sige no. So pamatian tani ang pahayag sang Secretary General sang gawa. Yes, Bombo Andrew. Well, in the first place no because of this restriction
na din-raise sa, I think, level 3 ang Bacolod City and other parts of the Philippines. Ang repercussions niya is that, number one, there will be an increase in unemployment and underemployment because restrictions will now have an adverse effect. Kaya ang adverse effect kasi ang mga kompanya they could not scale up their businesses. So ang iban sinila mang returns sang ilang mga empleyado, kag ang iban siguro mapursa nga ma-purchase ang kinanglan nga mga goods and services para sa isa ka pamilya, So with this development, it will take time siguro, But unfortunately, for the labor sector, it will be an uphill struggle, in order to return to work and to provide for the needs of their families. Sa akong pagtanaw, sa pagtingwa sa gobyerno nga ma-contain ang COVID-19, siyang sining epekto is because of the restriction, may economic recession, increase in employment and unemployment. And isa pa siguro nga kung magalala pa gid. Ano increase lang sa unemployment, ang kuan sang sang 2020, ibutang ta lang January, 2020, ang increase is 5.6 percent. Okay? Ang January 2021, nagsaka siya sa 9.1%, Kabuting ganon, ang increase is 3.5%, ikumparar mo ang January 2020 at ang January 2021. Pagid na siya, magadugang pagid na siya tungod sining additional restriction. In terms siguro of of personnel involved, manpower, may estimate na lang sa mga 600 to 700,000, projection na siya ng mga workers ang affected because of this increase in unemployment and underemployment. Ang underemployment, basta ko pagkitang kuhan, ang iyang i-increase because aside from losing their work, there are more people who are looking for additional work. So, it is unfortunate, hindi man natin makuhan, pero ginakasubo natin sa paghambal sa labor sector nga ang pagsaka, ang pag-search ang COVID-19 kag ang mga restrictions nga ginpatuman sa gobyerno, sad to say, will have an adverse effect on the workers kag mabudlay ang ilang ginatawag na economic survival. Kasi ang number one, diraya hunger and poverty, Kag kinanglan sinatani, may ginatawag ito nga wage subsidy, mahalin sa gobyerno. Kaya man sa Europe, ang ginapractice siya, wage subsidy mo. Kagambal sa International Labor Organization, sa ilang global wage report, dapat ang income sang isa ka mamumugo, para mas sufficient ang iyang standard of living. Imagine is $486, una equivalent. Siguro kung sa peso, ibutang na lang natin 24,300 pesos, That is about 810 pesos per day. Galing kay ang nasubo dirati ng tamgo lang na iya, kaya hindi man gyapon malabot ang ginatawag naton nga living wage. So ang among nga konklusyon, hindi gani ka survive ang minimum wage. How much more kung magnubo pagid ang real wage, So we need wage subsidy from the government. Hindi ka sila nga one time lang, para sa mga tupad o kung whatever economic relief. Ang buti ganon sa International Labor Organization is sustaining wage subsidy that would
ameliorate and sustain the workers at the time of pandemic. Okay. Difficult time. Oo. So if you would estimate, sir, how many years being i-google bala kung example be matapos ng COVID or anong ka-recover ato na country when it comes sa unemployment? Kaya kinanglan naton Bumbo Grace collective effort. So ginaya ining natawag bala naton nga collective participation by all sectors, labor, management, and government, no? Hindi ko makataguro sa prediction kung pila ka tuig, but what we need is discipline. Discipline, ang kinanglano natin and cooperation of the people, no? But with this restriction bala, tinanglan ang government it should find measures, no, in order to lessen, no, the impact of this COVID-19 by way of dapat proteksyonan, no? Hindi lang ang labor, proteksyonan man nila ang management paagi sa pag-provide sa mga loans nga manubo ang interest para makabayad ang mga establishment sa ila nga mga empleyado. Kaya ang tendency nga mga fringe benefits i-suspend ng mga management kaya wala man sila inagbayad mo. Pero kinanglan, kung paulamon sila sa gobyerno, matubang nila ang ilang mga obligasyon sa ilang mga empleyado. But above all, siguro Bumbo Grace, we should pray, no, that God would intervene, no, in this pandemic and our problem, para nga may divine intervention, no, so that the event would turn, no, in favor of the people who are suffering from this pandemic. Bobo Grace Lane, no? So at least ilan na yung mga mga foresee bala, no, papananawa nila kag mga pagtuon man kay kabalo kitang for how many years may mga preparasyon man na sila Bobo Grace Lane kung paano ini no? Tanawon kung anong matabo, kung ano ang epekto sa sining pandemic, especially sa mga pagsaka kag pagbuhin sa mga unemployed subong Bombo Grace Lane kag sa palaabuton. Andrew. Yes. Mama Andrew, no, kung mapadayon ini, restrictions plus unemployment equals gutom and poverty gid ang ato sa madangatan. Okay, sige. Bombo Grace Lane, di ba damo giging salamat. Yes, Mama Andrew, ini si Bombo Grace Lane naman nag-report live sa Libertad Public Market para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Lane Lobaton sa Patrol. No, matapos kagindulo sa ato ng pila ni ka mga issue subong, no, nanungod man ni sa pila ka mga concerns related sa nasilini nga COVID-19 pandemic. Time check, 35 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. So this time, ito ni padulungan ito nga bisita, no, kaga rin na sa piyak na linya, ang isa ka political analyst man subong, no, kaga isa ka abogado, si Attorney Joe Max Ortiz. Subong agad, ato maning makaupod subong, no, kaya hanungod ni ko ano ang resulta kag paano ni gakapektuhan sa COVID-19 pandemic ang demokrasya kag mismo ang kinamatarong man sang isa ka persona. Kag dugang pagidman nga mga pananawan sa aton man nga bisita subong. So, welcome na nato, no, sa piyak niya Attorney Joe Max. Good morning and happy Sunday. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Good morning. Bombo Andrew sa aton dira nga mga maukod na tagpalamatino aga pa mayong aga gid sa tanan. Yes, Attorney, salamat gid sa mga tiyempo, no, nga ikaw gid ang nag-upod gid diri sa amon subong, no. So, Attorney, subong ti do may mga pila ni ka mga pananawan man ang ato ni nga mga eksperto, no, especially sa paano ni gakapektuhan ang aton nga demokrasya kag ang kinamatarong sa kada isa sa aton kay because nga padayon ang mga restrictions kag guidelines because of this COVID-19 pandemic, Attorney. That is why, no, subong no vaccine, no ride policy. Halos ang ibang mga local government units, kung bala makasargid sila ordinance o kung hindi, kay kung tanawon ta Bombo Andrew, sa as early as kapon pa lang 39,000 Yes. sa lang kadlaw ang active cases naman. Grabe. Now, so initially, this is already very alarming. Kag it is possible
nga si President Digong base mag-declare sa state of emergency. Sa sinanga punto, sa subong pa lang, although wala pa man siya makadeklara, but the local government units, subong daw, pandit sila, hell-bent in pursuing o mag-issue sang ginatawag ordinansya na ipa-implementar gid ini ang ginatawag no vaccination, no ride policy. Sa dire sa Bacolod, nagbigyan nga adlaw sa diraman sa buong radyo, nag-announce gani nga nagdaway na ang mga taxi drivers ta kay kung hindi ka wala ka sa vaccination card, question bala pwede ikaw ma-deny sang driver nga hindi ka pwede makasakay, no? Kung tanaw mo gid Bombandro sa Bill of Rights, klaro naman na ang aton nga diretso sang locomotion, mobility, kung mag-atok sa tsinda, even without any vaccination card, diretso mo inaya. Kag wala sang barangay tanod o barangay official da nga mag-prevent, magpa-untat sa imo, hindi ka nag-atok sa tsinda, kay manindahan ka, kay mamakal ka sa isda da o ikanon dira. So daw hindi siguro na pwede nga balabagan ka, magwa sa imo balay, no? Inaya, klaro na inaya nga violation sa imo Bill of Rights. Now, kadto kita sinyo sa pa-implementar sa subong nga no vaccination, no ride policy, kini siya ang ginatawag ini siya nga dawara sa demarcation line ba. Katong bala ang right to life kay malatnan ka, kanilikado man to tayo. Kung magsulod ka sa isa ka taxi, kalang virus de sang Omicron, nara sulod taxi, kay hindi na nga kada saka siguro mga piswit ka naman spray ka sa alcohol. Kaya karon kung magsulod dira, kag hindi siyempre mas na isang taxi driver, kay kagasto na siguro sinati, daw hindi pwede na siguro nga siling ma-insister ka gid, wala ka siyang vaccination card. Sakay ka na lang sa jeepney. Problema ang jeepney kay may ruta man na yan, hindi ka makakadto sa ino kasi nagtuan kung sakay ka lang sa taxi. This is now the problem, no? Kung kaysa hindi man mapilit ang driver ya kay paniguro man siya hindi siya malatnan, kung siling iakusar mo naman ang driver, that will be an exercise in futility. Kaya kung may file mo ng kaso, ano pa na siguro hearing, tapos na siguro ang aton pandemic, no? Sa sinanga punto, Bombandro, daw ang diretso alang-alang mo pailan kaso ang driver kay niya ga implementar man lang kuya sang ordinasya sang siyudad sa Bacolod o ang policy sang national government nga hindi gid makasakay ga implementar man lang kuya. So how can you now file a case against him kay siya mismo hindi man siya mabaso kay niya naga-implementar man lang kuya sang polisiya sang aton nga LGU, no, especially sa siyudad sa Bacolod kung mayara na sang executive order sa Bing, or if not, mayara isa ka ordinansya. So this is very ka-ticklish yung nga issue na hindi mo i-balance mo ang rights ng isa ka driver nga mag-review sa imo kasi under sa LTO nga layi, dapat ang isa ka transport nga salakyan kaya nag-apply ka ng LTO para hindi mo ma-discriminate o hindi ka maka-refuse. Sang isa ka pasahero magsakay sa imo, hindi na pwede. Pero on the other hand, may ara man nga LGU nga mga ordinansya or if not policy nga hindi ka pwede makapasaka sang unvaccinated nga pasahero, ga-implementar ka sa karon basulon mo karon driver, medyo mablubudlayin na siya. Hindi na maglabutan na sa kasuhay pa nga mag-file ka na kaso kasi ang imo constitutional right o ang layi nga parte sang LTO nga dapat hindi ka ka-refuse ang pasahero, i-balance mo ina sa LGU man nga policy. Correct. So it appears nga in good faith man dira ang taxi driver pag hindi mo siya kung hindi ka tingita at sa driver naman na makapasakay sa ino. Problema kay wa igigit sakyan Bombandro. So this is now the our problem now. I-quantify mo, i-balance mo ang rights ng isa ka driver kag ang sang isa kay hindi siya naga-protection sa hindi lang kaugalingon niya lawas, at the same time ato man ang next nga masakay nga passenger kasi kung
base kung positive COVID to siyempre yung virus ara sugod sa taksiman, bubandro. Correct, attorney, no. So tisubong mo ni subo ang aton din nga mga nga mga gakalatabo diri sa aton, attorney, no. Pero sa imo pagid nga mga panan-awon, attorney, kung magsigi-sige pagid ni kay ang latest nga record high diri sa aton is 39,004. So ko, attorney, magasige ni bala saka, may tendency pag ining ipasaka pag mga alert levels mo, no? Ginatan-aw daan o kung possible ang alert level 4. Kung mag-alert level 4, attorney, kabalugi kita, no? Mas mahugot pag sa mga pagsulundan o kung mga guidelines. Ano ning matabo pagid, attorney, no? Kay may mga base bala makakos pagid bala sang dugang pagid bing unrest base sa pila ka mga areas kay naka-experience sa kita before mo, no? Pila ka mga enhanced community quarantine subong hindi na magpasugot ang kalabanan sa aton nga masulit pa ina, attorney. Oh yes, so sa naligad lang ani awareness, no? Dira sa full of justice naton, hindi kami kasulod nga lawyers. Bisan pa man sekretarya, hindi ka makasulod nga mag-transaksyon kadto ka sa register of deeds, kadto ka sa fiscal office, hindi ka kasulod kay i-declare gani nga alert level number 3 ta. So ang mga all cases postponed. Wala sang hindi ka so this will continue, I understand, until sa katapusan ng bulan. Ang problema si Bombandro, kay tungod nga hindi ta makaspekular kung bala ma-drop ni ang Omicron subong. I understand nga sa lakat subong saka ran mo saka hindi sa manaog. So question, is there a possibility at the end of the month or before sang February 8 nga start sang campaign for national official o national candidates? Ayan, matabo sila karon sa eleksyon. Ito hindi makakampanya nga itong pumuluyo. Kaya under the Constitution o pag sa aton ng mga layi, tinatagan gani isang campaign period agon nga makilala sa mga ating botante ang ini nagapapili nga national candidates. But how can they go island hopping sila sa probinsya kay tungod nga lockdown gani? So deprive naton pumuluyo sa pagkilala sa ilang gusto nga pilion bilang national candidates or official sa ulihi. Sa Sina, matunto, ang question is there a possibility nga si President Digong ma-declare state of emergency or is there a possibility or has the COMELEC the power nga mag-postpone anay maybe for a few months ang eleksyon? Kay tungod ko inali mag-alert level number 3 ni kag number 4 Bombandro. Sino karon ma-report sa COMELEC? Sino karon nang mahimo karon ng mga maestrata na magprepara para sa eleksyon? Wala sa may maprepara. So how can you now continue with sang aton eleksyon sa May 9 kung initanan wala maprepara? Kag ang hearing sa COMELEC pagid ang problema pagid because may mga pending cases nga dapat i-resolve ina before sa May 9 kiti arada ang 7 ka petitions against kay Bongbong Marcos, arada ang petition ang kusiwing kag ang pakyawing kun ano arada ang mga petition sa party list. Kaya ang party list 167 lang ang nakapasar mo. Ang nabilin nga subrasyon din-deny. Tay karon kay tungod nga may mga hearings pa sa COMELEC, ano karon makahearing ang COMELEC sa sinang punto? Pwede na nga virtual hearing na lang karon. So that's why mahamper din siya Bombandro ang lakat kag ang proseso sang aton COMELEC. So kung siyempre ma-disturb mo na karon ang lakat niya, may time and machine study man ang COMELEC nagimtunan na nila nga dapat sa amo nga pizza dapat humana ang printing ballots. But how can you print out the ballots kaya hindi mo na mabutang ang mga ngalan ni Bongbong Marcos kasi wala pa man ma-resolve mo? So tungod nga wala man sang hearing kaya tungod sa gani silinta alert level number 3 or 4 na. Wala sa may matins COMELEC, wala sa empleyado ang musulod sa COMELEC kung hinali maglabot na 40-50 mil ang daily surge ang aton COVID-19. So with that, under the Omnibus Election Code, ang atong COMELEC has the power to postpone sang eleksyon. But it has no power, of course, to cancel sang eleksyon because once you cancel mo,
that will already violate sa provision sa aton nga constitution nga nagatala na gid nga ang office ng isa ka public official nga incumbent is only until noon time of June 30 2022. Talanda. Kaya kung kung i-cancel mo karon ang eleksyon, kaya malapaw ka pada sa June 30, 2022, kundi gin-violate mo ng aton nga constitution, so hindi na siya pwede. Kung iligbaton mo na, you have to amend the constitution. But the Comelec has no power na mag-amenda sa constitution. But it has the power, of course, maybe to postpone for a few months. Pwede pa na siguro, or unless the President declares martial law, tama declares siyang state of emergency, kasi karon as maglabot ang karon ade bumbando sa June 30, 2022, kundi lapaw na ang term ni President Duterte. Correct. In the meantime, hold over capacity siya until nga may eleksyon. Bumbando. Correct. Oo. So amo na ang mga possible, no, attorney. Do mo na siyang aton nga dugi na dapat man being bantayan gid, no, kay subong hindi ginaton mapaktan ni attorney ang lakat sang panahon subong no sitwasyon naton dire sa lokal o kun sa nasyonal man, kay ang nasyonal gid to yang nga bahin yang duga kataman gid subong when it comes sa COVID-19 cases, attorney Joe Max. But let's hope, no, nga ang May 2022 elections hindi makompromiso because of this COVID-19 pandemic, attorney. Yes, so this is the first time in our history. In fact, the Navy, sana nga itong nagdamugamo das Comelec, na gusto yun sa PDP laban to sibing i-extend pa yung filing sa susi. First time man yun No, mga puris yung tanan first time kay imagine na, first time man nga hindi ka kasi-liberal to kaya po sang wala na nga posisyon na. First time man nga pangpangalawad, pati ang simba. Hindi ka nakasimba. Hindi ka pangalawat personal. So, mga puros ito first time. Maybe, this is the first time base opuspan lahat ng eleksyon niya, Bumbandro. Yes, correct. You must remember, Bumbandro, sa constitution na wala iya sang holdover capacity, no? Hindi na pwede. Ang holdover na pwede lang yan mapuspon na wala ang barangay elections. Via isang layi lang yan. Pwede yung barangay elections niya, wala lang na eleksyon sa buong. But not ang national kag LGU yung official natin, kayo violation na sa constitution. Kaya kung mag-amusin na extend mo, yan sila kinanang presidente, ma-declare din siyang martial law or whatever we will have a revolutionary government or whatever. So that may ginatawag holdover capacity. Pero amo na yung balantayan ta Bandro, what will happen? Because hindi mo yan anticipar kung ano gid lakat sa aton pandemic, nabigad, 200 na lang ta everyday. Average sa 200. All of a sudden, naglabot na tayo sa 39, imagine. So, hindi kita bumando, makaspekular, kasi hindi natin ma-underestimate na ining Omicron, basi sumaka naman ini, kaglain naman nga variant na magagawa. Oo, Bumbandro. Amugid, sige, no? So, attorney, do medyo kulapos kita sa tiyempo, no? To kung ano ni, do pwede tagin sa masupunan ka na kagado medyo ka ano gini siya subong nga topiko, do mo ginang masilig nato mga do ka timely gini nga mga topics. But with this, Sir Joe Max or Attorney Joe Max, salamat gid sa imong tiyempo and have a blessed Sunday, sir. Good morning, Liwat. Yes, so may aga sa tanan sa Liwat. Good morning. Okay, sige. Matapong salamat sa atong bisita no sa kay Attorney Joe Max Ortiz, no, ang isa ka political analyst man. Pati matapos ang nga mga pananawan man, no, kung ano pa gid posible nga matabo sa palabuto, no, may pila pa ka bulan ang nabilin January subong ang kaso sang COVID-19 do hindi man nato ni mapaktan, may ara nga pagnubo, pila lang ka porsyento pagnubo pero ang pagsaka perte ka damo. Grabing percent, no, ang gap balas ang percentage when comes sa cases every day, no. Kaya nagligad to dunag ang first to nato nga record high is 33,000. Subong 39,000 na kita. May mga posibilidad pa nga mga matabo nga hindi pa nato mapaktan kaya as long as ang Duterte administration ara pagyapon, no. So base may mga preparasyon man na sila kung paano ini, no, ang May 2022 elections.
pagbuot na lang na sing Ginoo kung anong matabo no? Kaga nga to ning kapalaran sa sining 2022. Time check, so kita 2 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sang aga, mga kabombodo ginakulapos kita sang tiyempo, kaga drilagin man kita kutob sa tanggabalay tuntunan na Bombo Reports sa first edition. Batayin nyo pag inagduga mga matasong mga programa. Drilang gyapon sa number 1 radio station sa Bacolod ng Bombo, Radyo Bacolod. Ining nyo ang korbahan si Bombo Franz Andro Burgos para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad kasang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo News and Views Morning Edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 16 sa bulan sang Enero sining tuig 2021. Kag karon kadto na kita sa aton nga mga headlines. Sa top story of the day, negosasyon sa mga otoridad sa lalaki nga nagpang-hostage sa isa kasi nagoga sa Colleyville, Texas, nagapadayon pa. Sa balita lokal, pagdamo sa mga nagpabakuna sa vaccination center sa Bacolod City kahapon, ginalantaw nga sa batnasang pumuluyo sa panawagan sang alkalde, vice-alkalde kag ni Presidente Duterte. Pagnubo sang numero sang na-ospital bangod sa COVID-19, resulta na sang mataas nga vaccination rate sa syudad sang Bacolod. Pagdismantle sa mga private armed groups kabahin sa efforts sang militar sa pagsiguro sang matawhay nga eleksyon sa Mayo 2022. Kapulisan na San Carlos City gindayaw sang PRO 6 matapos sa pagkumpeskar sa masobra 10 milyones sa bias operation sang Enero 11. Alkalde sa Hinubaan, nagapati nga may lamod politikang pagpatay sa barangay official nga si Ulysses Isik Mahinay sang Enero 6. Bangkay sang isa ka lalaki agnas na sang nasapuan sa suba sa Banwa sang Hinubaan matapos nga mag-ako ang suspetsado. Sa balita national, mga unvaccinated nga pasahero makabatong lang sang warning sa una nga semana sa pagpatuman sang no vaccination no ride policy sa NCR. Mga kapulisan naghahanda na sa crowd control operations karon nga ginatun-an na ang pagbakuna sa 4 years old panubo sa Pilipinas. NBI ginatag nga wala sang nakita nga ebidensya sang hacking sa Comelec warehouse sa Laguna. Sa balita international, paglupok sang bulkan sa dalom sang baybayon sa Tonga, nagtuga sa tsunami warning sa evacuation order sa nagkalain-lain nga mga lugar. Beijing, China nasudlan na sang Omicron variant sang COVID-19. Sa balita sa negosyo, kapin 200,000 nga mga formal sector worker nga apektado sa pag-extend sang alert level 3 status sa Pilipinas. Makabaton sang 5,000 pesos nga cash aid subong nga Enero. Balita sa hinampa, ang Philippine Karate Team liwat na nga magabukas sa training sa isa ka babol agud preparahan ang 2022 SEA Games sa Mayo. Sa balita sa entertainment, actress kag vlogger nga si Ivana Alawi nagpositibo sa COVID-19. Balita sa espesyal, surgical scissor, 20 anyos na sa chance ang isa ka babae sa Bangladesh. Paano ini natabo? Aton hibaluon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Sa liwat, nagahatag kita sang katahuran sa tanaman nagapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyo nga mga radyo. Sa mga nagalantaw kayo nagapamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sang www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kag karon sa detalye na sang balita, upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kag karon kadto na kita sa aton nga top story of the day. Kadto kita sa Colleyville, Texas.
nagapatigayan sang SWAT operation ng mga kapulisan sang Colleyville Police Department sa Congressional Beth Israel Synagogue sa Colleyville. Ginkumpirmar sang isa ka opisyal nga yara sa 6100 block sang Pleasant Run Road nga ang sitwasyon ng isa ka hostage incident. Apang iba niya impormasyon na tuwid sa insidente ang wala pa nakumpirmar sang opisyal. Ginpahayag man sang Texas Department of Public Safety officials nga ginabuligan na sang state troopers ang Colleyville Police sa insidente apang wala pa sa karon sang dugang nga impormasyon angot diri samtang nagaresponde man ang FBI sa sitwasyon. Sunod sa mga pulis ang tanan nga mga residente ang gilayon nga ginpang-evacuate kaya ginahingyo man ang mga ini nga likawan ang lugar. Padayon pa ang negosasyon sa karon sa mga otoridad sa tawo nga ginaaligar nga nag-hostage sa mga tawo sa sinagoga sang Colleyville sa tion sang services. Santo sa impormasyon, ang tawong ginapatian nga hostage taker ang nagapati nga ini ang mapatay na. Kag masami sini nga ginahinambit ang utod sini nga babayi, ang Islam kay nagagamit na ini sang hindi maayo nga tinaga. Paliwat-liwat man nga ginahinambit sang tawo nga hindi siniluyag nga may masakitan nga iban. Sa karon ginamonitor man sang White House ang nasambit nga hostage taking. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa takna ang alas 6 ang aga. Kadto naman kita sa aton nga balita sa lokal. Ginalantaw sang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center o kon EOC nga sabat sa mga pumuluyo sa panawagan sang alkalde kag vice alkalde sang syudad sa Bacolod. Kasubong man ni Presidente Rodrigo Duterte ang rason sang pagdugok sa mga pumuluyo sa vaccination centers kaangay lamang sa natabo sa Barangay Estefania, syudad sa Bacolod kahapon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Dr. Chris Rongon, ginapahayag sini nga overwhelming ang suporta sa mga pumuluyo sang Barangay Estefania sa panawagan sang gobyerno nga magpabakuna. Suno kay Surongon, madamo sa mga nagapa-booster shot, nagapa-second dose sa ginagakuha sang first dose sang COVID-19. Ginakalipay man sini ang pagresponde sa mga pumuluyo sa panawagan nga hindi makasulod sa mall, kasubong man sa establishmento kag hindi makasakay sa public transport sa tion nga wala sang bakuna. Ginapahayag man ni Surongon nga ginakalipay man sini nga nakita na sa mga pumuluyo kung ano ka-epektibo ang proteksyon ang bakuna batok sa COVID-19. Suno kay Deputy for Medical sang EOC, mahimo nga nabakunahan na ang 1,700 ka mga pumuluyo. Bangod madamo ang nagpila agud nga magpabakuna kaangay lamang sang una nila nga kahigayunan sa pagpatigayon sang vaccine rollout. Suno diri available ang mga COVID vaccine sa ginapatigayon nga vaccination rollout sa nasambit nga barangay. Magluwas na lang sa Sputnik. Suno kay Surongon, kadam-an sang nagpabakuna sa Barangay Estefania ang nagkuha sang first dose, ilabi na ang nagpatublok sang first dose sang J&J o kon Johnson & Johnson. Ginasundan sang nagkuha sang second dose kasubong man sang booster doses. Nagpanawagan man ni sa mga pumuluyo nga magpabakuna na batok sa COVID-19 kag padayon nga magsunod sa minimum health protocol sagod nga hindi na magpadayon sa paglapta ang COVID-19 sa syudad. So we're very happy nga ang mga pumuluyo nato nakita nila kung ano ka epektibo magproteksyon sa COVID ang aton nga vaccine. Isang ligan nga semana sang nag-roll out kami di mga almost 1,700 ang amon na bakunahan. So sa amon ni kadamuon kag may nagapila pa sagwa, most likely maigot naman gyapon ang amon nga target. Ang kabayan sa pagpahayag ni Chris Rongon, ang Deputy for America sa Emergency Operations Center. Dako ang nabulig sang COVID-19 vaccine sagod nga mapanubo ang hospitalization rate sa syudad apisar nga nagsaka naman ang kaso sang coronavirus. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, gipayag sini nga santo sa obserbasyon sini nga ginapaidalom ang syudad sa Bacolod Alert Level 3 agud nga magpatuwan sang mas strikto nga pagsulundan kasunod sa nagasaka ang kaso sang COVID-19. So kapamilyaran nangin kampante ang mga pumuluyo hindi lamang sa syudad kay sa bugos nga Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan. So diri ang konsolasyon sa syudad apisar nga nagasaka ang kaso sang balatian, ang mild o kana symptomatic ang kalabanan nga nagkalalatnan, bangod man ini ang nagpabakuna na batok sa balatian. Gipahayag man sini nga nakita man niya nga mataas na sa karon ang pagbaton sa mga pumuluyo sa bakuna, ilabi na sa karon nga madasig maglapta ang balatian mao sa Omicron variant. Suno kay familyaran ang pagkuha sang booster shots ang para sa dugang nga proteksyon sa aton kaugalingon batok sa virus. Suno pa diri dako gyud ang nabulig sa bakuna agud nga matapna ang pagdatanay sang balatian. Samtang nagpanawagan man ini sa mga drivers nga sa idalom sang alert level 3, 70% lamang nga kapasidad sang ilang nga mga jeep ang mahimo nila nga pasakyon apisar nga
maghangpan sini ang sitwasyon sa mga driver nga isa man nga labi nga naapektuhan sang pandemya sang tinalikdan nga mga tinuig bangod sa restrictions. Apang dapat lamang nga proteksyonan man sa mga ini ang ila pasahero paagi sa pagsunod sa mga pagsulundan. Ang aton di observation mo po ang konsolasyon na kalabanan mo po asymptomatic. Wala may ginabatyag. So kung wala ka may ginabatyag, wala ka inon nga bulong, wala ka gasto. So atong ginakulbaan tang gulpi ka lang may difficulty breathing, gulpi ka lang wadan hangin, hospital ka patay, daw nadula ka tumumupons. Tungod ang suliton ta, ang nagakalatnan subong vaccinated, so hindi ka matama. Ang kabayan sa pahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginpayag sang commander sang 303rd Infantry Brigade sa nga kabahin sang guidance ng Philippine Army nagikan kay Philippine Army Commander Lieutenant General Romeo Bronner Jr. ang pagdismanta sang private armed groups bilang kabayan sang effort sagud masiguro ang matawhay kag orderly nga pagpatigan sang piniliay sa palaboton nga Mayo 9, 2022. Sa interview sang Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ginpayag sini nga ang mando ang gin-issue ni Lieutenant General Bronner sa 1st Army Wide Command na conference. Suno kay Pasaporte, hindi lamang ang Philippine Army ang magasiguro nga matawhay kag orderly ang patigayunan nga piniliay sa bulan sang Mayo, subong nga tuig bangod ini ang may koordinasyon man sa Commission on Election akon COMELEC kasubong man sa Philippine National Police akon PNP. Sunod diri wala akon dapat wala sang naga-exister nga mga private armed groups agud nga mangin matalunsay kag matawhay ang pagboto sa mga pumuluyo sa maabot nga piniliay. Ginpayag man sila nga naka-meeting na ang Philippine Army, PNP kag COMELEC sa rehiyon nasa ang tinalikdan nga semana kag magamiting man sila kung tani diri sa isla sa Negros. Ilabi na sa Negros Occidental apang nabudlayan mag-schedule bangod sa natabo nga reshuffling sa mga kapulisan sa probinsya kay nagbago ang provincial director kasubong man ang provincial election officer. Nagalaom si Pasaporte nga sa madason nga semana kun mangin paborable ang schedule makamiting sila kaupod ang kapulisan sa probinsya kag election officer sa probinsya agud nga makahatag akon makalatag man sila sang agenda na kalakip na ang kung sa diin ang election hotspot sa probinsya. Suno kay Pasaporte, kabahin lamang sang guidance ang commander sang Philippine Army sa mga commanding officer sa ground ang ginpadala nga direktiba agud nga masiguro ang malinong kag matawhay nga pagpatigayon sang piniliay sa palabutan nga Mayo 2022. Sa ila guidance para sa different army commanders on the ground nga mo na no we will be cooperating and ang amon effort no with COMELEC no especially palabot sa election Philippine National Police nga ano ang coordination and cooperation para maging mahilway, matawhay, maging credible, orderly, kag peaceful ang ating national kag local election. Ang kabayan sa pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander ng 303rd Infantry Brigade. Samtang ipahayag sang pinuno sang Co-op Promotion Section sang Sineco nga mayara sa lauman nga pagnubo sang presyo sang kuryente. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Malu Paroco, ipahayag sini nga mayara sa maayo nga balita bangod dako ang pagnubo sa per kilowatts nga presyo sang kuryente. Samtang bangod madamo sang kuryente ang naapektuhan matapos magwaswas ang bagyong Odette sa nakaligdad nga Disyembre sa syudad sang Bacolod kag sa South nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Paroco, 100% na o kon halos 100% na nakabalik ang kuryente sa syudad sa Bacolod. 98% naman ang sang kuryente ang na-restore sa syudad sang Silay kag Talisay. 95.6% naman ang nabalik nga kuryente sa syudad sang Bago. Apang sa Banwa sang Salvador Benedicto ang 80% pa lamang sang kuryente bangod badang pa sa mga lugar ang mabudlay nga kadtuan bangod sa distansya sini. Nagapangayo man ini sang paghangop sa mga konsumidor nga wala pa nakabalik ang kuryente bangod nga tinguan man sa nila nga mabalik ini sa labing madali nga panahon. Atong dahil kung Talisay daw almost 98% na sila na no ang atong mga area offices Talisay sila ang Bago I think daw 95.6% na and ang aton lang gisubo nga ang atong problem is ang atong na Don Salvador Benedicto kay daw 80%. Ang kabayan sa payag ni Malu Paroco, pinuno sang Co-op Promotion Section sang Sineco.
Ginpanginbulahan sang talatapan ni Police Brigadier General Flynn Dongbo ang mga kapulisan sa syudad sang San Carlos matapos ang madinalagon nga bypass operation kung sa diin na kumpiskar ang 10,200,000 pesos nga balor sang suspected shabu sang tinalikdan nga Enero 12, 2022 na ibaluan niya na kumpiskar ang 1.5 kilograms nga shabu sa suspected shabu kag suspetsado ang gintumod kay Joel Rizardo, 24 anyos, high-valued individual kag residente sa Greenville, Bato, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, tagpamaba sang Police Regional Office 6, ginpaig sini nga ginapanginbulahan sang PRO 6 sa mga kapulisan sang San Carlos City Police Station matapos ang madinalagod nga operasyon. Suno kay Soles, wala man sang record ang aresado. Apang madugay naman ini nga ginamonitor sa mga kapulisan antes pa man inigin patigayunan sang police operations. Suno kay Soles, ang tinalikdan nga tuig, may mga dalag ko man nga balor sang illegal nga droga na kumpiskar apang subong nga tuig 2021 ini ang pinakadako. Apang sa piyak sang accomplishment ang mga kapulisan na nagapadayon ang ilang kolaborasyon sa ilang partner nga Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA, kay nagapadayon man ang mga kapulisan sa pagpatigayon sang ilang mga police operations batok sa illegal nga droga. That's why nga ginapanginbulahan gid nato ng mga operatiba dira. But of course, despite sa aton accomplishment, wala kita nagapahuway, no? Sige gyapon ang aton nga collaborate sa aton nga partner, which is yung Philippine Drug Enforcement Agency. And of course, sige ang pag-monitor sa aton mga kapulisan. Pero sa operation natin sa illegal drugs, sige-sige kita dira, no? Ang kaban sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, tagpamaba sang Police Regional Office 6. Samtang inakondera sa mga opisyales kag miyembro sang Partido Asenso Hinubaanon ang pagpatay sa Partido Asenso Barangay Officer kag Community Organizer nga si Ulysses Isik Mahinay sa tinlikdan nga Enero 6 sa atubang sang Balay Sini sa Barangay Kulipapa, Hinubaan, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Hinubaan Municipal Mayor Ernesto Estrao, ginpayag siningan nagapati siya nga politika ay sa karason sa pagpatay kay Mahinay. Bangod antes pa man natabo ang pagpatay diri, nakabato naman siya sang death threats apang ginbaliwala lamang sini. Sunod ka Estrao, nagapadayon man ang investigasyon sa Hinubaan Municipal Police Station sa kaso ni Mahinay. Sunod sa alkalde, may progreso man ang investigasyon sa mga kapulisan sa kaso ni Mahinay bangod bayara na ang mga inisang persons of interest. Nagapati man ang alkalde nga kilala sang biktima ang naghimo sang krimen bangod wala ini nagbalag sang ini ang palapitan antes tiruhon. Magapangayo man ini sang assistant nagikan sa mga otoridad agud nga masiguro nga mangin matalunsay kamatawhay ang pagpatigayon sang piniliay sa nasambit nga banwa sa nagaylapit nga May 9, 2022 elections. Madumduman nga nagapungko sa tricycle si Mahinay bangod bago lamang ini nakatapos butang sang ice sa bakit nga ginasudlan sang inagbaligya nga isda sang ini nga gintiro sa mga wala makilalaan nga suspetsado. Yes, gapungko siya motor, gawin sa cellphone, siguro ga-text siya siguro ang nagtiro sa yati, way man mga sobra man lang isa kadupang distansya. Tibot siya noon kung imo lang taon, si Ise, kumpiyansa siya, tungod kay nagtiro siya, kilala ya. Iti, kung ikaw bing tao nga may detrets na ka, tapos may mapalapit sa imo nga hindi mo kilala, kung malarma ka. Ang kabahin sa pahayag ni Hinubaan Municipal Mayor Ernesto Estrao. Sa piyak nga bahin, gimpahayag sang Deputy Chief sang Hinubaan Municipal Police Station nga nakabato na sila sang impormasyon nga anay nadakop naman sa kaso nga may kaangtahan sa illegal nga droga si Mahinay sa Banwa sang Bayawan, Negros Oriental. Apang paathag ni Police Lieutenant Jaime De Quilio, Deputy Chief sa Hinubaan Municipal Police Station, nga ang impormasyon ng ila pang kumpirmahon kung sa diin nagapakig-angot naman ang mga ini sa Bayawan, PNP. Patag sini nga madugay na ang kaso kung sa diin ini ang nadakpan sa 2011 kag nakagwa na ini pinaagi sa plea bargaining agreement. Sa piyak nga bahin, ginalantaw naman sa mga ini kung may kahilabtanan ng impormasyon o kung personal nga kaakig ang rason sa pagpatay sa biktima. Ang ginagawa natin diri is the personal grudge. Siyempre sa trabaho naman. Siguro sa mga naliligan niya pa nga mga taso man yung mga ginatanaw natin. Base sa atong informasyon na nakuha. May record ni siya sa una galing drugs. Bayawan sa mga galing confirm natin. May amusin na nga mga report na. Ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Jaime De Quilio, Deputy Chief sa Hinubaan Municipal Police Station.
Yara na sa advanced state of decomposition ang bangkay sang isa ka lalaki sa banwa sang hinubaan nga nasapuan lang matapos mag-ako ang suspitsado nga ginlabo sini ang biktima. Suno kay Police Lieutenant Jaime Diquillo, Deputy Chief sa Hinubaan Municipal Police Station, ang biktima ang kilala kay Rogelio Rebles. Tumandok sang syudad sang Sipalay, apang madugay naman nga nagapuyo sa nasambit nga banwa. Ang suspitsado ang kilala naman kay Virgilio Torino, 21 anyos, sa residente sang Purok, Malipayon, Barangay Damutan, Hinubaan, Negros Occidental. Sunod kay Diquillo ang insidente ang pagpanglabo ang nagluntad sang Enero 8, alas 3 ang hapon sunod sa pahayag sang suspetsado. Naibaluan niya upod nga nag-inom-inom ang duha kag igadulong na kuntani sang suspetsado ang biktima pauli. Apang nagbaisay ang mga initubtob sa nadumduman ni Torino. Ang nakaligad pang insidente kung sa diin ginahangkat man sang away ni Rebles ang iya nga amay. Bangod sa kaugot, ginlabo sini ang biktima pagdangat sa ligwin nga lugar kag ginbili ng bangkay sa sapa. Sunod kay Diquillo, nagtuad ang 21 anyos nga suspetsado sa ilapunong barangay. Bangod na pressure na ini matapos nga siya ang ginapangitaan sang pamilya sa biktima. Ini bangod siya man ang ulihi nga nakita nga kaupod ni Rebles. Gilayon man sini nga ginsugid kung sa diin sini ginwigit ang bangkay. Sunod kay Diquillo, nasapwan nila nga nagahapaon sa sapa ang gintudlo sang suspetsado ang biktima. Kagyara na sa advanced state of decomposition. Kaginiya nakitaan sang pilas sa ulo. Ginpaidalom naman sa post-mortem examination ang bangkay. Apisar sa nag-ako si Torino sa krimen, patag ni Diquillo nga ila gihapon na imbestigahan ang natabo nga pagpatay kag indi ang mga ini basta-basta nga magpati sa mga pahayag sang suspetsado. Sunod kay Diquillo, ginalantaw Manila ang posibilidad nga ginsugo lang 21 anyos nga akuo ng krimen o kon mahimo man nga ini ang may kaupod pa sa pagpatay. Patag naman sini nga wala man ang amay sini sang natabo ang pagpatay. Kung ginapanugyan naman sang kapulisan sa 19 anyos nga bata sang biktima nga nagapuyo sa syudad sang Sipalay nga pasakaan sini sang kaso ang suspetsado. Nagpaspak sa iya komisaron nga ang kalalis niya mo ang angkat mga sa tatay niya. Ang biktima mismo nag-angkat sa amay sang suspetsado. Kang doon na sila sa may video liquid ng lugar. Dito na kaginlabo sang suspetsado ang biktima. Sa nakita na to dito ang lawas sa isang biktima. Ato ito sa maligwin nga sapa. Nagakulog ini para sa state of decomposition. Pag may mga pilas ini sa ulo. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Jaime Diquillo, Deputy Chief sa Hinubaan Municipal Police Station. Sa katapusan nga balita lokal, pilason ng isa ka lalaki matapos na ginlabo sang ginsukot sini sang utang sa banwa sang Kawayan Negros Occidental. Sunod kay Police Major Roberto Indiape, hepe sang Kawayan Municipal Police Station, ang biktima ang ginkilala kay Bonifacio Andalosa, 45 anyos, samtang ang suspetsado ang ginkilala kay Joven Cebulin, lunsay mga residente sa sitio Balogo, Purok 2, Barangay Tuyom, Kawayan Negros Occidental. Sunod kay Indiape, upod nga nagpadulong sa balay ni Cebulin si Andalosa upod sa iyang hinablos agud kuntani magsukot sang utang nga 120 pesos. Santo sa investigasyon, nangakig si Cebulin kag wala nakabayad ng utang, gani siya ang ginhanusan ni Andalosa sang kahoy. Gilayon naman nga nagbalo sang suspetsado kag ginlabo sang binangon si Andalosa nga makaangkon sang gamay nga sabad sa guya. Sa karon nakagwa naman sa ospital ang biktima samtang si Cebulin ang nakahunong na sa Kawayan Municipal Police Station. So ka Indiape may inisya na nga pagistoryahanay sa tunga sang duha ka pamilya kag kaangay nga wala na sang plano ang mga ini nga magpasaka sang kaso sa pamilya sang biktima. Upod siya nga nablos na katan sa balay sang suspect para magsukot sa utang sa suspect. Ang suspect na akik kag iningotot ni siya gidapol na nakakuha sa binangon sa ginlabo ng ang victim sa ulo. Pero yung victim wala man nakapulit naman naway na siya nagtinas sa hospital. May gamay naman sa nga kada na depende sa station. Ang latest na investigation pamilya ka victim yung man dislido ang magpara sa kaso. Ang kabayan sa pahayag ni Police Major Roberto Indiape, hepe sang Kawayan Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalikat sa takna ng alas 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Kagkaroon mga kabombo, ato naman nga kantuan ang ato nga Bombo Patrol reporter sa Bombo Grace Lynn Parcon Lobaton para sa misa sa subong nga adlaw dito ya sa Our Lady of Candles Parish. Siya na sa piyakanin niya. Bombo Grace Lynn, please come in. Day live kita subong sa Our Lady of Candles Parish, no, diri sa Capitol Heights, kag nasubong nga patigayon naman sang Santos sa adlaw sang Domingo nga ikatatlo nga Domingo sang bulan sang January 2022. So subong mabosalde ang tempo dire medyo magalom lang no, kag ngaton sa mga kauturan ang ready na gid sa pagpamati sa Santos nga misa kag pagpaton man sang grasyahalin sa aton nga Ginoong Dios kag subong festa sang aton Senior Santo Niño. So pamatian ta kay mabosalde ko ano ang mangin sentro sang aton sini nga homilya kaupod ang celebrante tanong nga si Monsignor Felix Paskin kag subong ti Mamozalde nagapadayon pagit ang pagsulod sang pila ka mga sumilimba diri sa Our Lady of Candles Parish kag sa di madugay magasugod na Mamozalde ang aton sini na Santos nga misa. Bombo Grace. Yes. Sa imo nga paglantaw anong kinalain di sa subong kay nagsulod na kita sa alert level 3 ti ang kadamuon sa mga sumilimba mo man gihapon o ko nagbuhin. Yes, Mamozalde, ari kita subong sa alert level 3 status, no? So, ang aton sa mga minimum health protocols ang ginasunod man sa gihapon sa aton mga kauturan, kag wala na sila Mamozalde naglapas, no? Bisan isa sa mga subo nga gina-order sa aton nga alert level 3 status. Pero wala nagbuhin ang kadamuon sa nagasimba Bombo Grace, kaya mga minors hindi na pwede makagwa. So, Mamozalde, kung i-compare ka sa naligasimana, mas damo-damo to subong do nagtutay lang gamay no kag ang minors na wala ko din makita o Mamozalde. Ti nalantaw nato ng mga minors dira lang danay sila mga panimalay mamati lang sila danay diri sa Bombo Radio Bombo Grace kay mabatian Manila gihapon ang misa. Yes, Mamozalde. So Mamozalde ato nang ihatag no para sa atong kauturan ang ini Santos nga misa. Alfredo, Lucas, Estelito, Teresita, Dudoy, Boy Donato, Tiyoy Potot, Cathy Romeo, Celidonio and Lolita Ponchoso. Kagsubong man kinaupod man naton ang birthday intention ni Pasita Amago kag ang successful board exam ni Mirel Bugarso. Subong man ginaupod man naton sa Siming Eucharistia ang hiling na day Carmen Pareño, Julian de la Torre. Palihog magtindog ang tanan kag aton sug alawon ang Ginoo sa presensya sang iya ministro Monsignor Felix Paskin. Sa pagbukas silingan isa, ikaw ang ilagilala,
Ikaw ang Ginoo, sa imo kami nagatuo. Pagdayaw, amon ilang ka. Paagi sa tanan na pagsimba, sa pagbukas sininga misa, ikaw ang ginakita na, ikaw ang Ginoo, sa imo kami nagatuo. Ikaw ang Ginoo, sa imo kami nagatuo. Simulan sa kamay, sa anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Nga alap na gungkit ang debosyon kay Senior Santo Niño sa aton mga tumuluo. Ayhan, tungod kay Niño Jesus, makita nato ng aton pagkatawo. Isa katinugang akubot, kanaga kinahanglan. Apang sa iyaman, aton makita ang sahi sa pagkatawo nga luyag naton manin maayo. Pahagop, masinaligon kakapos malapitan. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agon nga magintapos kita sa pagselebrar sa inimbalaan nga mga misteryo. Nagakompesar ako sa Diyos nga makagagahong sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kaya nagpasala ako matuon sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbay. Sa akon dako matuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon sa tanan nga mga anghel sa mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa napatawad ang aton mga sala, tituyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Tanan kita, himaya sa Dios sa pangitaasan, kag sa duta paghidait sa mga tao nga iyan nahamutan, o Ginoong Dios hari nga langit nun, Diyos nga amay nga makagagahom sang tanan, nagadayaw kami sa imo, nagapanginbulahan kami sa imo, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo, nagapasalamat kami sa imo, magmuod sa dako mga himaya. O Ginoong Jesucristo, bugtong nga anak, Ginoong Diyos, Kordero sang Diyos, anak sang amay. Ikaw nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, batunang amon pag-ampo. Ikaw nga nagalingkod sa tuho sa amay, maluoy ka sa amon. Tungod kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing mataas o Jesucristo, upod sa Espiritu Santo, sa himaya sang Diyos nga amay. Amen. Mga muyo kita. Kung makagagahom nga Diyos ang imo bugtong nga anak, bayaran na sa kinsuguran, nagpaubos ang iyang galingon bilang isa ka bata sa Nazaret. Kag nagpaidalom sa pagtatap ni Maria kag ni Jose. Itugot nga magtuon kami sang iya sulundan sa pagtuman sang imo kabubuton sa tanan nga bagay kag sa nagaapin sang dignidad sang tanan sa pag-alagad sa amon ubos nga mga kauturan
nga may kaalwan kag malulo katagipusoon. Binapangayo na mo rini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagaharyo pod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang tanda nga ang Diyos nagaluwa sa aton. Amo ang pagkatawo sang isa kalapsag nga magadala sa aton sang paghidait, katarungan, kag pagkabug-o. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Wala sin palagyuhan sinintiun sang pagamo. Ang padukaan sa mga tribo ni Rebulon kag ni Neftali sang una ginpakahuyan. Pero ang palaabuton magadala sang kadungganan sa sini nga kadutaan halin sa Mediteraneo. Pakadto sa sidlangan sa duta sa tabok sang Jordan pag Galilea sa diin nagaistar ang mga dumuloo. Ang mga tawo nga nagalakat sa kadudulman nakakita sing dako nga kapawa. Nagaistar sila sa duta sa mga landong, pero karon ang kapawa nagasilak sa ila. O Ginoo, ginhatagan mo sila sing dako nga kalipay. Ginhimo mo nga malipayon sila. Pagkahugyaw sila sa imo ginhimo. Subong sa paghinugyaw sa mga tawo nga nagaani, ukon sa mga tawo nga nagapartida sang inagaw nga mga manggad. Kay ginbali mo ang buta nga nagpabugat sa ila kag ang baston nga naghanot sa ila mga abaga. Ikaw ang naglutos sang kungsod nga nagapigos kag nagpamintaha sang imo mga tawo subong sang imo paglutos. Sa tuanay sang mga hangaway sang Midian, ang mga butas sang nagpangbugat nga mga hangaway kag ang tanan nila nga mga bayo nga nagulit sang dugo pagasunugon sa kalayo. Ang isa ka bata nga tawo sa aton, ang isa ka anak nga lalaki ginhatag sa aton, kag siya aton mangin pangulo. Pagatawgon siya, maalam nga manuglaygay, damhanan na Dios, amay na wala sa katugtuban, prinsipe sang paghidait. Ang tulong sang Dios, salamat sa Diyos. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Magkalipay ka mo tanan nga mga isla sang kadagatan. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Ang mga panganod kag ang kadudulman niyara sa palibot niya. Ang iya trono napasad sa katarungan sa justisya. Ang kalayo nagauna sa iya kag nagasunog sa iya mga kaaway sa palibot niya. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Ang iya kilat nagapasanag sang kalibutan. Ang duta nakakita sini kag nagakuro. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Ang mga bukid nagakatunaw subong sang kandila sa atubang sang Ginoo. Sa atubang sang Ginoo sa bugos nga duta. Ang mga kalangitan nagasugit sa iya pagkamatarong, kag ang tanan nga katawhan nakakita sa iya kagamhanan. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka o duta. Ang Diyos nagpili sa aton nga mangintiya kaanakan, paagi kay Jesus. Ang iya bugtong anak nga nangindawo para sa aton. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios kag Amay sang aton Ginoong Jesucristo. Kay iya kita ginbugayan sa aton pag-iusa kay Kristo, paagi sa paghatag sa aton sang tagsa kakahi sa espirituhanon nga pagpakamaayo halin sa kalangitan. So wala pa matuga ang kalibutan, ginpili na kita sang Dios nga mangintiya paagi sa pag-iusa kay Kristo. Agud manginbalaan kita kag wala sing kasawayan sa iya panulo. Tungod sa iya gugma, ang Dios nagpatod na nga daan nga paagi kay Hesus Kristo.
kita mangin iya mga anak. Amo ini ang iya nahamutan sa kabubuton. Dayawon naton ang Dios tungod sang makatilingala nga paagi sa pagpakita niya sa iya kaayo. Ang iya kinhatag sa aton simbugana paagi sa iya hinikog mga anak. Sa sini nga kabangdanan, halin sa pagkabati ko na hanungod sa inyo pagtuo kay Ginoong Hesus. Kag sa inyo gugma sa mga tumuluo, wala ako mag-untat sa pagpasalamat sa Dios tungod sa inyo. Ginatundong ko kamo sa akon mga pangamuyo. Kag nagapangamuyo ako sa Dios sang aton Ginoong Jesucristo, ang makatilingala nga amay, ang iya ihatag sa inyo maang espiritu, nga amo ang magahatag sa inyo sing kaalam, kag magapahayag sa inyo sang Dios, agod nga makilala ninyo siya. Nagapangayo ako nga ang inyong mga hunahuna mabuksan kag makita ninyo ang iya kapawa. Agod inyong mahibaluan kung ano ang paglaom sang iya pagtawag sa inyo. Kung daw ano kabugana ang makatilingala ng mga panublion nga iya tinsaad sa iya mga tumulo. Ang pulong sang Diyos, alam sa Diyos. Sang si Jesus nagdako, iya din pahayag bilang kita katao ang iyang misyon kung nga siya ang kadalas ng Ama. Alleluia! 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 Dayawon ang labing santos na ngalan, himayaon kag pansabon ikaw sa gihapon. Alleluia! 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 Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa inyo. Pagbasa sang Santos sa Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Tuig nga mga ginikanan ni Jesus nagakadto sa Jerusalem sa piyesta sang Paskwa. Sang 12 na katuig ang edad ni Jesus, nagpamiyesta sila subong sang kinaandan nga ginahimo nila. Sang tapos ang piyesta, pauli sila, pero ang bata nga sa Jesus nagpabilin sa Jerusalem nga wala matalupangdi sa iya mga ginikanan. Nagunahuna sila, nga yaraman lang siya upod sa ila mga kaupdanan, kag sang nakapanglakato na sila sing isa kadlaw. Ginpangita nila siya sa ila mga paryente kag mga abyan. Sang wala na nila sa makita, nagbalik sila sa Jerusalem sa pagpangita sa iya. Si katlong adlaw, nakita nila siya sa templo nga nagapungko upod sa mga manunodlo nga nagapamati kag nagapamangkot sa ila. Ang tanan nga nakabati sa iya natingala gid sa iya kaalam kag mga sabat. Natingala ang iya ginikanan sa makita nila siya. Kag ginsigdanan siya sang iya iloy, anak, nga ginhimo mo ini sa amon. Tanawa ang imo amay kag ako, nagakabalak kagid sa pagpangita sa imo. Nagsabat siya sa ila, nga abala, ginapangita gid ninyo ako. Wala balak kamo makahibalo na kinahanglan nga yara ako sa balay sang akon amay. Pero wala sila makahangop sa ginhambal niya sa ila. Gadi sa Jesus nagupod sa ila pabalik sa Nazaret. Sa diin nagmatinumanon siya sa ila. Ang iya iloy nagtipig sinitanan sa iya tagipusoon.
Si Jesus nagdako kag nagtubo sa kaalam kag panuigon kag nahamutan siya sang Dios kag sang mga tao. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Jesucristo. Mayong aga sa inyong tanan. Mayong aga man at Kina-celebrate naton karon sing may kalipay kag pagpasalamat ang piyesta ni Santo Niño. Ari maibahin kita sang Santo Niño diri sa aton atuban kag nakalipay naton kag bugos sa Pilipinas nagaselebra sang Niño Jesus nga piyesta karon adlaw. Ang pagsaulog naton sang Santo Niño, mga kauturan, kinabutan naton sa konteksto sang aton nga mga balasahon. Ang unang nga balasahon sa libro ni Isaías, ka propeta, kinasugid diri nga mga tao maghinugyaw kamo, magkinasadya kamo, magkalipay kamo sa ano nga kabangdanan, sa kabangdanan na ang Diyos nag-intervenir sa ila mabugat nga pagpangabuhi. Sa tinaga ni Isaías na propeta, ang gota nga nagapabugat sa kabuhi isang mga tao kinbali sa mahal na Diyos. Nga, nano ang kahintangan sa mga tao sa Israel. Ginapakahuyan sila. Ginlupig sila. Ginmusmos sila sang ila na mga kaaway. Ginbihag sila tanan. Kahuluyan ang aral sa ila kag katulong sang ila nga pagabuhi. Apang ginabutang diri nga mga tao nga nagalakat sa kadudulman makakita sang kapawa sa aton pa may paglaom sa aton kahimtangan subong sa katulong tungod sa COVID-19, sa katulong sa aton pagabuhi tungod sa kapigaduhon, bunga man sa COVID-19, bunga sa unjust na istruktura sa aton katilingban. Ara kita sa katulong, apang ang pulong sang Diyos sa kaisaiya, nagasiling sa aton magkalipay kag pagkasadya kay sa Israel mga kauturan sa tion ni Isaías kinatagna ni Isaías na may magatuhaw na bag-o nga leader. Kaya ang ila nga mga leader sa itong panahon na wala kid. Pigaw kid mga kauturan. They were weak, they were corrupt na mga leaders. Karon, hindi mapakapinan ang mga tao. Wala siyang defense ang mga tao. Nagduga nga katulong sa kabuhay sa mga tao. Karon naghambal si Isaías, mag-aabot ang adlaw nga may isa kapangulo nga mag-aabot kagining pangulo nga ina will be a child, isa ka bata. Kagano nga klase isang pagdumala ang dalon sa bata nga ina? Kagdumala nga may prudence, hindi pagkaso-daso, kundi may prudence, ginabiyahan sa espiritu kung anong maayo para sa katauhan.
may wisdom, may kaalaman din sa ibabaw. Isa siya kapangulo na mag-defensa sa ila kadutaan. Isa siya kapangulo nga mag-defensa sa mga propiedad sa iya mga tao, kat sa iya mismo nga mga tao. Kagang iya pagdumala na bahida iton. A reign, a rule characterized by peace, mga kauturan. Ining lapsat, gina-refer na sa aton Ginoong Heso Kristo. Karon makadto kita sa kaduha, mabalansahon. Ara ng aton Ginoong Heso Kristo. Si San Pablo nagasulat sa mga taga-Efeso, ara na ang atong Ginoong Hesus Kristo na ginapaabot sa una na magpangulo sa aton kag paano siya nagpangulo, paano siya nagdumala. Mga kauturan silin ni San Pablo, ang abay naghatag sa hindi hamak na mga blessings kag bugay sa aton por medyo sa aton Ginoong Hesus Kristo. Paagi sa aton Ginoong Hesus Kristo. So si Jesus Christ, ang anak, ang bata, the child, was a blessing. Bendisyon siya, bugay sa aton. Ano nga klase sa pagdumana ang iya pinadala? Ang blessing, ang bendisyon, mga kauturan. Paambit ang tanan makabaton kag wala na sing pinakamataas na blessing na ginpaambit niya kundi nga kita nangin adoptibo nga mga anak sang Dios. Anak kita sang Dios paagi sa aton Ginoong Hesus Kristo. Ano man nga mga blessings paagi ng Kristo. Paambit. Nga kauturan ng tao naton ang mga tao katawhanon nga nagapungko sa poder. Ang sa ila kurakot to the detriment of the interest of the people. Ano ang siling sang pisipito? Ang isa kakabangdanan sang kaimulon sang banwang Pilipinas. The kind of politics that we have. Kay ang mga nagapulong po, tira, imbes na magpariyo sa atong Ginoong Jesucristo, blessing hatag, ang masubo kay ang mga tawhanon na mga pangulo kag lideres, kurakot, mga kauturan, kaimulon, kapierdihan, kalutusan ang nagagwa sa mga tao. Mga kauturan, ang hambal sa Isaias na propeta, ara kita sa kadulong, pero hindi kita matula sa paglaom. Karon ang Ebanghelyo, mga kauturan, ang atong Ginoong Jesucristo, nagaedad sang 12 anyos, gindala ni San Jose kag ni Maria sa templo, mga kauturan. After the tuig, ginahimo nila ina. Amay, iloy, bata, nagakadto sa templo. Tanami tulungon, mga kauturan, kung Domingo, amay, iloy, kabataan, nagapadulong sa simbahan. Ang modelo sa pangabuhi naton, si Jose, si Maria, kag sa Jesus. Ara ang kapupunaan sa grasya. Ara ang kapupunaan sa kabuganaan sa grasya. Ano ang ilang nahimo?
waay sila nagauntat sa pagpalapit at pagpadulong sa templo mga kauturan. Pag mapauli na sila, waay kay balo ang amay kagiloy nga nabilin sa Jesus sa templo. Templo, balay sang amay. Templo, balay sang Diyos. Nagkakapta si Jose kag si Maria upod sa ilang mga kaupdanan. 3 na kaadlaw kag magiparahan nila ng bata wala na. Wala na sa Jesus. Nagbalik sila sa templo kagyan pangitan. Sa nakita nila sa Jesus, ito, na ang naginhimo mo ini sa amon. Wala ka blakay balo kung ano ang ginbatyag namon, ang pagkabalaka namon, kinadula ka. Ano ang sabat na Jesus? Wala ka mo kahibalo na dapat ara ako sa balay sang akon amay. Ambot ang balon sang Ginoo. May misyon ako halin sa akon amay. Ginsuguran ko ng akon na misyon. Ang akon na pinakamataas kahilikoton, amo ang iya sang amay, sang Diyos. I must be in my Father's business. Ano ang business ng Diyos? Kaluwasan sa tanan. Ano ang ginapakita diri ni Jesus Christ, mga kauturan? Bilang leader, bilang pangulo, bilang sulundan, ang ginapakita ni Jesus Christ diri amo ang recognition sa Diyos. Recognizing God, ang pagkilala, pag-alagad, pag-serbisyo, pagkilala sa Diyos. Recognition of God as the top and the number one priority sa iya nga kabuhi diri mga kauturan. Nagahambal kita sa pagdumalahan kadami kung ang aton mga manugdumala ang ila top priority Diyos. Recognizing God in our life. Kung nag-recognize ang aton mga lideres ng Diyos, they must be God-fearing. Dapat mahadlok sila magpagawat. Dapat mahadlok sila maghimo korupsyon. Dapat mahadlok sila maghimo human rights violations. Kung ang Diyos kinakilala nila mga kauturan, pila na lang kabulan ang nabilin, magapili kita sa aton ng mga lideres. Kabay pa nga ang pulong sa Diyos magagiya sa aton karon nga adlaw. Nabutang diri sa pulong sa Diyos. Giyahan kita sang isa ka bata. May pagdumalahan pagidait. Kanya pagdumalahan nagakilala sa Diyos. Kag obra sa Diyos ang iya nga pag-obrahon diri sa aton. Magapamanagbanag ang bagong adlaw sa pungsod sa Pilipinas. Kaya karon adlaw ang mga tao magpati sa pulong sa Diyos. At pagkagiyahan kita sa pulong sa Diyos sa pagpili sa mga tao, God Diyos nun, God-fearing and God-loving.
Palihog magtindog kita, pahayag nato ang aton pagtuo, tanan. Nagatuwa ko. Sa isa lamang ka Diyos, Amay, makakagaong sang tanan. Magbubuhat sang langit at sang lupa, sang tanan na makita at hindi makita. Nagatuwa ko sa isa ka Diyos, sa Jesucristo. Bumugungan sang Diyos, inanak sang Amay, sa wala pa ang kalibutan. Diyos, ikan sa Diyos. Kasanag, ikan sa kasanag. Diyos nga matuod, ikan sa Diyos nga matuod. Inanak siya, wala pinsuga. Isa sang pinaugali sa Amay. Paagi sa iya ang tanang pinsuga. Tungod sa aton nga mga tawo, katungod sa aton kaluwasan, nanaw siya gikan sa langit. Kaginpanagsun siya ni Maria nga Virgin, sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tawo. Kinlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos kag ginlubong, kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw, suno sa kasulatan. Kanagkayap sa langit, naglingkod sa tuo sang Amay, kag magkakari sa liwat na mahimayaon, sa pagkukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Kag ang iya tinharian wala katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi. Nga nagikan sa Amay kag sa anak, upod sa Amay kag sa anak. Ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Nagambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, Santa, Katolika, kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kapunyag, sa kapatawaran sang mga sala. Nakaapot man ako sa pagkapanaw sa mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Makabuhi ka kay Ginoong Hesus, na nakahangop sang tanan naton nga kinahanglanon. Kani magsiling kita, Ginoo, pamatii ang imo katawhan. Ginoo, pamatii ang imo katawhan. Ginoo, bendisyon ang imo simbahan. Kabay na ibasala niya sa bugos na pagkasimple kag pagkaubos na ikaw ang amon makaluluwas na Ginoo. Malapit sa tanan nga nagapangita sa imo, nagkapangalaba kami. Ginoo, pamatii ang imo katawhan. Ginoo, bendisyon ang tanan nga mga kabataan, ili pagitugot ni ang ilang mga ginikanan, ukon ang mga nagabantay sa ila, patubaya sa ila, ukon magadala sa ila sa kalaglagan, nagapangalaba kami. Ginoo, pamatii ang imo katawhan. Ginoo, bendisyon ang tanan nga mga pamatanon, ubayin sila ang puligi, agod nga magtubo kaangay sa imo paagi sa pagkabuhi, hindi lamang para sa ila kaugalingon, kundi para man sa iban. Nagapangalaba kami. Ginoo, pamatii ang imo katawhan. Ginoo, bendisyon ang amon mga katilingban. Ipaluntad ang pag-iusa sa tunga namon, ang espiritu sa pagbaton sa pagpatawad, ilabi na sa mga tion nga kami makasayop. Nagapangalaba kami. Ginoo, pamatii ang imo katawhan. Ginoo, bendisyon ang amon mga pinalangga na nagtaliwan, agod maagom na nila ang pagpahuway nga dayon. Nagapangalaba kami. Ginoo, pamatii ang imo katawhan. Ginoo, maayo gid nga kaupod ka namon, pirmi ipabilin kami sa imo gugma, karon kag sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Magpabilin sa pagtindog sa pangakuyo sang 2022 election. O Diyos nga amon amay, sa amon paghanda para sa maabot nga 2022 election, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagitusoon ng Espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sa inspirasyon ang tanan nga nagahandom sa pagpungko sa pwesto, agod sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadamaan, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Kag dumala nga alagad nga nagahandom sang matuod-tuod nga pag-alagad,
kag hindi nga sila ang mga ang pag-aalagaran. Kag dumala ang alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. O balaan ni Espiritu Santo, sanagi ang amon mga hunahuna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag nga mga kinahanglanon sang amon katawhan. Ang mga promisa sa mga kandidato kag ila ikasarang sa pagtuman sinitanan nga kami magpili sang husto nga lider nga matuod nga magadumala kag mag-alagad. Lider nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga mga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kaayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Dios sang kabuhi kag pagigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Magupod ka sa unta sa amon sa siningtion nga naghahanda kami para sa palaabuton nga eleksyon. Amen. Nuestra Señora de Candelaria, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Palihog maglingkod ang tanan para sa paghahala. Katunya Ginoo ang amon hala para kita imo. Para sa tubo amon ginabato. Yari na ang pinapay ikan sa imo amo inakaw sa Katunya Ginoo ang amon ala para kita imo. Balas sa tubo amon ginapatulo. Pangamuyo kamo mga utod agad ang aton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos amay magpagagahom sang tanan. Patuloy sa sang Ginoo sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadalayan sa kalayaan sa biyakalan. Sa aton man kahusganan, nagkabuluon niya ang sa iglesia. O Diyos namon, tagtuga, ginahalat namon, ang mga dulot nga tinapay kag bino sa pagdumdum ang imo bugtong anak ng inis at kabata, himuang ang amon mga dulot manginiya sakripisyo, siya nga nagdala sang patawan, kag paghidait sa kalibutan, ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa iyo. Bayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa iyo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Takos kag angay. Takos kag angay, magpasalamat kami sa imo santos na amay pagi kay Kristo. Kay bisan nagkakabuhi siya sa gihapon upod sa imo dira sa imo himaya sa Kristo nga Ginoo ginpakita sa amon sa bago nga paagi sa makatalanhaga nga misteryo nga amon ginasaulog karon adlaw bisan pa nga wala sing may makakita sang iyat himaya subong Dios karon makita gid siya subong isa sa amon. Imo siya anak sa wala pa ang mga panahon apang karon adlaw natawo siya sa panahon sa pagtingog sang tanan nga mga tinuga sa idalom sang iya pagdumalahan
sa pagtindog sa mga napukan, sa pagtuitoy sa makatauhan, na nahulog sa sala, pagkatyo sa imo langiton, gaginarian, ganiyo po sa mga ngalan sa langit, nagabansag kami sa imo himaya, nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos ang mga ehersito. Puno ang langit kag duta sa imo himaya. Husana sa kahitaasan. Dayawon ang nagakali sa ngalan sang Ginoo. Husana sa kahitaasan. Santo si Kamatoro Ginoo kag tiburan sa tanan kapat kasantos, gani padala ang imo espiritu sa pagpasanto sa ning mga dulot, agud nga mahimo adi para sa amon, galawas kag dugo sa amon Ginoong Hesus Kristo. Sa wala pa siya, gintugyan sa kamatayon, ngaya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha, kag ginpamihak-pihak ang tinapay, nagkapasalamat sa imo, kag iya naginpanagtag, sa iya mga gintotonan, nagasiling, magkuha, kamutanan, kag magkaon sini. Kaya hindi lang nga kung lawa, may katugyan para sa inyo. Sumang pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis, maragapasalamat liwat, kagyan palibot sa iya mga gintutonan, maragasiling, makuha kamatanan, kag maginom sa sining kalis. Kaya di naman kalis ang akong dugo. Ang dugo isang bago kag walay katapusan, kagasugtanan, may gaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sa mga sala, imo ang inyo di sa akon at dumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ginapantala na mo no Ginoo ang imo kamatayon, kag amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tungtong sa imo nga pagbalik. Ganamay, ang maginahalat sa imo ng tinapay sa kabuhi ni Kali sa kalawasan, sa pagsahod naman sa kandumanan sa pagkamatay kag pagkabanhaw sa imo anak. Nagkapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi nga magatako sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo, nagapakiluoy kami. Ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo o ginodumduma ang imo simbahan nga dalaplag sa buga sa kalibutan, him kita siya sa paghigugma upod sa amon sa Papa, si Francisco, sa amon obispo, si Patricio, sa amon obispo emerito, si Vicente, kag sa tanan nga kaparian, dumdimag mga sakop sa amon katilingban, ang mga kalag nga amon subong ginapamisahan. Sila nga nagtaliwan na may paglaom nga mabanhaw, dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabiyan, matunas sa pagtanaw sa imo may mayaon nga rawong. Kaluoy man kami, ardiri karon nagatambong. Bendisyon ni ang mga kinahanglan sa pagbulong, pagkaayo, kag hiling. Bendisyon ni ang mga nagahalad pagpasalamat, kagang may mga special intentions na ginapangayo sa imo. Agod mamit na mo ng kabuhi nga walay katapusan, maglayaw kang maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de los Sang Diyos, upod kay San Jose, iyang esposo, upod sa mga apostoles, kag upod kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos, maragpahamot sa imo, pagi sa imo anak, nga si Hesus Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, pagdira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, Amay, nga makagagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, tanan nga dungo kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katigan. Amen. Tungod kag insugo sa nga manluluwas kag suno sa iya gintudlo mga muyo kita sing may dako nga pagsan. Amay namo. Nayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman mo pagkot, diri sa duta sa isang salam.
Hatagan mo kami niyan, tingkanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Dili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. At dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Inunuulo-wason mo kami. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan at agi kami isang pagidahit sa amon mga inadlaw. Muligyo kami agad maluwas kami gihapon sa sala kag paligdo na kami. Sa tanan nga mga palaligban sa amon ta nagapaabot kami isang burahan nga adlaw. Ngamon ginalauman nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. Kay imo ang kinharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sang mga katuigan. Pagdami sa Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagidahit kinabilin ko sa inyo, ang akong pagidahit kinahatag ko sa inyo, hindi pagdamdam hamon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidahit kag pag-iusa, ikaw nga nagkakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man. Magkatagay kita sa pagidait sa inyo tanan. Kordero sang Diyos nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, luwi ka sa akin. Kordero sang Diyos nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amin. Kordero sang Diyos nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami sang paghidait. Iyari ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan na maginanapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako tapos nga magtirod ka sa akong tuloyan. Apang imit lang lamang ay sa kapulong kag magaayo ang akon saya. Lawas ni Kristo. Amen. Ginakatun ka, matuod na Diyos, sa isang tinapay, nga nangin unod, bukod siling dinong, sa kalawan, ginaambisan, namon tanan, magpatunga ikaw, sa amon kabuhi, gugmamong dala, sa imo kalawan, mapapapuda, panimalay sa Diyos, makululutod ang tanan, may pag-iusap, kapag-panikaso, ako'y may kakaway, ay katumanan,
Puno ka ng samtaran, ikaw ang dahilan. Ako'y masaksihan ang ginawalian ng gugma sa kapiling pa. Inabatun ka, matuod na Diyos sa isang tinapay na naginulong o sinibino nga nanging dugo mo isasayawan ginaambisan namon tanan. Mga buyo kita. Umagugmaon gamay, imo kami ginbusog sa pangkati, sa kadungganan, sa bata na natawo sa birhen. Nagampo kami nga kami magtubo sa kaalam, kag subong man sa pagtuo kag sa mga buhat sang paghigugma. Agon nga imo kami mahamutan, inapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglihod ang tanan para sa orasyo impirata, batok sa COVID-19. O maluluyon kag minuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtublag sa kadamuan kag naguta sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may pagigugma at sa imo makaalayo nga kamot dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglao pagpabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo-tuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian. Agud matapna ang pagluto sini. Kami nagapasalamat sa natusiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyon ni ang amon mga pagpanikasog sa paggamit sa sining bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungso. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaubra para sa ikaayong lawas, kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sang ikaayo sang ila pangunahuna kag lawas, kabakot sa ila panugyanon pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit, kabay sila mag-aayos gilayon. Amliki ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapawayan nga dayon ang mga nagtagiwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat, agod magpanikasog kami para sa kaayuhan sang tanan sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay, ang amon pag-ulikit kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magadala sa amon sa pagpanibag-o ng pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesus Kristo, imo anak nga nagakabuhi kag nagahari sa pagiupod sa Espiritu Santo,
Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. O mahal na Berhen, isaayos sang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Nuestra Señora de Candelaria, igampo mo kami. Señor Santo Niño, igampo mo kami. Sa sini nga bahin, aton nga halaran sa insenso ang imahin sang Santo Niño. Samtang naka-insenso kita, aton talang tawon ang aso nagasaka pa ibabaw. Kabay pa nga amoy na ang aton pangamuyo, magalabot sa Diyos sa ibabaw. Kagsamtang dila insenseryohan naton ang Santo Niño, dumduma ang inyo mga kabataan kag mga apo. Dumduma sila, pangamuyuin sila. Kakabay pa nga parehas ang aso sa insenso. Ang inyo ginapangayo para sa inyo mga kabataan kag apo, magalabot sa langit. Ihog matindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyarangan sa iyo. Kabay bendisyon kabatanan sang Dios nga makagagahom amay anak kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa magyakat kita sa paghidayat. Salamat sa Diyos. Ang Santo Niño palakpakan naton sing matunod. Ang kalinungan, inahandom sa danan, ang pagpampanan, katumbagang kalipan, ang pag-ampun ni Jesus na itangin sa pagserbisan niya. Pinahihirap ang
Time check, 37 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sang aga mga kabombo. Na batian to nato no ang manog tapos nga misa sa Our Lady of Candles Parish no kopod sa kay Monsignor Felix Pasquin. So subong aga ikatatlo na kita nga Domingo no sa bulan sang Enero tuig 2022, January 16, 2022 mga kabombo no. So bago naman nga mga nga mga mensahe no o kung mga balaan nga mga pagsulundan no or from the Bible bla subong ti patpat man sa ato no ni Monsignor Felix Pasquin ang inibing nga mga nga mga tinaga ako nga mga nga mga teaching sa aton subong no kaya para man nato na no ma-reflect naton kada isa sa aton mga kabombo. So bantayan tani no kaya sige no mabalik kita mga kabombo standby no kayo magabalik kita sa Our Lady of Candles Parish. Okay, sige. Okay. Sige no. So ara na sa Pekalin sa Bombo Grace Lane. Ate sige no. So adresonta na lang ni dito sa balik sa Our Lady of Candles Parish. Kaupod sa kay Bombo Grace Lane Lobaton. Bombo Grace Lane, good morning. Please come back. Bombo Grace. Yes. Okay. Sige, Bombo Grace Lane. Continue. Ano kita, Bobo Andrew? Yes, Bombo Grace. Okay na, babatian mo ko? Yes, Bobo Andrew. Okay, sige. So, samtang nag-prepare kita, Bobo Andrew, sa interview ta sa kay Monsignor Felix Pasquin. So, pag-ulagid no, natapos, napatian ta ang ton nga Santos na Misa na nasentro ang humiliya ta sa fiesta no sa Santo Niño no ginkilala si Jesus sa pagka ni Pamandro Santo Niño ang si Anyos siya no sa amo nga time kaupod niya ang iyang ginikanan kag present siya sa templo no sa tubangan sa iyang may Pamandro. So sabong ang aton sining mga kauturan mga sumilimbata ang nagamat-amat na pauli sa ila sining puluyan iban may katuan pa so malami na ang tempo unlike kagina na medyo kalom no madulom pa pero sining tion nagainit na ang aton sining tempo kasi sining palibot diri sa Our Lady of Candles Parish. Okay, but Bobo Grace Lente kamusta ang aton nga mga subilimba subong? So ang mga sumilim sa Bobo Andrew saktuhan lang no ang aton nga mga pulungkuan hindi man with sila nga puno kay naga-exercise kita or naga-practice kita sa minimum health protocols kag nagasunod kita no sang pag proper man nga suksok sang face mask. Yes. Kag ang aton nga mga temperature pero may gina-check no before magsulod kung gakangay bala no nga mag attend ka sa Santos nga misa. So far wala man progress no sang mga nagsimba kagina kay ginsunod man ang mga pagsulundan nga ari kita sa alert level 3 status. Okay. Well, that's kay syempre kabalogi kita Bombo Grace Lane nga atong mga kasimbahanan. Nagasunod man na sila no kung anong mga guidelines kag ni mga minimum health protocols kag subong daan man ni sila hindi man magpasiguro atong mga simbahan nga permi na lang kita virtual Bombo Grace Lane. So dapat laingid man bito ang presensya mo no. Kung ara ka mismo sa sulod ng simbahan pero diri man sa aton tiga tinghwa man no nga mapadangat taman bala ang mga maayo nga balita kada Domingo sang aga Bombo Grace Lane para ang atong mga kuturan nga ara sa sulod sang balay no especially may mga comorbids man sila tuod no magalao man sila balang through virtual lang sila bimatan-aw tuod man kay syempre risk ilaman nga mga health mo no ila mga pagalingon ara mismo sa risk Bombo Grace Lane kung magwa sila kay do ka gid subong no do ka delikado gid sang palibot so may mga virtual man mga pamaagi when comes sa pagpadangat sa mga misa o kung pagpatigayon sa mga misa. But may ara man iba na itong mga kauturan nga do mas namian sila nga magpadulong sa simbahan. Galing sunod lang gid kita sa sining mga minimum health protocols sa Bombo Grace Lane. Sa pagit no ginambal mo. So, Bobo Andrew, yes. Natutupad ko no si Monsignor Felix Pasquin. Okay, Father, Monsignor, good morning. Happy Sunday.
Happy Sunday, Happy Santo Niño Sunday. Sa tanan naton kabumbo, mayong aga, kag Happy Santo Niño Sunday sa aton tanan. Fiesta sa Santo Niño subong, ako gid ang aton nga kalipay sa sini nga fiesta nga ini. Kag nagbutang sa mga malasahon naton nga ining ginatagna sa iyas na propeta, amo ang leader, pangulo sa banwa. Kag ang iya nga pagpapangulo, ginakarakterize sang paghidait, kag sing paalam, kag sing prudent, kag wisdom pagpaalam halin sa ibabaw. Kay dason, tangari na siya, sunod kay San Pablo. Ang iya nga klase sang pagdumala, isa siya kaalagyan sang bugay halin sa Dios. Kagang bugay, iya nga gina panghatag, iya nga gina paambit sa tanan. Kagang pinakamataas nga bugay, amo mas sa tanan nga mga tao, nahimo nga mga inayupan nga Dios paagi sa aton Ginoong Hesukristo. Ang ebanghelyo nagasugid sa aton sa hambal sang Ginoo, nga gabay pa siya, ara ako dapat sa balay sang akon amay. Ang dugbot hambalon sa Ginoo amo nga sa iya nga pagkabuhi may misyon siya naging padala sa sang amay. Kagang iya nga atenderon una bidatanan ang misyon naging hatag sa iya nga amay. So mga kauturan, amo ini ang isa ka klase sang pagdala, pagdumala nga amo ang sulundan sang pagdumala sang aton mga pagdumala sa aton nga pagpangabuhi. Sa pagdumala sa isa ka manugdumala na una sa tanan ang Dios. Kag nagagiya ang Dios. Ito na mo nang aton nga pagpangabuhi. Ang katawhay at ang pagidait paangkon naton tanan. Katahong, no, Monsignor, sang mensahe sa mga Domingo, may kangtanan sa kapistahan ni Senior Santo Niño. So, Father, may mga activities pala kamo sa mga adlaw nga pagahimuon angot sa kapistahan? Wala man, except na may misa man lang mga regular naton nga mga misa sa karon nga adlaw. Dari kita subong sa alert level 3 status. Gani. Wow. Bombo Grace Lane, ano ang mahambal naman ni Monsignor Paskin kay ginbalik naman kita sa alert level 3? Monsignor, ano ko nung imo nga mahambal no kay ginbalik naman kita sa alert level 3 sa syudad sa Bacolod? Maghalong gid kita, aton gid na sundon ang mga health protocols, kaglabaw sa tanan, magpangamuyo gid. Magpangamuyo na ining halit na ini, sang virus nga ini, padula sa aton nga tunga. Pag may gahom nga paghimo sini, Diyos gid lamang. Kag amoy ning aton sara nga mahimo, pagpangamuyo kita, and let us pray for one another. Okay. Dago ka salamat, Monsignor, sa matakong mo nga mensahe para sa aton nga mga kauturan, no? Sa mga utot sa kay Kristo. Salamat. Thank you. God bless us all. Okay, sige. So, salamat na kay Monsignor Paskin, no? Ba't mo Grace Lane, no? So, siyempre sila ni Father, naghalong man. Okay, mabudlay na nga daan nga kung ano dabi ang mga possible, trabi nga mga guidelines, nga aton man malapas, basi question nun man, no? So, at least ang simbahan, nagasunod gid kag nagahalong. Kagkabalo man sila Bombo Grace Lane, nga bisan ano ini ka budlay, biskan ano ini ka, kay siyempre nga itong giyo, medyo limitado. So, ang simbahan, nagahalong man. Nagpatigaya, mas nagyapang Bombo Grace Lane sa minimum health protocols, bisan pa paano? Yes, mo Andrew, no? Bisan pa nga budlay sa ating sitwasyon, may mga restrictions kita, may mga problema kita nga ginaatubang, pero ang pagpaambitan na palagi natawag, no? Wala ka kadula, wala ka kompromiso, labi na gid ang aton sinibalangin na himo, no? Sa kauturan, ang pagpaambit ng Santos Misa kada Domingo, sa batian sa Bombo Radyo, Bacolod. So, Bob Andrew, hindi ta pag i-compromise, no, amo ni nga tion para sa atong kauturan nga makapamati man sang pulong sang Dios kada Domingo. Tsakto gid na Bombo Grace Lane, no? Kay mas maayo gid man nga
Hindi kita magpasugot nga hindi madayon ang mga misa, no? Yes. Kay may mga kauturan kita Bombo Gracelyn nga may mga pagtan-aw bala nga ang rason sini kuno o kun ang pagbuot ni sang kontra, no? Dahil may mga amo na bilang mga pananawan Bombo Gracelyn nga pagbuot ni kuno sang demonyo be, may amo na nga mga reaksyon, no? So amo na kunong rason nga gakapiktuhan especially ang sa bahin sang relihiyon. So may mga speculations ang kadaysa sa ato ti mera maniban nga nagasiling nga iyan ay ka siyensya obra, no? No, yan ay ka mga eksperto sa kung saan pa bala sa agham bala Bombo Gracelyn, no? Tingnan mo na yung ilang nga mga speculations, mga pananawan because of this COVID-19 pandemic. But the most important thing lang gid Bombo Gracelyn, kitaya ang nagahalong lang, no? Hindi nato niya pagpabayaan ang atong kaugalingon, hindi kita magpasugot nga pierdihon ta, no? Sang sini nga virus Bombo Gracelyn. Yes, sakto na Bombo Andrew, no? Sa ginambay kagina ni Monsignor Pasquin, kita tanan niya manugdumalas ang ginarian sa pagsugot nga sulod sa aton ang kalainan. Correct. No? Kagamangin kaangay kita ni Kristo, no? May kaalam nga natang sa ng Dios. So gamiton ta na sa insakto Bombo Andrew. Yes, mo ginati makita taman sa Bombo Gracelyn, no? Kaya ang sabahin sa mga religious sectors padayon niya gyapo, no? Tigaling may mga big events lang gid bala Bombo Gracelyn subong ning nga bulan tani sang January, no? Nga do ara gid bala sa aton ning tradisyon bilang pagka-Pilipino, tinadumduman mo tong traslasyon, no? Nga do kada January gina Bombo Gracelyn nga do amo na siya ang do isa man sa pinakadako nga mga event basta sa bahin sang relihiyon, no? Ang traslasyon tigaling canceled, no? Do ay anay nagdayon ang traslasyon Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew, pila naman no katuig nga nagkakaon kami ini. So regardless no Bombo Andrew or bisan nga amo nang aton nga ginaagyan nagataas pasubong ang kaso sang COVID-19. So pili uto danay nga stop sa pag sa ulog sang amo na nga pamaagi, but ang aton sini nga pagtuo kag ang mga santos nga misa ang still on kag hindi ina Bombo Andrew mag-stop. Oo, okay. So, at least, no, halong gid kita. Kaga, syempre, way labot sa paghalong Bombo Gracelyn, updan taman sa pagpangamuyo, Yes, Bombo Andrew. Dapat ato sa mga prayer life, no, nga tawag bala, mangin mabakod pag kay kung kulang ka sa pagpangamuyo kada adlaw, Bombo Andrew, ang imo na kabuhi, kulang, no? Correct. Kag ang imo nga pangapamilya, nagakalatnan man. So kapay pang kada isa, no, may galid din sa family na magpangamuyo or magtudlo sa kabataan. Correct. The family that prays together, stays together, kuno Bombo Grace? Yes, insakto gid Bombo Andrew. No, kapay pa na nga pamilya magapangamuyo sa adlaw lang katanan kaya para nga may may partner kita sa pag tubang sa mga nagakailain nga mga pagsilaw. Correct gid, no? Dapat well-equipped ka gid bala, not literally nga well-equipped ka sa mga protection sa lawas bala, no? Literally. Yes. Dapat well-equipped ka man when comes sa spiritual nga battle mo Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew. Amo na ang nagadala sa aton tanan, no? Sa kaayuhan kag sa protection man, di lang sa aton sininga physical kundi spiritual Bombo Andrew. Oo, correct gid. Insakto gid nila. Well, at least na Bombo Gracelyn, so kamusta dara, no? Ang kaya subong dara ang sitwasyon dara sa Our Lady of Candles. So sa Bombo Andrew, mahawa na, no? Ang sulod sang simbahan diri sa Our Lady of Candles Parish kay ang aton sininga mga kauturan ang nagpuli naged sa ilang mga pulian kaiban may katuan pa kay do ang makita ko di kanina ang mga salakyan may ara pa kadto left ara pa kadto right, no? So di ba balaan ko ni pa kadto. So subong maganda naman aton nga Lady of Candles Parish para sa ikaduha or second mass. Okay, sige. Bombo Gracelyn with this, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Andrew, live ka na diri sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Gracelyn pato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Pagsaradyo. Madamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Lobato, no? So live dito sa Our Lady of Candles Parish. Bago lang to nato nabatian ang bago lang gid man natapos ng Santos nga misa, sa kaupod sa kay Monsignor Felix Pasquin. Time check 52 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sang aga. Mga kabombos, nalbay ka mo dira kay magasunod na, no? Ang aton program nga mo ang
Good Morning Philippines. So stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinaka Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sang aga. So mga kabombo, welcome na dire no sa aton nga bago naman ng edisyon no, sa atong palatuntunan ang Good Morning Philippines. No, masobra naman kita sa 4 ka oras no, at gatalakay diri sa mga interesting nga mga topics no. Subong adlaw sang Domingo. So mga kabombo, hindi ka mo magkalipat. Kita ang mabatian sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kag matanaw nato no ang live fed, especially sa atong Facebook fan page. I-search nyo lang sa inyong mga search engine no, kung nasa inyong mga search box dira ang Bombo Radio Bacolod sa inyong Facebook. Kag i-click nyo dira ang like kag follow para ma-notify ka mo sa mga latest nga mga informations and mga news, no? While labot sa Facebook, my YouTube channel man ang Bombo Radio Bacolod. Makita nyo dira ang subscribe button, i-click nyo dira kag ring the bell, no? Para for additional nga mga notifications. Kay makita nyo dira ang live fed nga ginadulong namon sa inyo kag mapalapnag ang mga mainit nga balita kag impormasyon. Dili lang gyapon sa inyo nga number 1 nga radio station ang Bombo Radio Bacolod. So, maayong aga sa tanan no. And once again no, welcome diri sa aton nga plantutunan ng Good Morning Philippines. So subong nga aga kami ang inyong mga kaupod. Bombo Glory Fatal Chario. Kag Bombo Franz Andrew Burgos. So once again, good morning Bombo Faith. Good morning, Bombo Andrew. So, Sunday naman, Bombo Andrew, no? Yes. Ng another Thanksgiving Day, Bombo Andrew. Pero adlaw-adlaw man kita dapat magpasalamat. Correct, din sakto gid na no, kay actually Bombo Faith da ano na kita no, kadasig lang actually sa lakat sang panahon naton. Kay ikatatlo na kita nga Domingo no. So ang sini nga Domingo dilo gid bless naman kita no sa bago lang mga natapos nga misa nga sa Our Lady of Candles Parish sa pagpamuno man mismo ni Monsignor Felix Pasquin. But in speaking of that Bombo Faith, before kita magtalakay sa pila naton ka mga topics for today no, before kita mag-introduce man sa aton nga mga bisita subong aga no, subong ang lakat sang aton nga panahon doga ano ni nagaliwat-liwat Bombo Faith. Yes, Bombo Andrew, kung kaisa tuman kainit, kung kaisa matugnaw, Bombo Andrew, ilabi na gid kon ang pakadto sa kasisid mo na Bombo Andrew, mabatsyagan mo na gid nga ang katugnaw, gado ka panulupsop na sa imo lawas, Bombo Andrew. Kag isa man ini siguro Bombo Andrew, karason ko nga ang madamo sa aton, ang medyo ginasipon, medyo galain ng tingog, Bombo Andrew. Insakto gid natin, makasiling kita subong nga do uso ang trangkaso, pero pahilayo lang ina, no? Sige, no? So, balikan na karon Bombo Faith, but subong ti-introduce ta ni ating aton nga mga topic subong, no? Ato man ni pagapat-paton karon, kag ato man ni sila nga i-welcome kada isa, no? Aton nga mga bisita subong nga aga sang Domingo. Sige. So sa aton nga unang nga bisita Bombo Faith, aton man ni makaupod karon ang Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental sa kay Sir Ian Arnold Arnaiz, no? Pagapatpat man ni karon sa aton ni Sir Ian kung ano ni ang epekto no sa pagpaidalom sa Alert Level 3 sa probinsya sa Negros Occidental kag ang paano ini naka-affect man no sa face-to-face classes subong no kagang ano ni Bombo Faith ang mga possible pagid nga mga programs no nga patigayunon sa DepEd Negros Occidental sa sini nga tuig. Kagaway labot pagid dira Bombo Faith may dugang pagikita no because of
nagligad nga tuig to ang paglaslas ni Bagyo Odette, especially sa may Chicks area ginada Bombo Faith, no, sa may sur nga bahin sa probinsya. May pila ka makauturan naton nga nagapadayon gyapon sa pagpanagtag sa ilan nga mga bulig, no, kung mga relief operations. May ari kitang maupod man subong aga, no, tido ilalang gid man niya personal man bi nga bulig. Kag as of now, Bombo Faith, tigasigi ni sila gyapon sang pagpanagtag. Duga plano naman sila nga maybe next month, no, magabalik naman sila liwat sa pagpanagtag sang sini nga mga relief operations. So ato man sila karon kilalahon, no, actually grupo ni sila kon mga nagapanagiya sang isang kapihan, no. Do dako naman ang abulig kag sa willingness bala nila nga magbulig sa ilang nga isig kapareho. Kag sa dugang pa kinatong mga mga bisita Bombo Faith, no, ato man kan makaupod ang DNR Region 6, no, together with Penro, no, kay Sir Edgardo Rostata kag ang ato ning regional director sang DNR Regional Office 6 Bombo Faith nga si Regional Director Raul Lapot, no, about ni Bombo Faith sa sa mga minahan bala, oh, yes, kay Bombo dugin Andrew. hibaluon ta ini kung ano ni ang paano ini makabenepisyo ang palibot kag ang mga pumuloy nga nagasalig diri Bombo Faith. Subong, no, amo na ato nga mga topiko subong aga sa nga Domingo, January 16, 2022 diri sa ato nga platutunan ang Good Morning Philippines. But before kita dira Bombo Faith magpadulong sa ato nga mga topics, balik kita anay, no. Syempre, suguran tagid ang aton nga program sa nga pagdayaw man siya pagpasalamat pagi sa amo ni nga pagbasa sa pila ni ka mga verses kangay subong Bombo Faith sa atong verse of the day, no. John chapter 8 verses 31 to 32. So ang nagasiling dire, Jesus said, "If you hold to my teaching, you are really my disciples. Then you will know the truth and the truth will set you free." So tiang nga buot silingon sina Bombo Faith mismo si Hesukristo na nagsiling nga kung saligan mong akon nga mga pagtudlo, no, baka siling kaya nga isa ka sa akon nga mga disipulo, no, kag ang ina nga mga pagtudlo kung i-internalize mo bala, no, kung i-reflect mo sa self mo, ang kamatuoran ang imo makitaan kag mangin mahilway ka sa kasalanan, Bombo Faith. Yes, Bombo Andrew. Kag isa pa man diri Bombo Andrew sa ginatudlo sa aton nga Ginoo nga siya lang ang aton nga dapat saligan kag kung aton man nga may mga problema man kita dapat siya ang aton dalaganan una gid sa tanan, Bombo Andrew. Kay Bombo Andrew hindi niya napag-ihatag sa aton kung wala sang solusyon nga kumbaga wala Bombo Andrew sa Tagalog nakalaan na ang kumbaga natalana na ang solusyon pero kinahanglan na naton ipangamoyuan ina agud nga mahibaluan naton kung ano ang solusyon sa aton nga mga problema, Bombo Andrew. Correct din. Sakto gid na, no, tiway naman tod Bombo Faith, no, ti nagasiling sila bi sino pa man bing dangpa naton, no. Yes. May iban nga mga pamaagi o kung masiling nato may mga solusyon kita nga mapaminsaran. Pero ang ina nga mga solusyon sometimes gaka-fail man kita, no. Abi naton amo na siya ang sure nga luwas sa aton sa problema, no? O kung na sa aton sa problema, makapalagyo. But, in the end, Bombo Faith, no? Maanugit gyapon naton, mapinsar gyapon naton, nga mabalik kita gyapon siya, paagi sa pagpangamuyo, no? So, kung amo na kanang balblan nila, Bombo Faith, kung ang imo bala pagtuo, do gina-question mong imo nga pagtuo, kaangay sa pangalan mo, Faith, no? Yes. At represent kita nga pangalan ni Bombo Faith, no? Siyempre, pagtuo, hindi mo dapat pag-question ng imo nga pagtuo, no? Kung ano bala ang imo bala Bombo Faith nga mga nahibaluan when comes sa pagbasa mo sa banal nga kasulatan, hindi mo na pagliwaton or pag-question nun pag ang mga nasulat dira kay nga gina-put into test kana Bombo Faith. Yes, Bombo Andrew. So may ara gid man nagakatabo sa aton kabuhi, Bombo Andrew, nga question nun ta nga ang nagakatabo ni sakon man nga kadamo na ko sang bagay nga ginubra pero hindi man gyapon insakto kag do hindi man gyapon insakto ang aton nga path nga laktan o kung aton nga ginatahak, Bombo Andrew. So kinahanglan gid naton niya nga ipangamuyuan kag idirect nga agod nga kita idirekta sa iya nga dalan nga gintalana para sa aton, Bombo Andrew. Okay. Insakto ina, no. Subong ga kita ya Bombo Faith ang sitwasyon bala naton. Kung i-reflect lang naton subong ang kung i-compare natin ang situation naton sa sining pandemic, kung gina-question mo tuod ang imong masarangan dira be.
Di madula kagid sang paglao mo. Okay, Yes. syempre ang COVID-19 pandemic subong Bombo Faith, damo gid nagaka anxious bala, Yes. gaka-depress because one thing dira Bombo Faith, gakawadan sila sang trabaho. No, Yes, tapos question oo. nilang ila ko galingon nga nag-abot ni sa akon man. Mm-mm. So tiyan mo na bala, ang silingid mismo ni Jesus Christ, if you hold to my teaching, no? Kung saligan mo ang akon nga mga pagtudlo, mangin mahilway ka Bombo Faith. Yes, so Bombo Andrew. Kag matuod gid na no nga ang kamatuoran ang magahilway sa aton Bombo Andrew kay kung pirmi lang tabi nga denial Bombo Andrew, kita man gihapon nya like for example lang Bombo Andrew ha nang balaan mo ang reality nga subong nga pandemic abe nadulaan ka sang mahal sa kabuhi. Correct. Pero ang realidad is nadulaan na siya. Pero kung ikaw ya sa self mo, hindi mo mabaton kag hambalon mo sa self mo nga ay hindi ara pa na siya. Pero ang kamatuoran wala na siya. Hindi gid Bombo Andrew, ikaw man gyapon ma-depress, ikaw man gyapon ang madulaan sang paglaom kag do kumbaga bala Bombo Andrew ginainto mo nimo kaugalingon kay ti syempre balaan mo sa self mo nga ang tuod is wala na siya. So kinahanglan nang gid nato ya Bombo Andrew abatuno ng kamatuoran nga wala na sila kag pangamuyuan nga kung diin man sila subong Bombo Andrew hiluway man sila kag nagapahuway na sila sang dalayon kag matawhay ang ilang nga pagpahuway Bombo Andrew. Correct din na, no? So muna bing ang mga butang challenges na sa aton Bombo Faith, no? Ginatistingan ka kung din kagid kutob, no? So sa amo na bala nga mga paagi ginaano kagid mismo sang Dios bala kung din kagid bay butang. Kung hindi mo ka pagbutang kung hindi mo na makaya mo, no? Yes, Kabalo man Bombo siya mismo Andrew. Bombo Faith nga masarangan sang iyang anak. So ti subong kada isa sa aton ti ang cases pataan 39,000 ang kaso sa COVID-19 Yes, Bombo Faith. Bombo Andrew, Plus, nagkapanglakaak. correct yan, mabatian na natin nga ay dugang naman ang burden sa kada isa sa atong grabe naman yun, no? Basta magsiling kita lang COVID-19 pandemic Bombo Faith, very negative ang impact sina. Yes, oo. Kay gadamo sang Bombo Andrew sang nadulaan sang trabaho tungod sa pandemya. Damo nadulaan sang kabuhi tungod man sa pandemya man. So, ang mga bagay Bombo Andrew nga kakatabo sa aton subong kinahanglan nang ginaton mga pangamuyuan kag agud nga hatagan kita sang kusog kag kabakod Bombo Andrew kung paano naton ini batunon ang mga kakatabo sa aton Bombo Andrew kag kung paano kita ang giyahan. Insakto ina, no. So sa aton di subong ya Bombo Faith, ang pinaka-importante lang gid mangin fully vaccinated ta. Yes, Bombo Andrew. Amo na gani Bombo Andrew no do kasubo lang paminsaron nga damo man sa gihapon ang bisa may mga relative man kita nga sila mismo bala Bombo Andrew gahambal nga ay hindi ko magpabakuna bisan ano mo Bombo Andrew ka encourage bala nga lantawa ako bala kay fully vaccinated nako manog pa booster nako wala man sang may manatabo sa akon. Ang kahadlukan mo ang virus hindi ang bakuna Bombo Andrew. Pero Bombo Andrew amo na gani hambal nila ang realidad nga you cannot please everyone Bombo Andrew. Yes, amo gid na. Well, at least bala Bombo Faith ang sabahin sang national government tinagapangita man sila sang giya. Paano ini matap na bala ang mga pagka-arrogante kisa sa mga mga Pilipino, no? May kada isa sa aton Bombo Faith may mga insights or may mga perspective man sila when comes sa vaccine. Not only diri sa aton sa Pilipinas ha. Let's be clear lang no. Nga hindi man diri sa aton sa pungso diri nga hindi gusto magpabakuna. But in some other countries Bombo Faith mas grabe pag ito ang unrest to bala nila kung pag kinagamo because nga magpabakuna sila. So amo lang gina ang one of the concerns man especially sa pila ka mga pungsod especially sa Europa sa pila man di Bombo Faith ka mga interviews naton sa atong mga correspondents dito sa may Europe nga bahin damo pila ka porsyento ya Bombo Faith ang hindi gusto mabakunahan, no? How much more diri sa aton ang iban nga mga kapungsod to ga problema man sa mga pila ka mga pumuluyo ta nila nga hindi sila gusto magbaton sa mga vaccines batok sa COVID-19. Di kita diri sa Pilipinas, di tayo magsunod sa ila. No kay kung tanawon mo to ikumparar mong kaso nila dito kaysa diri sa aton, hindi man to masagang Bombo Faith.
Yes, Bombo Andrew. Madamo gid sila dito gani sa Italy, Bombo Andrew. Gapang lakaak man nga kung lantawon naton Bombo Andrew no, ang mga ang country nga na is first world country and well-developed country na Bombo Andrew. So amo gid na iya hindi na iya Bombo Andrew hambal nga sa Pilipinas lang. Sa tao gid na Bombo Andrew kay amo na gani hambal mo kang kaina sa perspective man na sang tao Bombo Andrew. Kag may mga point of views gid ang tao, kag may personal belief na sila Bombo Andrew. Kung ano man nga nang maswerte ka nga tao kung ang iya nga belief mabag-o because na impluwensyahan mo siya. Yes. Pero paano kung ang iya nga belief amo gid ang iya nga tuhan Bombo Andrew. So maayaw-ayawan ka. Bisan ano mo ka hambal nga i-educate ko ni ang tao, i-influence ko ni ang tao, pero at the end of the day, kung ang iya nga ano kanini tawag ang iya nga ginapatihan amo magyapon ang iya nga sundon Bombo Andrew. So sa iya na ina Bombo Andrew. Correct. Influence siya, insakto gid na siya Bombo Grace, Bombo Faith no. Ang influence gid tuod kay nga ang influence ni Bombo Faith isa ini siya sa may pinakadako nga impact mo. No, for example, ting isa ka persona na bing napalibutan na siya bisang mga fully vaccinated na. Wala maano na siya mangin aware man na siya Bombo Faith no nga ako niya mga kaingod ja fully vaccinated na ako na lang niya wala na bakunahan, so ano ni karon ng matabo so dapat magpabakuna ka para mangin safe na no kay nga Bombo Faith ariyo ang palibot mo fully vaccinated tapos ikaw lang wala pa nabakunahan, ikaw ang at risk sa COVID. No kag isa pa base man mismo sa mga medical records ang ato ning mga health experts times 10 ang posibilidad nga ikaw ang ma-hospitalize o kung ma-compromise ang imo nga health Bombo Faith kung ikaw ang wala na bakunahan, no? Yes, Bombo Andrew, no? Tapos, ang imo nga palibot, Bombo Andrew, fully vaccinated na sila tanan. Correct. So, kung malatnan ka Bombo Andrew, kay diba, gani sa, according to studies, ang bakuna, Bombo Andrew, hindi na iya ang rason nga hindi ka malatnan. Malatnan ka sige hapon Bombo Andrew, pero hindi ka ma-hospitalize. Mild lang ang imo nga basyagan nga symptoms o kung mangin asymptomatic ka pa Bombo Andrew. So ikaw man gihapon nga wala na bakunahan, ikaw gihapon ang nagbutang sa kaugalingon mo sa risgo. Kay nga aman kung wala ka na bakunahan, pwede nga ma-hospital ka, ma-ICU ka at kag wala taman ginapangayo, much worse pagid Bombo Andrew, magkakomplikasyon ka. Madula ka diri sa kalibutan. Correct. Amoy na. Sa buong Bombo Faith, ang aton nga mga one of the main concerns man bala, syempre ang pinaka-importante subong ang health mo, no? Yes. Amo ni diri naton na-realize kung ano ka-importante ang ikaayong lawas. Pagsulod sa COVID-19 kada isa sa atis ang una Bombo Faith. Ang health naton niya ako nang ikaayong lawas nga aspekto wala lang, no? Okay lang. Do sa ano lang bala dugin na take for granted ta lang. Yes, oo. Tapos napagid bala Bombo Andrew nga mambal nga okay ako. Pero at the end of the day, kung magpa-check up kagali Bombo Andrew, ay may ginabatsyag ka na pag nanginlala ka na Bombo Andrew. So amo ginagani Bombo Andrew, ang pandemya nagtudlo gid sa aton nga ang aton nga ikayong lawas Bombo Andrew, amo gid ang true wealth naton Bombo Andrew. Anhon man naton yung mga material nga bagay ni ko ang aton nga ang ikayong lawas. Hindi naman maayo, Bombo Andrew. Paano pa kita makapangita sang kwarta kung kita ang nagamasakit? Paano ang aton nga mga pamilya nga nagasalig sa aton kung kita ang magmasakit? So, amo na gani Bombo Andrew, importante gid ya nga mga mabakunahan kita kag ang mag-respond kita Bombo Andrew sa panawagan sang gobyerno nga total libre naman ani ang bakuna. Magpabakuna na lang gid kita Bombo Andrew kay nakita man naton nga wala man sang may natabo sa mga fully vaccinated nga mga tao Bombo Andrew. Lubos-luboson ta na lang gid ni, no? As of now, samtang nagasululubra pang bakuna Bombo Faith, kwaon ta na ning kay gayunan, no? Nga kita ang mangin fully vaccinated na di sa pila ka mga barangays diri sa aton sa syudad sa Bacolod Bombo Faith. Do ano na lang gid, no? Do kajutay na lang gid bala ang mga nagaka-infect sang COVID-19 kay because nga ang mga barangays diri sa aton sa syudad sa Bacolod sige ang ilang vaccination rollout, no? So ang aton nga mga punong barangay, no, nagatinguha man sila Bombo Faith nga ang information dissemination
nga mangin effective gid no sa ato nga mga pumuluyo sa mga kauturan naton sa mga nagkalain-lain nga mga barangay diri sa syudad nga batunon positively ang COVID-19 vaccine no. Magsiling kita ya basta bakuna, oh. Ang pinsar nato niya sa una Bombo Faith ang bakuna danya. Ano pa na mo ng positive na iya. Very positive kini bakuna sa aton sa una. Ano nga sa isang bakuna? Damo bakuna, no? Mamo na bin, no? Tapos ang COVID-19 ya vaccine dugi na indian niya naton how, no? Imbes nga mo ni subong ang gapalala sa situation nga gina-negative naton ini, no? Ang sa perspective naton nga negatibo yung impact sa aton sa COVID-19 vaccine. So dapat islanta na nga muna nga mga ato nga perspective Bombo Andrew nga gani nga sang flu vaccine gani nga pareho lang man na sila Bombo Andrew nga bakuna nga ang aton bala nga pag-embrace sa flu vaccine Bombo Andrew grabe gid positive pero pag abot sa COVID-19 nga may naga-question pa nga kun sa diin madamo naman Bombo Andrew sang na bakunahan sini kag makita man naton nga very ano lang gid jutay lang gid katama Bombo Andrew ang instances nga negative ang natabo sa kanabukunahan no pero sa mga nabukunahan niya Bombo Andrew madamo gid sang maayo gid ang nadangatan nila nadangatan nila kaangay naton Bombo Andrew mas privileged taya kay fully vaccinated ang kada isa sa aton yes tapos Bombo Andrew kung na-notice ko ya subong yan no sang una pero may kuya ginasipon mag-amo niyang bala ang tiyempo Bombo Andrew ng matugnaw. Pero subong Bombo Andrew, luckily, siguro man Bombo Andrew, isa man ni ka-benefit na ginahatag sang vaccine sa aton Bombo Andrew. Okay, sige no. In related to that, Bombo Faith, subong ang province of Negros Occidental na paidalom sa Alert Level 3. Yes. Hasta ang syudad sa Bacolod na paidalom sa Alert Level 3 man. May mga pagbalik naman kita sa pila ka mga guidelines nga wala sa nagligad nga alert level. Yes. So tidugin balik kita Bombo Faith. Subong in speaking of that, no, ato man subong makaupod ang DepEd Division of Negros Occidental ang ilang PIO nga si Sir Ian Arnold Arnaiz Bombo Faith. Aton man ni pagapatpat sa iya kung ano ang effect sang alert level 3 no diri sa aton sa province ng Negros Occidental kag ang resulta man no especially kag ang effect sa face-to-face classes kag ang mga possible nga mga programs nila Bombo Faith to fight against COVID-19 no so aron sa piya kalinya nga atong bisita kag welcome na nato no ang PIO sang DepEd Division of Negros Occidental ni si Sir Ian Arnold Arnaiz. Sir Ian, good morning, welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew and Bombo Faith. Good morning, Bombo Andrew. Good morning, Bombo Faith. Good morning sa tanan nga nagapamati sa inyo nga programa. Good morning, Philippines. Kag nagalantaw sa aton sa inyo nga Facebook page. Okay. Sir Ian, salamat gid sa tiyempo no mo. Biskan na Domingo, ara kagid sa amon na magaupod kag share man sang mga information, especially sa atong mga listeners. Kag paano inisubong Sir Ian ang lakat sang aton nga panahon no kay ang sitwasyon naton, especially ang Negros Occidental nangin nagbalik kita sa alert level 3. But on the part of the education sector, Sir Ian, kamusta ni Sir Ian ang sa inyo nga pagtan-aw no? Kay because sa mo ning aton situation nangin alert level 3 kita subong Sir Ian. Ati tungod nga nabalik kita sa alert level 3, ang aton nga mga activities sa DepEd iano naman no kumbaga ihagan-hagan naman mga especially ang mga social gatherings kay tungod ara sa mga restrictions nga din provide especially nga klaro man na executive orders ang aton nga gobernador nga may mga we have to limit also our activities kag ang din-mention mo gani ang aton nga face to face tungod sa Division of Negros Occidental, may ara kita duwa ka school nga nag-offer sang limited face-to-face. Amo na ang Valladolid National High School, kag ang Aguntilang Elementary School sa Isabela. So, kay tungod nga sa limited face-to-face, ang one of the requirement is dapat low risk sa COVID-19 ang area. And when you say low risk, dapat ara lang siya sa alert level 1 or 2. Okay. Karon kay nag-alert level 3 na kita, so automatically masuspend ang pag-offer sang limited face-to-face sa ato na sa duwa na eskwelahan. Kasi sa iban pa nga mga schools sa iban na divisions,
kay tungod ang executive order naga-cover sa tanan ng munisipyo kag sa tanan nga mga LGUs naton. Okay. So Sir Ayan, ti kamusta subong no pagkabaton bing alert level 3 kita diri sa Negros. So kamusta ang mga reactions ang aton bing mga teachers subong Sir Ayan? Well, siyempre sa mga nag-offer sa face-to-face, dako gid nga kumbaga it's a disappointment again. Yes. Kay tungod nga supposedly lawig na since December 6, more than lawig naman ang ilang, hindi man siya 1 month gid ang ilang pag face-to-face kay tungod nga may Christmas break in between. Pero kay tungod nga nasukuran na kuntani kanugod nga mautod naman kay tungod nga sang nag-surge natin na COVID cases. So, pero we have to understand na ang una, the first thing gid na ginapanumdum sa DepEd is the safety and health of our learners and our personnel. So, bati kita kay tungod amo ina ang kilanglanon naton na obrahon na to limit the gathering, the social gathering. Amo na siya for the meantime kay this is temporary man lang we are hoping that someday soon manubo na gid kag madula na ini ang COVID cases naton. Okay. Sir Aya no, dito sa may national ang DepEd in speaking of health break bala sa atong mga teachers Sir Ayan. So diri sa aton sa Negros kamusta? May nagpatuman gid man kamo? Kalabanan gid man sa ato nga mga schools diri are into printed modules. Yes, sir. Kumbaga ang ato nga mga teachers most often, not most often, but may ara gid sila work from home. Okay. So ang health break siguro kung especially kung may ara kita surge sa mga LGUs naton. That's the time nga kumbaga that's the time that they can have a break from their distribution and retrieval of modules. Right. Kay tungod na kilalan untaton nila para hindi maglala ang kaso nila. Pero with kumbaga kung makita naton ang mapa sa Negros nga ginapagwa sang aton na provincial government. Yes, sir. Manageable pa man ang mga cases in most of our LGUs. So continue lang kita sa aton na mga delivery of the modules kay masarangan manageable pa man ang mga cases naton. Okay. Sige, but Sir Ayan, subong ano man kita no, ginapanilagan taman ang lakad sang situation diri sa aton sa Negros. But Sir Ayan, pila gito gani ka mga schools gani ang nagapatigayon sa face-to-face class kag subong Sir Ayan untat man sila no? Sa Division of Negros Occidental, we only have 2. Aguntilang Elementary School and Valladolid National High School. Okay. So, sige. Sir Ayan, may question si Bombo Faith. Good morning, Sir Ayan. Good morning, Bombo Faith. Yes, sir. So, di ba, sir, duwa lang ang aton nga ginapatigayon na di sa face-to-face. Di kuntani, kung wala nagbalik sa level 3 ang aton nga probinsya, may ara pa, sir, nga nag-apply for limited face-to-face. Ano ini ang mga school, sir? Well, supposedly ongoing na ang aton na mapadayon na kami sa amon na on-site assessment. We have 16. Pero later on siguro ma-mention ko inyong 16 cases, 16 schools nga ini, pero kaya hindi ko siya na-memorize, no? We have 16 schools na nag-apply, nag-ready na for face-to-face. Amo na niya siyang expanded face-to-face. Expanded siya kay tungod nga madugang ng number of schools or madugang na ang number of grade levels nga i-offer sa mga nag-offer na sa face-to-face. Kaso, because of the level 3 nato na status, we have to suspend also the on-site assessment. Although, kung manubo mo lang mga kaso sa mga LGUs nga pwede gid sila makadtuan gihapon because the assessment will still continue, especially the self-assessment sa eskwelahan. Kay para by the time nga ma-lift ang level 3 or manaog siya sa level 2 or level 1, our schools will already be ready for offering the face-to-face classes.
later on, di lang ha, i-check ko sa ang kadamo sa ila, hindi ko siya memorize. Okay lang, sir. Ano tawag sige, ang ilang ano ning mga schools. Pero we have 16. Though ang madamo sa di ang halin sa Valladolid sang nagligad pa ang Valladolid school, ang Valladolid mismo nag-offer sang madamo nga schools supposedly to offer the face-to-face. Kaso ang gin-approve lang sa ila is the Valladolid National High School. So subong tangi madugang na sila. Okay. Pero sir, ang pananglit nga magsulod siya, ma-lift siya for example by February. Ano ang mga grade level kag ang nga madugang nga pwede siya patigayunan sa limited face-to-face? Ma-include diri sir ang mga kindergarten kag until grade 3? Actually, ang original giga nga gunti lang is offering the kindergarten to grade 3. Kay tungod amo na siyang isa ka amo na siyang mga grade levels nga approved sa Department of Education and also the senior high school, grade 11 and 12, particularly ang TechVoc or the technical vocational strands, no? Kay tungod nga ang sa TechVoc, they have the workshop. Okay. They have the laboratory nga kinahanglan nila hands-on kay hindi man makuha na tanan through module. Ang sa kindergarten naman kung bagaging prioritize siya kay tungod na ang ato naman nga concern is the basic or the fundamental skills sa mga bata nga matudloan sila makabasa, makasulat kag makaisip, no, arithmetic. Kung baga amo ni sila ang mga priority groups supposedly kag kontani ang ato nga mga nag-apply for expanded version ma-offer niya sila sa junior high school ang iban kag ang mga in-between sa mga grade levels. So kay tungod na pero it's subject for approval ban ingat gihapon sa central office kung pwede na sila nga kumbaga padamuon ang number of students sa sulod sa eskwelahan. Okay, sige. So Sir Ryan, tayo masiling natin do kanugon man, no? Kay because nga nagamat-amat at tatani, balik sa normal when comes sa inyo, no? Sa sektor ng education. Tagaling nga mo naman ni Sir Ryan, ginabalik naman kita sa alert level 3. Yeah, amo na siya masubo kag disappointing katama pero we have no other choice but to follow. Kay tungod again, we are looking after our concern is also not just education but we also have to be concerned of the health and safety of both the learners and the personnel. Hindi lang ang mga teachers kundi ang mga non-teaching pa nga nag-continue kadto sa eskwelahan. Pero again, wala kita pagsarado sa eskwelahan. We are still allowed to have skeletal forces inside the school. So may ara Japan implemented gihapon ang alternative work arrangement. So meaning to say kung may kilanglanon, kung may mga services needed sa eskwelahan, ara Japan ang ato nga mga teachers kag ang mga non-teaching naton nga makahatag sang singing nga mga services. And as what I mentioned, ang tanan ang 16 schools na gusto mag-offer supposedly are the following: the Valladolid National High School, Ayungon Annex, kumbaga annex na sa main school sa laig naman siya nga barangay na situate. Okay. Ang Kansilayan Farm School sa Murcia, ang Antipolo National High School dira sa Pontevedra, ang Pahilangan National High School, ang Enriqueta Montilla School dira sa Ubay Extension sa Pulupandan, ang La Castellana Elementary School, ang Negros Occidental Agro-Industrial School dira sa Hingigaran, ang Buhangin Elementary School, Tabao National High School Lacaron Extension sa dira sa Valladolid, ang Tabao National High School dira man sa Valladolid, and supposedly ang Junior High School sa Valladolid National High School, ang Isabela National High School, Canroma Elementary School sa Pontevedra, ang Aguinaldo Elementary School, ang Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School, kag ang Bilbao Uibico National High School dira sa Hinubacan. So muna sila ang 16 schools na nag-apply for expanded face-to-face na content. Okay. So
kadamo gali tani Bombo Faith, no? Galing Yes. nga muna bala. Naging na do nagasaka gyapon ang aton nga mga cases sa COVID-19. So ang aton nga province nangin alert level 3 kita. But Sir Ayan Subong, no? Do kadako gid sang impact, no? Kay kung tanaw na to nagamat-amat na tani kay ang ginahingagaw taman nga fill in na bala sir ang learning gap sa mga students when comes sa mga na ano bala nila nga na miss for example sa learning gap nila, no? Do kabudlay gid sang education daan subong Sir Ayan. So paano gini sir, no? Ano gid ang dugang pagid binaton nga mga na para sa inyo pagtanaw nga duman mas maging do effective pagid bi sir, no? Kay because nga ang atong mga estudyante subong nangin ano na tani do nangin mas mahapos naman tani para sa ila bala ang approach ng education paagi sa pag-amat-amat na natong balik sa face-to-face class Sir Ryan. But ano gini sir ang maka-affect sa face-to-face or impact sa face-to-face kida Sir Ayan? Actually, Bombo Andrew, no, Bombo Faith, ang inyong limited face-to-face, hindi niya siya 100%. Okay. Magambag kita, for example, grade 11 and grade 12, hindi niya sila tanan na grade 11 and grade 12. Kaya tungod, as what I said, tech voc lang ang being prioritized. Tapos, may limited number of students per classroom at a given time. So, for the high school, for example, or the secondary, ang allowed lang are 20 inside the lecture room. Kung ang lecture room nga it has a standard size of 7 by 9 na square meters na size. Okay. Pero kung smaller sila, dapat they have to limit also sa mas gamay nga number. Kung sang nag-orientation kita, especially sa mga schools, nag-orientation sa mga parents, one of the sector nga very supportive of the face-to-face are the parents. Kaya tungod nakita nila ang kabudlayan sa pagtudlo, kag sa nakita nila kabudlayan sa mga kabataan nila sa pagtuon, kag sila mismo may kabudlayan sa pagtudlo sa ilang mga kabataan. So when you ask them kung interested sila or they want their students to be part of the face-to-face, 100% sa ilang hambal kay tungod na to nga gusto naman nila nga makabalik sa normal ang ilang nga makabataan sa pag-eskwela. Dako man siya nga impact supposedly, pero kumbaga limited ang aton nga mapasulod sa eskwelahan. So kung sino lang to ang mga napili, tigin select naman ng mga estudyante mo kay tungod na we don't want them na tanan sila ra sa eskwelahan. So, ang prioritize nato ng mga malapit sa balay, ang mga wala masyado masakit, ang mga nakapavaccine. So, amo na siya ang mga prioritization naging obra prior to the offering of the face-to-face. So, kung pagabas ng paano, may jutay ka nga grupo sa mga bata, sa mga estudyante, na in a way, ang hambal mo nga fill in na ang gaps. No? Nga sa kabudlayan sa how many months, more than a year na supposedly na sila lang on their own as lagatoon, ari nga tanya yung opportunity for them nga kung ano tong natunan lang nila sa papel, ma-actualize nila, ma-hands-on na nila. At karon nga nagbalik naman subong sa level 3 kag masuspend naman ang face-to-face, madula naman initanan kag back to the papers naman lang sila. Hopefully by February, after sang level 3 kani ma-lift na ini o kung ma-lower down ini sa level 1 and 2 kay para ma-expand na to kag damo ang maka-benefit from the face-to-face classes. Kag we have to take note also Bombo Andrew, Bombo Faith, no? Yes, sir. Kag mga schools nga nag-offer ang duwa to ka eskwelahan ay tungod nga na-suspend ang ilang pag-offer sa face-to-face. When they resume, before they can resume, they have to comply again all the requirements na require sa mga eskwelahan. Particularly, ang concurrence or the approval of the local government unit. Kag makuha sila liwat sa parents' consent from the parents. No? This is just to reconfirm that they still have the support of the LGU and the parents sa pag-resume nila. So, medyo back to square one naman sila. Correct, pero hapos mo lang, tungod na sa LGU, mga sila either letter of support or resolution from the council, for example, nga nagasuporta ini sa face-to-face classes.
Kahit sa parents, may formas naman sila nga ginapapirmahan. So hapos naman na mag-reach out sa mga parents and gather all those parents' consent. Okay. Sir Ayan, may questions diri no nga ano man Sir Ado gusto yaman bala for clarification. So Sir Ayan, sang pagsugod pagsugod na ang pilot testing sang face-to-face classes kag sa senior high school, TVL, janay ang implementation Sir Ayan? Yeah, ang de-prioritize is the TVL. Only those courses kumbaga na may ara gid sang hands-on kag wala sing contact. Kay may ara kita nga mga gina-offer na for example massage. There is a contact. So why inaiyaging include? Pero ang mga welding, ang mga individual nga ikaw lang isa makaobra like welding, like cooking, amo ni sila mga priorities ng mga strands nga ginhatag, nga gin-offer. Pero yun, amo nang hamba ko nga hindi 100% ginpili lang ang mga courses nga gin-pa-offer, kag ginpili man ang mga estudyante nga makakadto sa eskwelahan. That's why it's called limited face-to-face. Okay. Sige. Sir Ayan, may question si Bombo Faith, sir. I suppose muted ka, Bombo Faith? Hello, sir. Okay. Yeah, that's okay. it. Sige. Sir, during laboratory kuno Bombo, Sir Ayan, sa activities kaangay bala sang specialization nga cookery, bread and pastry, food and beverages, hindi malikawan ang pagtilaw sang foods, kag sang wellness massage, caregiving, kag iban pa nga specialization nga need kid nga mag-contact sa tao during specialization. Ano ang mechanism diri Bombo, Sir Ayan? Well, as what I said, ang mga ining nga mga may contact, wala iniging offer. Ang massage, for example, why niya sila dala sa limited face-to-face. So as what I said, ang gin-offer lang gid are those nga may individual activities lang. Kaya isa lang katao ang maubra, ang pag-welding for example. So as far as I know, sa Valladolid National High School, ang why sila nag-offer sa cookery, why sila nag-offer sa may mga luto-luto anay. Ang ginuna nila are, amo ni siya ang mga iba na offering na wala sing amo na nga mga classic kumbaga activity, no, na may pagkilaw or whatsoever, ang may contact, wala sila naghatag sina. Kay tungod na limit man naton ang kumbaga ang contact with other people. So yun, wala, depende kung ano ang kumbaga may prioritization man gihapon sa pagpili sa mga strands nga gina-offer naton. So that part na sa mechanism, part na sa gina-approve sa central office kay ginalantaw Manila na dapat wala sang possibility or no chances of infection during the conduct of that class. Thank you. Okay, sige. Sir Ayan, so may follow-up question bagay si Momo Faith. Sa ano naman sir, sa senior high school, ang technical and vocational learning, ang concern dito ko Sir Ayan, kung madayon man bala ang work immersion sa mga bata sa mga industries, kag ang test dang NC assessment pwede na i-allow? Well, akay tungod nga nag-untat kita sa level 3 kag ang kumbaga ara naman lang kita sa supposedly ara panugod pa man lang kita sa face to face, no. Ang assessment wala pang natabo kay tungod na way pa man sila nakatapos gid sa supposedly sang ilang hands-on. Kag ang immersion, ang work immersion wala man kay tungod na we have to limit also the travel of the learners or the students pakadto sa ilang immersion venue. Kundi man ina nga venue kay tapos kay kung dito sila sa venue definitely hindi maibitaran nga may mga gathering nga may pagkililipon. So wala siya sa guidelines kung they will be allowed to do the immersion and they will be doing the NC assessment.
sang TESDA. Kay tungod nga amo na siya again, ang travel is gina-limit as much as possible gani ang nagalakat lang pakadto sa eskwelahan ang aton nga gina-prioritize kag much more nga hindi sila pang i-allow mag-travel outside of their LGUs. Okay, sige. Well, at least no, Sir Ayan, thank you, good, no? So, may mga concerned parents lang bala, sir, no? Nga naga-question o naga-sense ang ilan ng mga mga palamangkutan man, sir. But, Sir Ayan, no? Let's go into for the programs, no? This coming 2022 na, pagsulod na sa sining tuig. So, Sir Ayan, ano ang inyong mga preparations sa Sir Ayan? For DepEd, syempre, we are looking into ano lang gihapon, no? Limit kita sa mga virtual. Kay para wala sang mga transmission of the COVID-19. Kaya kung virtual, hindi man niya magsaylo sa aton ang virus, no? Yes, sir. So, medyo limited lang yun. Mabudlay kay kanugon na may mga, supposedly may mga big plans man. Like, for example, the sports meet, etc., etc. Kaso, we are limited as to when it comes to social gathering. Hindi kita kapadayon sini. Maski nga mga seminars sa mga teacher naton, we are limited also. So nag-rely na lang kita anay subong sa online. Kaya mabudlay naman sa online galing kay tungod na not all has the capacity to go online kay hindi ba kita masyado gid maayo ang connectivity naton diri sa province in all areas. So, tiko sa inyo lang maka-attend na mula na siya ang cater naton. Pero as much as possible, ang Division of Negros Occidental in particular, gusto na gitani mag-implement sang madamo nga mga programa sini na naga-require sang face-to-face. It's just nga we are restricted because of the protocols kag we have to follow kay para manginitanan sa kaayuhan sang tanan, no, hindi lang sa mga recipients or sa mga teachers o sa mga estudyante nga mag-attend kuntani kundi para man sa aton nga mga division personnel nga maga-conduct sindi nga mga activities. Okay. So, Sir Ayan, bati ang ining nga tuig 2022 di pa gid nato mapaktan ang palabuto naton, no? So, sa mga binulan, but Sir Ayan, ang inyo lang gid nga mga possible yung sir nga mga mahimo lang para maano nato, no? Dumalikawan gid binaton, sir, ang mga pagsigi-sigi saka sang kaso diri or kapag linaptaman bala, sir, tiyang kada schools diri subong sa aton sa province do man sila, sir, bantay man sila or especially bilang mga ginapang installed sir nga mga for safety bala sa aton nga mga school, Sir Ayan. Kamusta na, sir, nga update regarding dira, sir? Well, ang aton nga mga eskwelahan have been implementing the health protocols. Kanto kasi eskwelahan kay makita mo ang mga ara naka-put in place halin sa gate pakadto sa sulod. Actually tanan sila may mga barriers gani, may mga may mga plastic barriers sila gani to separate them from the visitors nga naga-transact sa ila, no, sa mga services na kinahanglanon. Wala kita problema when it comes to that, except of course sa mga eskwelahan nga nagkataguba during the Typhoon Odette, no? Siyempre damo sila sa inyong repair, damo sila inyong rehabilitate, damo sila kung baga i-address naman liwat, no? Considering nga typhoon at ang naguba, pero in most of our schools nga way man hindi gid man apektado sang typhoon, araya in place niya mga protocols naton. Our services will still continue. Kay as what I said, may mga skeletal forces kay nga nag-attend sila, nagakadto sa eskwelahan, on-site duties sila. Every day may aral. Yeah, it's just nga siguro we have to, before we go to the school, kung may inyong transacted man kita nga mga business, for example, makuha kita sa aton nga mga card or mga diploma, mga transcript of records, we have to inform the school ahead of time para before ka magkadto, kabalos sila nga manug-abot ikaw. Kag ma-prepare na nila nga daan ang mga documents sa kinahanglan mo nga ginapangayo mo sa eskwelahan. Kay para lang kumbaga malimit man ang number of people coming inside the school, no? Kay para again for the purpose of health and safety man sang tanan. Ang aton nga mga activities ara ang mga aton nga mga annual activity.
Like for example, the in-service training of the teachers. Ara kita siya gihapon ang mga teachers induction program for the new hirees. Ara man nga gihapon. Hindi kaya madula ang mga seminars. Again, it's only through virtual na lang galing. Kaya tungod na hindi pwede ka social gathering. So, kumbaga ang mga the usual ara na sa gihapon pero hindi ka lang siya madugangan sa ibang pagigkuntane na gusto tamang idugang, especially for example sa mga kabataan, gusto nato may mga leadership camps sila. We have to suspend such things kasi tungod na hindi pwede ka gather kag hindi ka kadto ang mga bata sa eskwelahan. Pasubo kay tungod na supposedly this is additional or supplemental to their academic learning. May mga extracurricular at co-curricular activities sila na makadugang man kay sa ilang development sa ilang growth. However, because of this, we have to stop them and we have to limit them. Kaya hindi man tayo ng mga bata pwede maka-virtual. Kaya amo na gaya ng printed modules sila kaya wala sila mga internet, wala sila capacity. So, let's hope for the best na lang in the coming days. Nakabalik pa badula, naging ni si COVID-19 kaya para makabalik kita sa the usual normal na ito, naging naubra sa una. Okay, sige. Sir Ian, may question nga, additional na question si Bobo Faith, sir. Sir, balik diri sa sir, sa mga bata bala sir how. Bisan ako naka-notice nga ang ilang kumbaga ang ilang social intervention bala like nga mag-upod sa mga classmate nila kung tani kay mismo ang bata namon bala sir sa balay nga grade 5 gahambal nga tita sano pa kuya kabalik sa eskwelahan man na boring na ko di sa may balay kay kami may mga ubraman so wala siya upod nga bata sa balay so kung kaisa ginhambalan sa namon nga kadto ka sa pero kinahanglan gid tani nga hindi siya mag-contact kay syempre wala pa gid kita ya nakabutuwa sa may pandemya pero sir may ara bala nga subject like for example sa ilang nga module nga gina-include kung paano ang mga social mga somehow ang social interaction niya sir ma-learn niya man kag kumbaga maka-provide man information kung ano himuon niya like paano mag-social like bisan nga wala sang contact mga things nga mo na sir. Supposedly sa limited face-to-face yun na implementar natin ang psychosocial support para sa mga kabataan. Mental health nila ang ginalantaw natin dira. So, before they start the day, they have to conduct our schools ang duha ka school nga nag-offer face-to-face were mandated to conduct mental health activities. So, maskin 10 minutes or 30 minutes lang just to interact with the students and for the students also to interact with each other. Kaysa totoo lang sa pagsugod sa December 6, nakakadto kita sa isa ka school pero hindi sa Division of Negros Occidental kundi diri sa Division of Victoria City ang Victoria's National High School kaya nag-offer man sila sang face-to-face. Kumbaga, ang first day was an awkward stage for the students. Away sila laging istoryahanay, doon hindi sila kilalanay. Kaya siyempre 2 years nga, away sila nakainok-danay. And given the fact ang iban to siguro sa ila, hindi man yan from one section sa una. So, samo sila. So, kumbaga, hindi sila ka-interact tungod ba, posible na huyaay sila or hindi sila kilalanay. That was the first day. Pero in the succeeding day, tungod na there is a continuous interaction so medyo nahagan-hagan naman. Ang problem natin with those nga wala sa face-to-face, ara na sa balay kag nag-rely lang sa printed modules, mabudlay ang pagtudlo sa social interaction sa ila nga through paper kay it's interaction with the paper or with the module not with another person. So hindi ta siya matawag interpersonal communication or social interaction. Pero for all I know, ang mga kabataan natin ng mga social media kay dira nagapasa kung kisa sa mga instructions sa mga teachers nila through the messenger for example. Dira sila nag-istoryahan. Amo na nga siya ang pinaka-social interaction nila. Subong masubo gid katama kay tungod nga tinalimit ang exposure sa mga kabataan, na-limit ang ila socialization. That is one of the kumbaga important or the necessary skills that we all must learn or we must develop kay para hindi man lang sa subong kundi para man sa aton na future magwa na kita to be part of the workforce
we have to learn how to interact with other people. Kaya mo na siyang medyo, kumbaga, lagson na skill sa mga kabataan when the time nga mag-abot gid ang face-to-face. Ang ilang nga pag-interact with each other. For the meantime, there's no other choice but for the family, for the household to interact with our learners. Kaya para through that, mabuligan man sila kung paano inyo i-develop ang inyong skill. Ang problema lang kay kung ang parents wala na time kaya ato tanan sa ulubrahan, wala man utod kung sa bata, hindi man siya kagwa sa ilabalay. So, kumbaga, left alone, isolated siya sa ilabalay. Kaya mo na siya ang dako din na problema naton. Pero galing kay subong ko ng taon taman galing Bombo Faith, no? Yes. Hindi man nagasiling ako ng mga dungol nga mga kabataan naton, pero kadamo sa mga kabataan naton ara sa kalye, ara sa buwa sa ilabalay nagalingaga sang allowed na magkanto sa mall, ara sa plaza, ara anywhere that they can go nga kumbaga dapat naton no kay parts ng aton na pag-lower sang COVID-19 cases is the discipline. Yes. So although may problem kita when it comes to isolation kay tungod nga dako ang impact sa mga kabataan, pero we have to also teach them how to discipline themselves. Kay we are not saying that they are the carriers of the COVID-19, pero just for them to para lang maibitaran hindi sila ma-infect or kung may ara mas hindi mas sila maka-infect. That's the only solution sa ato na problema mo, disiplina. Kumbaga we have to limit, we have to do some sacrifices, and that part of that is social gathering. So although may impact in when it comes to ato na social life, sa ato na mga social skills, pero we have to do it kay para lang ma-lower natin, ma-solve natin ang problema natin with the COVID-19. So dako na abi sir nga gapatigid ko yang kung ang bata bisir kabalo siya sang ginatawag nga social interaction sa ulihi madalaya gid na kag hindi siya hindi siya mabudaya magpangita sang ubra kag once nga mangita saya ubraya sir kabalo siya mag-answer sa mga interviews kay na-use siya nga gasabat sang pamangkot kag interact sa mga tao mo. That is correct, Bombo Faith. That is why ang aton lang nga solution is buligan naton within the household mismo, buligan naton ang aton nga bata. As a parent, siguro ikaw ang mga ginhikanan dira, istoryahon man ng mga bata in a nice way, kumbaga hindi lang akigay or whatsoever, kundi itong normal na interaction, mangkuton lang, how's your day, kamusta ka, nung inubra mo, just to check on them. Kaya baskin through that, bata ma-train as to interacting with other people. Kung may chances nga makaistorya sa stupad balay, allow also nga mag-istoryahan. Kailangan butangan plastic barrel, butangin yung plastic barrel para makaistoryahan niya sila. Basta within the community lang, hindi siya magbuwag. Kaya kung ang delikado, usually, kaya kita kabalubi sa mga tao sa palibot natin. Kasi kung magkanto ka pa, tos piyak banwa, piyak ng mga syudad, kasi kung ano masagap mo along the way, so amo na siyang problema. Pero kung within the barangay lang gusto kagway sila galinagaw, you also allow them nga maging istoryahan. Pero when it comes to, say, for example, mag-basketball, mag-ongets, hindi nga man kay kadako kalawig na sang time gina-spend natin with other people. Kaya kita kabalo ko sinong kaupod natin hampang sang basket dira karon. Kundi why takabalo ano ang dalon naton puli sa balay. Insakto gid sir. Kag ang pagid ang challenge pagid sir sa mga bata subong insakto na hambal mo nga kadungol gid nga nabang time nga gusto mo sila istoryahon nga sabton kanila sir sang ila nga gusto isabat sa imo kada notice gid subong dungol gid ang mga kabataan subong mambal sila nga ay kamo sang una hindi kamo dungol pero subong sir budlay kag nga kung ikaw ang ginikanan kag hindi kaya amo na magdisiplina sa ila pwede kag nila isulod sa ilang bulsa. Well, we have to understand Bombo Faith, no? Lain ang generation nila, lain man ang generation mo, lain man ang generation sang iban. Kumbaga, there is always a generation gap.
Lain ang kultura sa chimpo, sa ginhikanan, sa chimpo sa mga kabataan. And we have to understand that kung baga i-contextualize ta, nga amo ni subong ang ilang situation, amo ni ilang condition, ano ang mga influencers nila, part of that is social media, of course. Di ko lang daw nato nagkatabo sa social media, why kita kay Chinde, kung ano lang daw mga language na kita, kung baga mabatian naton, kung baga, lain ang kultura nila. Pero siguro in a gentle way, na i-introduce naman sa ila ang aton na kultura, and hopefully maka-meet halfway kita with them. Kaya there is no other choice sa inyo nga sitwasyon why man kita gintalaganan gid no nga kumbaga kita naman lang ang makasabat, ang makasulbar sa aton nga mga problema. So ang ginikanan rather than pabayaan lang ang mga bata nga paggusto lang sila kasi nabat, we have to also in a nice way teach them what's the proper, what's the etiquettes and all these things. Kay tungod na dapat kabalos sila sa basic na amo ni siya gali ang kultura, ang basic culture sang aton na society. Na amo siya ang conventional nga accepted to all. So ang maging respectful ikaw sa imo katigulangan, ang maging courteous ikaw, nga magsabat ka hindi ka amo ni magsabat nga gulpi ka lang kumbaga we have to introduce them what is GMRC in a way. Kay why ba the other choice subong hindi naman ma-rely ina sa aton ng mga eskwelahan kay again wala sila sa aton eskwelahan. So kung sa ding GMRC ginapasulod na gid man kay iba din reintroduce naman ina liwat no good manners and right conduct. Kay tinakita na gid man naton may pagbag-o gid sa kultura. Pero subong why man ta choice kundi as ginhikanan kita man Japon ang magtudlo sa GMRC. Kay after all, sir, ang education starts from home eh. That is correct. The first teachers are our parents, no? Supposedly, amugin na siya. That is why ganina kasadyahan ako during the orientation of parents for the face-to-face. Kung mangkot mo sila, are you interested na pakantuon ang mga bata nyo sa school for the face-to-face? 100% hands up na. So, ang gisugpon ko, ang sabat sila kaya ang haba ko ang sabat sila sa pamangkot nga na ay tungod di tamarana ka mo nang budlayan ka mo etc. utoy naman lang ng mga parents kadlaw at haba ko subong nga time di realize ang importansya sa isa ka maestra no kay tungod nga kamugay sa balay isa lang bilog bata niyo masking tatlo pa ka bata ang maestra 45 kisa lang pasisin ka bata ang niyabantayan. So mas mamigali ka na agyan ini that's the positive side of COVID-19. Kaya para na-appreciate niyo ang value sang education, sang eskwelahan kag sa mga manunudlo. Pero kabay pa I am hoping na that also taught them a lesson nga padayunon nila kahatagan importansya ang education sa ila kabataan. Kung kisa there are may araman kung sang una sang time sang mga sang face to face no. Jutay lang sala no kadako gid sa issue diyon sa mga ginikanan. Tisubong makita mo nga amo ni gali kabudlay ang ginaagyan sa mga maestra. Mas maisindihan naton tani amo na nga in the future kung may mga ara issues sa sulod sang classroom sa sulod sang eskwelahan man-learn na natin nga magkanto sa school kag magkanto sa teacher to interact to talk to the teacher nicely para makuha naton ang bilog na sitwasyon rather than gulpi lang ta mako sa media sa social media mareklamo diri mareklamo dito. So these are the lessons that we must learn and we have to carry with us even after COVID-19. Correct. So kay mas valid pa sir ang information ni ma'am kag ni sir kaysa kay mama kag kay papa mo. Amugid na. Yeah, well, amo na siya ang paglantaw sa mga kabataan nato. Siling ni mama mo ni. Sila man mismo may mga haraman sila ginakuali ba ng impormasyon galing. Correct sir, correct. But sir, amo na lang gid man yung mga last question na lang ni sa namon sa imo. Sir, hindi kamusta ang inyong vaccination rate sa ato yung mga teachers diri sa province, sir?
Well, I think ito nga na given the fact na may mga policies na kita nga bago, no? Like for example, unvaccinated cannot report on duty na on site. Okay. They have to work from home na lang. Oo. So kung baga ini cause man sa ila nga ma-motivate na sila to be vaccinated. Pero may ara gid nga hindi magpa-vaccine kay tungod may mga comorbidities na hadlok gid gid nga base ano matabo sa ila after vaccination. So while ako kita sa recent na figures from our school health and nutrition unit, pero mas damo subong ang aton ng mga teachers nga nakapabakuna kay tungod sa sina nga mga polisiya nga dapat they have to follow. Correct, sir. Kay para for them to be able to report sa school. Although they are allowed alternative work arrangement, lain gid diya kung ara ka man sa eskwelahan. So ang iba hindi ka man mapasok kay tungod siguro nga tigulang nga sila kag nakabaan gid sila kag may mga masakit pa sila nga ipad. Nga mo na nga sila ka bakuna. Pero mostly ara na bakunado na kag as a matter of fact kami gani sa division office tomorrow may ara sang booster nga ginhatag man sa City of Bacolod nga para sa amon as personnel and our dependents kay medyo do kadamo-damo ato nga doses, the 1,000 doses ang allocate sa City of Bacolod. Although ara kita Negros Occidental kita, but the thing is physically located kita sa Bacolod City. That is why Bacolod City is also supporting us. Okay. Well, that's nice, no? Okay, sige Bombo Faith, may additional ka pa? Sir, kung ang vaccination sang mga teachers ara na medyo malapit na lang kita nga makompleto, kamusta naman ya ang sa mga kabataan, sir, nga allowed na nga magpabakuna? Well, damo sa mga kabataan na nagpabakuna nato sa aton sa Division of Negros Occidental. Kung makita nato ang mga pilahay man sa mga especially prior to Christmas, no, kay do amo gito ang time nga sige-sige ang schedule for the kids, for the children. Damo ang nagapila, damo ang nagakadto sa mga vaccination center sa kada LGU para sila makapabakuna man. Kay one of their motivation is for them to be able to go back to school. Yes. Again, wala lang ko kakita sa figures natin subong, pero I am certain na madamo na siguro sobra naman sa tunga siguro ang aton nga mga nabakunahan nga mga kabataan. Kag still ongoing man ang vaccination sa kanan nga LGUs. So may opportunity always nga magpapakuna sila. Kung lantawon naton kung ano sila kahiglaw sa eskwelahan. May ari isang evacuation center dito sa somewhere sa south or sa Pontevedra, if I'm not mistaken, I was told. During the time after sang Typhoon Odette, may mga schools na gamit as evacuation. The next day, kay ang Pontevedra is not heavily affected man. Nakapuli sila, pero mga kabataan na pabilin sa eskwelahan. Galisin siya sila nga diri lang kami anay kay tungod na gusto nila mag-inatubangay siguro. So, amo na nga may kahiglaw nga magbalik sa eskwelahan. So, amo na siya ang mga motivation subong, amo na ang mga rason subong sa mga kabataan naton. Kay ikabalo sila nga kung vaccinated ka, mas priority ka for face-to-face. So that is the reason why nga nagapila gid sila sa mga vaccination centers natin. Sir, base ko nung bala sa kahidlaw sa mga estudyante sa ating eskwelahan. Wala na Friday sickness, sir? Wala na Friday sickness. Kabay pa. Pero kung kisa nga daan ara ang ina nga klase ka energy kag enthusiasm ara na nasa school, no. Eventually nag-fade away ba na. Kabay pa nga ang ina nga enthusiasm nga magbalik sa eskwelahan. Mapadayon kag magsige-sige kay kadako gid katama sang lalagson sa mga not only of the children but also of the school when it comes to educational gap, no, kadako gid katama muna ginakulbaan gani isang aton employment sector, no, nga come 2 years or 3 years from now ang mag-graduate ng mga kabataan will not have the same kind of skills nga ara sa mga workforce na ara na sa sulod sang
sa mga kompanya kag sa mga organisasyon. So ang mabudlay sa nada is the employment kumbaga the employability of our graduates soon enough. So dako kalagson kag kabay pa nga mo na nga we are really hoping for a better coming days, no? For a better days to come. Yes, sir. Kay tungod na we wanted also to patch up the gap for them to be able to cope with the challenges of the society when they go out and join the workforce in the future. Okay, sige. Sir Ayan, no, before kita magbulagay, ano mo na lang sir, message mo na lang, no? Sir Ayan, para sa aton nga mga teachers and with the parents, also with the students, sir. Okay. Well, the very message here is let's hold on. Let's not give up hope. There will always be a better days. There will always be better days to come. Correct. And we have to look forward to that. For the meantime, at present, ang umbrahon natin, let's discipline ourselves. Let's help the government in fighting this COVID-19. The only way we can do that is to discipline ourselves, to have ourselves vaccinated. Hindi kita magpakakampante kay tungod na mayo immune system nato, hindi kita matakdan or hindi kita ma-infect. Forget about the fake news, forget about the fake information that you receive in social media, no? Na como hindi kita kakilala sa mga contents ng ini nga mga vaccines, so base ano matabo sa aton, etc. We have to remember, sang baby pa kita, din pabakunahan kita sa kinhikanan naton, sang polio vaccine for example. Why man ko sila kabalo siguro sa anong content sang polio vaccine, but we have benefited from it. Nakalakat kita tadlong, why kita na samad ang aton ng mga TL or whatsoever, why kita na kumbaga tadlong ang aton na paglakat, tadlong ang aton na paggiho. Let's have faith nga ang igiging obra not for any other purpose but to fight the COVID-19 para hindi kita dali matakdan or ma-infect sa COVID-19. So sa mga nahadlok forget about this. Get the right information from reliable sources, from the traditional media, from newspaper, from TV, from radio, na mga reliable sources like Bombo. Pamati kita sa mga impormasyon na ginahatag nila, kag dira daton paon ang aton reference or aton na basis sa pag-decide. Rather than magpasa-basa kita dira sa kung ano-ano nga mga sources, kung sino-sino ang gahampal nga mga tao nga hindi man mapakilala or hindi man natin kilala, forget about those things kaya hindi na makabulik sa aton. There's no other way to help ourselves but we have to cooperate and we have to discipline ourselves. Kabay pa nga mag-abot ang tsimpo nga kumbaga tungod nga nabakunahan kita tanan, makagiho na kita tanan sa insakto. Makabalik kita tanan sa aton nga mga lubrahan, ang mga bata nato makabalik sa ilaman nga eskwelahan. Kay para we can go back to the usual normal or the old normal nga ginhalinan naton. Kabudlay sa aton tanan, especially sa mga bata naton, hindi kita kaitsindi kung paano na nila kumbaga hindi maintindihan kung ano ang maging futuro nila later on nga nag-rely lang sila all their how many years, 4 years or 2 years to 6 years from now nga printed modules lang ang ilaging halinan. Tanan hindi man makuha ang tanan sa printed modules. Ikabay pa nga sa aton na pagdisiplina sa kaugalingon naton, sa pagbinuligay naton, sa pag-isa naton. Mabatuan naton kag madula naton ang inyo nga COVID-19. We have to remember always nga ara sa kultura sang Pilipino ang pagiging isa, especially in times of crisis, no. So sa aton nga pag-isa dira naton masolusyonan ang mga problema naton. Again, forget about the fake news, forget about the fake information. Get only your information as basis of your decisions from the reliable sources. Kaya that's the only way we can help ourselves and our society. Okay. Sige. With this, Sir Ayan, thank you good sa imong syempo and have a blessed Sunday, sir. Thank you, Sir Ayan. Thank you very much also. Okay. Sige.
So, madamong nga salamat no sa PIO sa Negros Occidental, DepEd Division of Negros Occidental sa kay Sir Ian Arnold Arnaiz Bombo Faith, no? Yes, So, Mama Andrew. insakto gid na, no? Kay Oo. subong ang ato yung mga ginikanan Bombo Faith nag-struggle actually sa pag bulig paalam sa Oo. mga kabataan, araman nga nagbalik na sa face to face, but pili lang galing ang mga grade levels Bombo Faith. Yes, especially Bombo Andrew, struggle pag hindi sa ginikanan kung hindi siya familiar sa mga ginasulat sa module, Correct. Bombo Andrew. Mm. Kaya hindi tanan nga mga ginikanan, Bombo Andrew, familiar sa mga nakasulat sa Unod sang module da be. unod sa module. Good thing kung may mga parehas nga kaedad nato nya ara da sa may balay kay Oo. pwede taya ka bulig sa ila Yes. kag kung hindi kita familiar, pwede kita ya makakadto kay Mr. Google kag mangita sang reliable sources ka para Oo. maintindihan nato nang ara dira. Mm. Pero paano kung si nanay kag si tatay na lang ang bilin sa balay, Bombo Correct. Andrew. Amugid. So amugid na ang dako nga bagay, Bombo Andrew, nga dapat nga kuntani. Let's hope for the best. Better days na nagid Bombo Andrew nga Yes. mabalik na ang face to face bisan limited Oo. siya Bombo Andrew kay Mm, tigdako ginaya nga bulig para sa mga kabataan Bombo Andrew. Correct gid. Insakto gina Bombo Faith. Kay subong no te alert level 3 kita. So ang mga guidelines dira nga nasaad sa sinabing executive order, naga siling dira ng mga face to face class cancel gid, no? Hindi gid magpadayon Bombo Faith. Galing nga mon anon ta na kay ginbalik kita sa mo nga sa isang alert level ting atong mga kabataan tin ito do naga-enjoy naman, especially sa mga senior high school be, no? Yes. Kay because nga lain gid man to ang experience mo Bombo Faith kung ara ka sa sulod sa classroom, no? Lain gid ma-enjoy mo bala todo ang relationship with your classmates, with your teacher, sa tanan nga mga school personnel nga nagapalibot dara sa imo Bombo Faith, kay mas masadya ang physical nga interaction galing anon ta kay amo ning aton situation nga nang Oo. alert level 3 kita Bombo Faith. Yes. O kaglain gid ya Bombo Andrew yang kitaya bala sa una Bombo Andrew kadumdum ka Oo. nga kung tapos ka ni klase Bombo Andrew kung diin ta pa yan Kung di ka pa masuhot nga Oo, buhok. di ka pa masuhot. Di syempre ang imong mga barkada ato pa didto. So sad thing lang gid ya Bombo Andrew kay amo na bala Oo. nga hindi na subong ma-experience sa mga kabataan subong kay ti amo ni ang may mga restrictions kita mo. So Okay. amo pagid nang dapat naton nga itinghuaan nga kung tani nga maabot ang adlaw nga magbalik man ang face-to-face classes para nga somehow may experience man sa mga kabataan subong sa mga manghod naton kabang hinablos naton Bombo Andrew kung ano man ang mga na-experience naton sa una Bombo Andrew. Oh, mugid. Lain gid tuod sa una Bombo Faith. Kaya syempre ang ano na gani mga interpersonal Yes, oo. intelligence, no? Oo. Kay diraya pa lang daan Bombo Faith, for example, with your peers. So kung sa mga friends sa barkada mo dira, galern ka man da mo, no? Mhm. May best mo na tabi nga galern ka tabi nga ay si amo ni galing obraya para maka-save by kwarta. O kung Oo. kaya mangin isa ka maayo bing abyan or so on and so forth Bombo Faith, no? Kay sa interaction naton sa ba naton nga mga schoolmates and classmates, may impact ang kada isa sa aton, especially sa Yes. aton nga mga estudyante. Kita sa una, experience man kita, no? Oo. Lagit man to dia kung masiliblan ni naton nga buhay estudyante Bombo Faith. Yes, Bombo Andrew. Kag sang una, ya Bombo Andrew, estudyante ta. Oo. Mambal taya nga kanami, kaya especially during high school days, Bombo Andrew. Correct. May nadumduman kini si Bombo Faith during high school mo nga naging balik kay giding high school. Ay, Bombo Andrew, wala na ginisang may tawag ni... Wala nang papalit sa high school life. Sakto, ganyan Bombo Andrew. Lagi Yung man to ng high school life mo. Oo. Oh, may kilala kita ginagabi ng reaction basta high school life Oo, mo. gani. Oo, grabe. Ang irit niya ho. Hasta sa Oh, dulunggan. gamuludlo ginang kalimuto malumpat ginang. Grabe kay gurong experience. No? Well, that's subong lain Part of growing up, Correct. Lain na gid man subong ang lakat sa panahon Bombo Faith, no. Ang kung saan pa malati generation batang 90s batang kumbaga, 90s tayo mo, no? Oo. So, tilaing gid yang aton nga na dakan bilang environment. Ti subong atong nga mga younger generation subong Bombo Faith. So, Lain different naman ang naman. ilaya, O, ti oo. kita do mas lesser kita when comes sa sa Mga mga gadgets technologies ang and una, gadgets, no? oo. Subong niya mas mas natutok sila Sa may sining gadget. sa sining Oo. nga mga
technology. So lain, no? Lain na ang gid, interaction no kun ang approach sang kada isa no sa aton sa aton nga generation. Lain ang aton nga interaction sa ilang nga generation, sa mga younger generation subong different ang ilang approach sa kada isa. So lain gid Bombo Andrew kay sila ya kumbaga bala ang ilang nga interaction amo na ganyan bal ni Sir Ayan Nagina. Messenger yang ilang nga ano mo nga kumbaga amo nang pinakas nila sa social interaction na mo na ang way subong kay syempre with the restrictions nga hindi ka pwede ka interact with wala ka sang contact. So sa ato niya sa una Bombo Andrew la tayo kabalo kung kung paano nato lang tayo sa una. Ay eskwela ka or absent ka daw muna blaw. Pero subong ya pwede ka gid makambal nga ti paano ni kay wala si Sir ti mabanda ta. Hindi ka sa una Bombo Andrew kung mga days pang do kasadya lang sa una especially mo, no? Especially ang paghampang ka sa una sleeper game Bombo Andrew sadya ginaya sa una pero ang mga physical activities nato sa una Bombo Faith is different gid ya subong niya ang kabataan do mas gani Bombo Faith no mas natutok na lang gid sa sulod sang balay kay amo ni bing mga restrictions no. Kung saan nababalati doon nag-adapt man ang tiyempo kag sa siningay generasyon, no? Kita yan sa una, pag kita ka-experience ang amo ni kalala nga pandemic, do ang ato niya nga mga movement outside and sa mga indoors, okay lang. Wala gito ya, Bombo Andrew. Why ito hindrance yan, no? Hindrance ya. Ang mag-alas 6, galing na ginaanan ka lang sa ginikanan, mga dapat pag alas 6 ang gabi, ari ka na disbalay. Tapos ang una, may mga kondisyon, padaya nga, antes ka maghampang butaon, mo di ka pa nag-obang amo ni. Grabe ang discipline sa una, no? Amo pagid na ang masubo Bombo Andrew subong no nga ang disiplina gid ya Bombo Andrew. Yes. Ang laing gid ya tuod no kay subong soft nga mga way of discipline. Lain na din ang impact sa aton nga mga generation. Very sensitive. Correct. No? So dapat kita nga mga parents, kita nga mga future parents man na Bombo Faith, no? So dapat kung anong aton nga nadak-an, kung anong aton bala way bala, kung paano kita ginpadako man sa una, taman sa atong mga kabataan. I-introduce natin Bombo Andrew. Kaya mo na ganyan ba ni Sir Ayan, kaya ginabalikan ta lang. Nga, ang culture ta, kinanlan man natin nga i-introduce sa younger generation para somehow, makaka-learn sila sang basics. Kay Bombo Andrew, amo gini ang mga basics nga ni, makabulig gini sa ilaya. Sa ulihi, kung for example, mag-ubara, magpangabuhi, na sa kay maabot niyang adlaw Bombo Andrew, nga you have to be independent. Yes, correct. Amo na Bombo Faith subong, no? Nga ang education subong is different gid no dako gid ang pagbag-o kay nga nag-abot ang amuning sahi isang masakit o ang amuning nga kagaw nga naghahalit man subong sa aton so affected ang sa mga kabataan ang pagtuon so ang question is may mga pagtuon gani Bombo Faith nga there's a big possibility nga affected balang ilang nga skills ang ilaning nga mga interpersonal nga intelligence o kung intrapersonal nga mga intelligence Bombo Faith there's ma-affected ina apektuhan nila kaging gidahambal nila bala na Bombo Andrew nga ang being a people smart bala Bombo Andrew. Dira ginayaga sa interperson di ba mag-interact ka gid tani. Kaso subong ya sa ginikanan, ang ginikanan gid ya mga upod sa balay amo na ang makabulig kung paano na ma-develop sang mga kabataan especially nga may naka-alert level 3 or naka-isolate ang mga kabataan subong. Pero Bombo Andrew medyo mabudlay na especially kung ikaw working parent amo gid insakto gid na Bombo Faith no kay subong daan niya ang COVID ya wala exemption mapatigulang o kun mapabata pa no kung biskan pilang edad sa Bombo Faith ya atakihon sa sinabing nga mga infections no because of this COVID-19 well as long as nga aray kita sa amunibing pag sinalayo let's be aware lang kag mangin careful gid kita no sa lakat sa aton nga panahon kagkalaban naman sa atong Bombo Faith nagalao man no nga matapos na ini but with your help no sa aton nga community mangin kita participate kita sa aton nga mga
programa sa gobyerno, no? Kaangay sa mangin fully vaccinated. Yes. Gid ang isa sa aton, Bombo Faith. Bombo Andrew. Let's pray for it and let's do our part, Bombo Andrew, Yes. para iningang pandemya matapos na somehow makabalik na kita bisan new normal pa ina, Bombo Andrew. Correct. It. Sige, time check. 30 minutos na nakaligid sa taknang alas 9 sang aga, mga kabombo. Standby kamo dira kami dugang pagkikita nga mga talakayan. Pero antes sila maghatag kami anay sa planik mga importante nga mga pahibalo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kun mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat. Time check, 46 minutos na nakaligat sa taknang alas 9 sang aga. Welcome back diri sa atong palatuntunan ang Good Morning Philippines. Sa gyapon ang inyong mga kaupod. Bombol, Yanizil Minardo. Kag Bombo Franz Andrew Burgos. No? So Bombol yan, good morning. No? So karon may mga topics naman kita, no? Nga dugangan subong ni nga aga. But before kita magpadulong Bombol yan, subong kung balikan to nato na sa mga nagliligad nga tuig nga mga hitabo, no? Ang pinaka main event gito Bombolyani, ano may pinaka biggest happenings gito antong pagsulod ni Bagyo Odette Bombolyani. Yes, correct kada Bombo Andrew, no? So hindi gini malimtan sang mga Negrosanon which is kadamo gid sang apektado diri sa aton sa Negros Occidental kag miski na sa bugos Pilipinas Bombo Andrew. Correct gid, no? Ti ang si Bagyo Odette dante na consider to as a super typhoon. So pagsulod diri sa aton sa may Visayas gid, kabalo na, no? Ang iban doon preparar na nga diri gid kita maigo o kung magsulod gid diri siya sa may probinsya sa Negros Occidental. Yes. Especially Bombolyani, nagdito gid siya naghalit kalabanan sa Mysore nga bahin sang probinsya. Yes, correct kada Bombo Andrew, no? Kaga kung aton ganit sikyaron dito sa may bahin gid sang Sipalay City, kag Kabankalan City which is madamo man sang kabuhi ang nautas ni Bombo Andrew. Sakto gid, grabing damage as up to now Bombolyani. Tigdo pila pa kuno kabulan ang recovery antes na sila makabawi gid to bala, no? Kay do grabe gid ang damage, dako gid ang damage yung gintuga ni Typhoon Odette, no? So subong may pila ka mga kultura naton nga mga masiling naton may mga bulawan na tagipuson Bombolyani. Yes. Kay siyempre kita mismo, no? Makita ang ginaton kung ano to ang ginbilin nga halit ni Odette do ginakumo sa aton nga balatyagon kay siyempre amo to ang nadangtan sa atong mga kulturan especially dito sa may Chicks area, no? Sa may Sorgid nga bahin sang probinsya. So may mga kauturan kita Bombolyani nga handa magbulig, no? Nga kung saan pa bala, duay man sila Bombolyani nagapinsar sang balik bala kon baylo sini. But voluntarily Bombolyani handa sila magpadangat sa mga bulig kangay sa mga paghatag sa sini nga mga food packs, no? Kag dito katuan gito nila Bombolyani dito sa area sa mostly affected masiling naton ang Sipalay, ang Kabankalan, kag ang Ilog, kag iban pa to Bombolyani nga areas gid, no? Ang halit bala tanawa bala mga dugdag ko nga puno nagkalalukab because sa mabaskog nga hangin nga gintuga ni Odette Bombolyani. Yes, correct kada Bombo Andrew kag number 1 gid nga problema subong is ang palangabuhian sini bala sa mga kauturan naton which is no mga talamnan sini kag mismo katubuhan nagkalahapay gid Bombo Andrew. Correct gid, no. Sige. So ara na sa piyak nga linya, no. Check na nato, no, ang aton nga bisita. Actually mga non-government organizations ni sila. Yes. Do mga nagapanag-iyaman ni sila Bombolyani isang mga small enterprise o kung sila nato mga aton nga mga negosyante man subong ti para sa ilaya mga negosyante sang kapihan man no. But ang ilan ni subong nga Bombolyani do project bala nila personal nila niya nga proyekto Bombolyani. Yes. No, subong nga aga ti ato man ni makaupod si Ma'am Shalon Dibuyan. Si Ma'am Shalon Dibuyan Bombolyani, isa ini siya sa mga
nagpanag-iyaman sang kapihan. Actually, tatlo ni sila, or apat ni sila Bombolyani. Yes. Ni aton man islang mga nakilala man kay because nga nangilapnagon man sa social media ang ilan nga mga projects ni or pag-provide sang mga pagpanagtag sa mga relief operations dito, especially sa may syudad gid sang Sipalay, Bombolyani, kay do may do may mga kung saan pa bala ang ilang tagipuson Bombolyani do dito gid sa Sipalay bala, do naagaw gid sang talis sa Sipalay ang ilan ning Balatyagon. So kay makita naton kung ano kadako ang damage dito sa syudad sang Sipalay. So hibaluan ni naton kag pasaysay man naton Bombolyani kung paano ini nag-start no, kag ano ang nag-trigger man sa ila kung nga sugod o kung nagatigayon sila sang sining nga mga do masiling ato mga special project mana Bombolyani. Sige, so aran sa piyak ang linya ato nga bisita, kag ato maning welcome no si Mama Shalon Dibuyan no sang nagapanagya sang kapihan, especially ang Badyang Cafe bala Bombolyani no sa may bahin sang Granada. Pasaka na ini no sa atong mga abyan mandira. Sige. Ma'am Shalon, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew and Bombo Liani. Hello, good morning Bombo Andrew and Ma'am Liani. Good morning, ma'am. Yes, ma'am. Good morning. No, salamat gid sa tiyempo. Good morning from Badyang Cafe. Yes, ma'am. Salamat gid sa imong nga tiyempo subong ari ka diri sa amo no pag nag-upod diri sa Bombo Radio. Kay because subong kabalugi kami kung ano kasako darang inyong sitwasyon dira subong sa kapihan. So Ma'am Shalon, before kami mag-start no sang aton nga formal nga interview, basi may gusto kada pagpasalamatan kag pagatamyawon Ma'am Shalon. First of all, mapasalamat lagi ko kay Bombo France, Bombo Radio Andrew nga daan mo kami chance na mapasalamat sa tanan nga nag-sponsor sa amon sa last relief operation namon sa Sipalay. So, damo nga mga non-profit organization nga nagbulig sa amon nga para makahatag kami to relief goods sa Sipalay. Actually, second time na kami to naghatag sa relief goods. So, third wave kami guro mga February. Oo. Okay. So Ma'am Shalon no, subong paano ni Ma'am no, sugura naton sa pinakauna gid. Ano gid mamang nag-cause kin no nga ado na something nga do may nag pop up sa inyo nga mind nga ay maano kami to gali hatag kami sa mga relief operations. Paano gid ni Ma'am Shalon nag-start? Actually, sa bagyo ugdet, taga Sipalay gid kuya Bombo Andrew. Yes, ma'am. So that time, ang family ko, ginakontak ko that time sang nagbagyo. So wala gid communication for almost 5 days. And then, ang sister ko nag-contact sa akon nga they need help daw dito sa Sipalay kay guba do halos tanan kay nag-awas ang tubig sa suba, nagkaraguba to ang sa part sa may Mambaruto nga area. So kita man namon kag ang akon nga mga kasi manwa dito sa Sipalay, lukinan lang gid na bulig. Then diri kami sa Badyang Cafe, come up kami na hambal namon, what if mabulig na lang ta sa Sipalay and then mangita ta basi iban na may ma-donor, sponsor sa amon nga relief goods. Kay kita gid namon niya kay damo man nag-send nga mga pictures nga amoning natabo sa Sipalay. Kay wala ko expect nga abi kuya do gamay lang nga damages ang natabo dito pag bagyo, pero sang nag-visit kami dito as in total damage kita sa part sang kasulod ka pa lang sa city proper before sa barangay Mambaruto, Sitio Cabog, Hilmontilia, damo pa nga mga lugar dito sa Manducaho kasi damage gid sila ya, then wala sila kuryente. Ang tanan nga mga halos tanan na poste nagilabyan namon is nagkaratumba, nagkarautod. So amo na nag-decide kami nga kami di sa Badyang kag ang mga family ko man kag ang iba namon nga mga friends sa work sa Doctor's Hospital kag sa Bamsi. Kami nga mabulig sa Sipalay. Okay. Okay, sige. So Ma'am Shalon subong pagikamuno padayon pa kamugyapon sa pagtipon sang posible nga dugang pagid nga mga bulig, Ma'am Shalon. Yes, Bombo Andrew. Actually anniversary sang cafe namon is February 14. So ang plan namon is makolect kami again donation. Actually may ara kami friend na nag-donate
sa amon di kuluwaon pa lang namon nag-sponsor siya damo naman nila nahatag. So plan namon is ipunon anay tanan and then by February mabalik kami to sa ginkantuan namon. Actually Bumbo Andrew, Yes, ma'am. ang first gig na ginkantuan namon sang nag-relief operation kami is Sitio Kabug, Okay. Barangay, I think barangay, part siya sang barangay Mambaroto or Hill Montilla, hindi lang ko familiar sa ang barangay. Total damage gid sila kay Okay. actually gamay lang na da nga sitio pero napit gid sila bala sa suba. So may area sila na families na nagkaralunod gid dya sa baha kay wala sila bala kahingagaw. Then may na-interview man kami ng mga bata nga those survivors sila bala sa baha. So, ang amo ng family, ginabalikan, ginanamon every time nga mag-relief operation kami sa Sipalay. Kay wala gid sila ya puluyan, as in halos tanan sa ila, naka-tent lang. Ang ginbalikan ko namon, like trapal lang bala, himo lang nila na do balay-balay para lang may tulugan sila kag istaran. May mga babies, pato sila like around 1 to 2-year-old guro nga mga bata. So, ang bal namon, magbalik kami to, balikan naman namon. And then, dito naman sa barangay Manlukahok, ang mga tao to, need Manila, mga kandila, kay wala pagid sila mga kuryente, kag tubig. Okay. Sige, Ma'am Shalon, no, may additional din nga question ang akon nga upod, no, si Bomboliani. Okay. Yes, Ma'am Shalon, good morning again. So, Ma'am, as mentioned, Good morning. yes, Ma'am. As you mentioned earlier, Ma'am, nga isa ka kasipalay nun, Ma'am. So, sang nakita mo dito ang sitwasyon, Ma'am, sang sipalay, kamusta ini sa Balatyagon, sang nakabulig na kamo dito, Ma'am? Actually, gusto ko lang i-share ha. Sang first day nga nagkadto kami sa Sipalay, from Kawayan, pasulod na baladra na yon sa proper, hindi naman proper Sipalay, from Montilla. First gig nga na ano ko, na feel ko is nagatulog, izaluwa ko, kaya bako wala ko expect na amuning natabo sa Sipalay. Kaya the first time ko bala nga nakita, kay since bata, pakuwasa nga nag-high school, diragi ko sa Sipalay nagdako. So, first time ko nga nakita, nga lang, ang mo binigali ang damage na natabo sa kudet, nga abi ko yung gali, kita ko lang pala sa Facebook nga naguba ang puste yung ma'am ya nakita ko gidya nga basta gidya mga panimalay as in mga tao ara sa gadalan pa nga you help na we need water, we need food. Yes, amo na bala ma'am how that's why nga do na basta kalaig gid ka feeling pero at least sa gamay lang man nga nabulig namon bla maging happy man sila sa amo lang nga bulig kay kabalo man ko nga dako man pasalamat nila bisan gamay lang nga ihatag mo sa ila, happy na gid ang mga tao dito. Yes. Okay, actually Bomboliani, sila ni Mama Shalon, isa ni sila sa mga NGOs man nga diri sa aton sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros ang may mga initiative bala, no? Yes. Nga handa magbulig especially sa may Chicks area, especially sa syudad sa Sipalay. So Ma'am Shalon, no, ti subong actually pilagi ka mo ni gani Ma'am Shalon ang ang nagatutok sa amo ni nga project nyo dira sa inyo ni nga sa inyo nga business dira Mama Shalon? Liwat Bumbo Andrew. Okay, sige ma'am, no. Bali ma'am, pilagi ka mo ni ma'am ang nag-start gid plan, no. Before yun gin patigayon o nagpadulong dito sa syudad sa Sipalay, may mga pila ka mo ni ma'am? Mga kaupod mo, actually, ang upod ko gid ni sa amo ni nga relief operation sa Sipalay. Ang owner man di sa kapihan upod namon si Rolando Raganas, si Leo Villasis, Glorinel Hilario. Okay. And then ang nag-help man sa akon nga upod sa paghatag sa mga relief goods. Yes, ma'am. Si Andot Linaha. And then ang iban man din namon nga mga friends nga sa office namon, sa Doctor's Hospital, sa Adventist Hospital, kag iban pa nga mga tropa nga dulong. Di ko naman mention isa-isa. Gani man. Well, at least ma'am, no? So, dudamo, gid bala. Bisan pa paano, hindi ka mo mabudlayan gid when comes sa pagpangita sang mag-provide na bisang mga donations. But ma'am Shalon, subong
ano ning inyong situation subong do kung isipon naton do mga pila gito kani ma'am ka mga barangays kid ma'am specifically inyong napalapitan dira sa syudad sang Sipalay ma'am? Actually, ang nakatuan gid namon nga barangay Oo. is nag-focus kami una-una gid naging katuan namon is Sitio Cabog. Sitio Cabog. Yes. Okay. And then sa barangay Mambaruto sa Oo. may Tauangan na part, Oo. naghatag lang kami like gamay lang kaya bala mo hindi na bala kaigo dang magbalik na lang kami liwat. Oo. So ang second na mo na relief operation, nagkadto kami sa barangay Manlucaho. Okay. Nag-coordinate kami to sa ila na barangay captain. Oo. And then ang akon man tong tito nga nagbulig sa amon nga makasulod dito sa Manlucaho kay medyo budlay to Okay. sulod. Oo. So pagabuto namon, thankful enough na kami nga gintipo na ang tanan nga mga na anhan bala mga nabagyuhan gid na Yes, ma'am. guba gid sa ila mga balay nga Oo. kinanlanon gipulig. Hmm. Gintipo na sila daan sang ila nga barangay kapitan kay tagawad kay para Hmm. pag-abot namon manghatag na lang kami dayon. Amo na siyang barangay Manlucaho Hmm. nga ang amon nga third nga relief operation amo na gurong kadtuan namon Sa liwat Luzon. kag ang Sitio Cabog. Actually damo man tong may gabulig nga iban man nga mga non-profit organization Okay. nga NGO gali sorry. Yes, ma'am. Yes, Nang ma'am. NGO nga gabulig man didto sa ila. Mm. That's why didto kami nag-focus sa Manlucaho kay tungod na kag Sitio Cabog kay medyo budlay to bisublon sa ila. Okay. Oo. So grabe subong kay ano ba ma'am as of now ikabalugi kita kung for how many months hindi sila is maka-recover bala. No? Kay ang ilan nga mga ang damages dira nga gitugan ni Odette dira sa inyo sa or dito sa Sipalay ido kadamo isang damage. But mama Shalo no sa inyo nga number of beneficiaries na ba yung naging panghatag nyo sa dinggid ma'am nga mga barangays ang dumay pinakadamo ma'am nga natagaan nyo? Mga pila actually ma'am ang inyo nga mga ano ni masiling na to do food packs. Ano ni ay by the way ma'am, before kita na mag-proceed before mo to siya masabat ang mo tong question. Ano ning unod sa aton nga mga food packs mama Shalon specifically ano gid ma'am? Ang sa food packs sa first namon nga relief operation, ang sulod didto actually damo bing nga may ara kami nga food pack nga na putos na baladan ginhatag. Thank you so much Leslie Guerrero sa paghatag. Ang unod sito sang first nga 50th is medicine, Okay. canned goods, noodles, and then rice. Oo. Then ang sa amon naman niya, may arak kami nga bottled water, canned goods, noodles, and rice. Okay. Kag eggs. Nanghatag mo kami eggs. Oo. Okay. And then ma'am no, all in all ma'am mga pila gid gani ma'am ang numbers ng food packs. First batch be ma'am, do may mga pila ka bilog man. Sa first batch namon nga relief operation sa Sipalay, ang na total namon nga nahatag is 198 packs. Okay. Plus ang clothes and separate ni siya plus ang clothes and eggs and bottled water. Sa second relief operation naman namon nga last January 2, Oo. a total of 250 packs ang napanghatag namon. So actually, sa pagpanghatag na namon sa Manlucaho, sa barangay Manlucaho, hindi gid siya tanan na ubos ang 250 packs. Okay. So ang ginhimo namon, Bombo Andrew, Yes ma'am. nagbalik kami sa Sitio Cabog liwat, nanghatag kami to liwat mga candles, kaya Oo. sobra nga mga food pack. And then sa dalanon, may ara man kami nga nakita nga mga mga abiyanta man sa Sipalay nga Oo. need man bala help. Mhm. And need nila water and food. Amo to ginhatag na lang namon para maubos. By the way, thank you man gali kay Ma'am Joyce Ray sa paghatag sang balde, kandila na nagamit kay very thankful dito mga tao sa barangay Cabog. Kay wala gid sila daan balde kay wala pa gid sila mga mula kasi nagbalik ang suga nila. Pero sa proper ara naman ila suga. Oo. Dito na lang giguro sa mga sulod doon ang wala suga amo na nga nang hatag na lang kami kandila kag mga lighter. Oo.
Okay, sige. Ma'am Shalon, no, may additional nga question si Bomboliani. Ma'am Shalon. Yes, sige. Shalon. Kumusta? Kabalogid kami, no? Ang iban sinidri nga food packs is halin sa personal nyo gid ni nga bulsa o kon kwarta. So, ma'am, sino-sino o pag ini ang naghatag sa inyo o kon ang mga stakeholders or donors sa ginpatigayon nyo ni nga relief operation sa Sipalay? Actually, may part na nagpagwa gid kami sa amon bulsa. Pero okay lang kay ang ginpagwa na namon nga tawag sini na money for relief operation is gintipunan gina namon sa Yes. muna nga panghatag namon sa Sipalay. And then by the way, ma'am, ang amon nga transportation na gingamit is mapatingki na lang ko daan kay Sir Yes. Carlo Jimenez from Mekeje kay ginpahulam na kami sa iya na salakyan kag thankful gid kami katama nga syempre hindi ka man sila tanan mahambal na amon naghalin tanan sa amon nga bulsa ang relief operations pero kamo gid siya ang nagbulig man kag in cash kag mga goods. Okay. So Ma'am Shalon, no, so at least na wala ka mo balagid na budayan, no, kay do halos do kadamo gid na sang bulig nga nabaton dira, no, para man sa atong mga kauturan nga idulong yun dito sa syudad sa Sipalay. But Ma'am Shalon, no, balikan to nato ng mga barangay nga na-mention mo to. May pilagid ka mga ano nga barangay may pinakamadamo gid nga na-provide nyo sang inyo nga mga food packs, Ma'am Shalon? Actually, duwagid ka barangay nga main nga ginkantuan namo Oo. is barangay Manlukahok and Sitio Kabugan. Okay. Amo lang gining duwa ka barangay nga ginabalikan gid namon kay do kita gid binamon kung ano ka damage sa iya nga lugar. Amo lang nga Okay. ginabalik-balikan gid namon. Do ano gid? Do kung saan pa bido na caught gid ang atensyon nyo dira? Oo. Oo. Okay, so Ma'am Shalon, ang sa kaduwa ka mo magbalik, no? So you're planning mga for the third time nga magbalik dira sa dito sa Maysulat sa Sipalay. So Ma'am Shalon, anong king nga barangay ang nalabyan kag nakit-an nyo nga do devastated gid ang lugar? Ma'am Shalon. Pardon, Bobor Andrew. Okay, ma'am, ang do devastated gid bala ma'am, do wasak gid bing barangay, do gubagid nga barangay, ano ina ma'am? Nga do para sa inyo bing nga do isaman ini sa mga kategory nga dapat tagaan naton sa aton nga bulig man. Actually, sa pagpakadto ka pa lang gid sa proper, ang makita mo gid nga wasak is barangay Hilmontilla kay tungod nga sila lapit gid sa dalan sang main road mo. Barangay Mambaruto. Oo, ma'am. Barangay Kamindanga, Kabadjangan, Kabadjangan. Kabadjangan. Hindi ako sure ba sa Kabadjangan. Oo. Nalabyan mo na naman actually kung nanghatag man kami da relief operation, Okay, pero okay. wala ko na mention, sorry. And then Barangay Marabo. Baka damo man gali, no? Sila nga mga lugar. Di pagabot yo to taas pagyapon ng tubig. Pagabot yo ma'am. Actually, pag ang second na mo nga kadto Bumbuando, Yes, medyo medyo okay sila, pero hindi gid sila nga totally okay kay tungod gi ila balay wala gyapon na kay. Okay. Oo. Kasi Do mga totally damage gid laban. Yes, pero ang iban nga mga tao to nga naistorya namon. Oo. The man sila nga thankful gid sila kay bisan wasak ila balay pero at least damo man kuno gabulig sa ila bisan nawadaan sila tululugan pero pasalamat sila kuno sa mga tao nga may gahatag sa ila nga makabulig sa ila. Okay. Sige, po grabe ma'am no. Isubong Ma'am Shalon pagid kamo subong naga-prepare pagid kamo isubong dumay na support na kamo for the third wave nga bulig nga ipadangat yung man dito sa Sierra sa Sipalay. Yes, Bumbo Andrew. Actually, may ara nga nag-pledge sa amon na 50 karton nga ano ni tawag, pansit canton. Okay. And then may ara man nga mga sack of rice nga nag-pledge naman. Pero i-collect na namon by the end of January. Kay until now, medyo nag-busy lang kami bigaman kay preparing for the anniversary. Pero sige, man kami Japon collect sa mga in-kind na mga donations. Okay. Okay. So Ma'am Shalon, ano gid ang isa sa mga butang to no nga do nag-caught gid sa attention mo kay do kada kadto nyo to may mga nagkalain-lain nga mga istorya kamo nga mabatian dito sa aton nga mga Odette survivors
Ma'am Shalon? May ari ko isa ka bata nga istorya from CQ Kabugan. Okay. Duwagi kami ng istorya. Nay kama ko ano experience mo sa Oo. nagbaka. Mm-mm. Beto ta ang akon bala na I think lolo ya and lola na ano daw sa baha. Siya kuno ginsave iya manggod para makasaka bala sa babaw. I think sa may dubukid na part nga bato daw. Hindi ko sure bato gipasaka ya kuno iya nga brother. Okay. Tapos siya kuno nakatulon na siya water bala from baha. Tapos ang balya malumos agad sa kuno. So that time may nakaktan sa kuno na kahoy kay ginbuligan sa kuno sang mother ya. Pero ang wala gid kuno ya nakaluwas ang lolo ya, ang lola ya kag ang tatay ya. So amo to ng pagkadto to namon nga ikaduwa missing job ko ng iya nga grandmother. According na ya sa bata nga nastorya ko ha kag sa iya nga lola. Pero di ako sure kung nakita na gid man ang iya nga lola. Pero ang iya nga papaya and other relatives nakita na daw. Sa may ano ni sa sitio Kabugan. Okay. So dito da kadamo gid man na dabong bulyani nga nagkalamising no? Dira gid mismo sa syudad sang Sipalay. Yes, correct kada Bombo Andrew no. So naglagan gani ini sa 18 ang patay sa nibaluan naton. Grabe no. Sige. So Ma'am Shalon, and then after that sa amo na nga mga experience, tingin do may nakita pag ko to sa post nga doon nagkalaubos gidang pila ka mga panapton sa mga kauturan dira naton sa syudad sa Sipalay, Ma'am Shalon. Nagkaraubos ang ano mga panapton, mga bayo nila no, mga bayo nila trabe do ang mga panapton dira no. Ayo. First day of relief operation sa sitio Kabugan si mother nagambal nga gin-ask ko siya, mother, ano gid nang kinahanglan mo di sa imo nga balay? Kay balikan ta kadi. Hambal ya. Dai pwede dalan mo ko ng panty kag balde. Nakibot siya kay nagbalik kami January tawag sini January 3. Hindalaan siya namon sang panty kag balde. Kasi happy saya katama ya kaya halos tanan sila to galing ang mga babae. Wala sila kuno panty. Thank you magikinang Joan nga naghatag sang bag-ugid tanan nga panty. Sakit kaset. Ano ni siya regional hospital. Okay. Sakit kaset. Isa kaset like 24 more than 24. Duha ka dosina. Ba grabe no. Oo, mga duwa or tatlo ka dosina. Grabe. So tay ma'am anong reaksyon sa nga nakabatot sa to? Habang sa ako, ma'am, pwede ko ka pa-picture with the panty. Tama na ka may picture kami isang panty. Kaya super happy gid saya nga natagan sa isang panty. Grabe no. Grabe ti kay way gid bilin. Why gid pati nila mga bayo wala gid. Balay nila guba gid halos tanan bisan totally damaged nila na balay kilapit sila bisa may hindi ko sure kung basta suba na siya nga gamay naman nga suba. Nakibot ng kikuya nga na gulpi sa takas daw pa godet. Gulpi basi hindi ko sure kung high tide to that time. Okay. Oo, I see no. So dako gid mamang paglibag-o no. Sang pag last ni Odette, do damo gid pag bag-o sa piladra ka mga areas, especially dira sa Sipalay, Mama Shalon. Biskan sa city proper, ang balay sang lola ko. Mula na gid tanan roof, guba gid pati ang mga balay nga mga dalaggo didto na yun sa proper na damage man, wasak man nila nga mga atop. Pero pagbalik ko namon medyo may ara naman nga pagbag-o kay na repair na sang iba ng ila mga balay. Yang aton yung mga abyan nga wala pa ya inog pa repair. Ara gid sa Japon nga makita gid Japon ang damage ng balay nila way pa gid na kay. Okay. But after that Ma'am Shalon, ano pa gid ang pinaka-importante gid ang ginapangayo nila? Actually, si mother kagang didto sa may babaw, sa may barangay Manlukahok, nang kag sa Marabo, ang ginapangayo, gininilaya is water. Tubig.
kag bugas. Oo. Kay wala gid sila ya kunuya pang tigangon. So pagbalik to namon sa second wave namon nga nagbalik kami ko puro to bugas amo natag sa ila. Kag tubig. Bottled water lang galing amo natag. Kay hindi gid kay sa salakyan. Okay. So, ti subong ti kabalogi kita nga do medyo limited gid anay ang possible nga madulong didto. Ma'am Shalon? Oo. Oo. Ano Bombo Franz? Do medyo limited lang gid anay ang numbers. Bombo Andrew. Yes ma'am. Do medyo limited lang lang gid anay subong no ang inyo ning madala didto. Kaya sa ano ni ma'am ang inyo nga third wave gani ma'am? Nga bulig? Hindi ang date. Oo. Yes ma'am. Oo. Actually ginasturyahan pa namon if Okay. ano gid na Naplanuhan adlaw pa. kami makadto. Pero tentative namon is February 14, January 14. which is anniversary sang cafe namon. Okay. Pero pwede pa na ma-change. Pero until now, post man kami kung sino ang makahatag donation para Okay. sa third wave naman sa Sikalay. Oo. Wow, okay no. So, Ma'am Shalon, may mga ano kamo dira, may mga gusto makamubi for example, may mag-upod bi sa inyo iban nga mga groups or together para madugangan pagid ang possible nyo nga mga puwersa dara or number sa mga gusto man maghatag, Ma'am Shalon. May gaplano man kamo? Yes, Bumbo Andrew. Actually, may nag-ara na nag-inform Nga nag-offer sa sila akin sa inyo? Oo, nga maupod sila daw. Then, istoryahan lang anay namon. Okay. Kay, ang pinakabudlay di transportation. Correct, Gida yeah. pa kadto dito kay hindi mo kami ka patamuan baladamo. Bala kay Oo, kung sakto. amon nga salakyan. Oo. If hindi gid amo na kadako. So, subong may ara man nga iba na groups naghambal sa amon na mabulig man sila panghatag dito. Thankful gid kami katama nga may ara na iba na groups na gusto man bala magupod sa amon nga manghatag dito sa Palay kay Yes. dako gid nga bulig dito sa ila. Okay. So, grabe, ma'am, no? All in all, ma'am, for how many families, ma'am, ang naka-benefit sa inyo ni gani nga, nga mga bulik? Hindi ko ma-count Bumbo France, pero Oo. ginabasihan ko na lang sa mga Number of food packs? relief, Okay. mga food pack namon, mga more or less, siguro 200 200 man. plus Okay. or butang ko families. Okay. Kaya may alak man kami nga mga food packs. Sorry, wala ko nila-inform. Okay lang. Naging bili namon sa balay sa Mm. Sipalay. Mm. Kag ang tita ko na lang ang nanghatag dito sa iban nga barangay. Kay ang limited gid ang time namon Yes, bala sa amo to nga pagkadto namon kay magabihan na kami kay mabalik pa kami sa Bacolod. So sila na lang mismo ang gindaan namon na Pilinan. naglihog bala Oo. kami na sila na lang manghatag. So more or less siguro mga 250 200 plus. up. Okay. Hindi ko lang gid 200 plus. So, Ma'am Shalon, per food pack, gani, mga pilaman ka kilos sang bugas ang ara sa sulod dira? Ang first wave namon actually Bumbo Andrew, Yes, ang ma'am. nabutang namon is 2 kilos lang gito yang Okay, 2 kilos. nga Bugas, rice kay that okay. time medyo hindi makul sila nga hindi gito amo to kadamo ang amon nga donation. So sa first wave namon do halos tanan sa tinipunan namon nga para sa Sipalay. Oo. Kay medyo hindi gid amo na kadamo panahatag namon. Dito na ya kami nagbawi sa second wave namon. Second wave. Ang amon nga rice kung nga nabutang is 3 to 4 kilos. 3 to Kung 4 mga kilos. mga almost 4 kilos per pack kung binatag namon. Then may ara mga balde kag mga noodles. Oo. Okay. So, well, at least, ma'am, no, isang papaano bala sa mga efforts naton kag ninyo man na bisan paano may mga kauturan kita dito nga doon medyo nagmagan man bimulo magaan man bing ilang nga balatsagon kay syempre may bulig sila nga nabaton dito, Ma'am Shalon. Happy gid sila makita ko sila nga bisan sa ano nga kasubo makita mong mga bata, mga nanay nga hala, rin na sila, nagbalik sila. Mga pala, bumbuhan, do ka, lain sa ginabatsag, basta kalain, di ka feeling nga, do ka happy, gid kami na makita namon na nalipay man sila, bisan gamay na mga ginapanghatag namon. Naka-appreciate gid nila. Correct. So, Ma'am Shalon, subong
ano pagika mo, nagalaong pagika mo, nga madugangan ang inyong mga gina-prepare dira, no, o kung mga ginahanda nyo tabi nga mga bulig, antes ka mo magbalik dito sa syudad sa Sipalay. But ma'am, gina-target nyo ma'am nga mas malapawan pagid ang first and second wave nyo nga bulig sa sini nga third wave, ma'am? Yes, Bumbo Andrew. More or less, guro, gina-target naman is 400 to 500 pa. Wow. Tani makaya naman. Damo pag itani mahatag sa ilang nga bulig para dito sa aton nga mga kabiyan sa Sipalay. Grabe, no? Oo. Sige. So, but Ma'am Shalon, subong aton nga mga ang inyo drang mga kopdanan. So, ano ni ang ilaman nga, nga mga reactions man. Kaya syempre, kamo, wala nyo man in-expectar nga amuning matabo. Gali, no? Masulod si Odette and then amuning kahalitan nga gintugad ra sa syudad sa Sipalay. So, ano ni mamang ilaman nga mga reaksyon, no? Sa inyo dira. Ang mga boys di damo yung paglakat ko namo nakibot man sila ay yes. Amo ang hilariya ko na mo kinigaling na tabo dito sa Sipalay sa nga bilog namon nga lakat from pasulod pa lang sa proper yes, pasulod pa lang sa Sipalay. Kakahipusan kami sa sulod sa salakyan kagatanaw kami nga mo ni natabo do. Wala ka mo nag-expectar nga mo nagali. Wala gid kami ka-expect na laing gidya kay ang baka daliya gala ko giduro sila balay kinaaga ang pating mga luta sulod dito kay December 25 kami nag-first na nagkadto dito tido ka fresh pag gidya ang tanan sang Baguio Udat malanga ginagyan ila na ang mga barangay dito. Basta ka laing gidya ka feeling nga amon nga reaction nga nakita nga mo gito bala kay do ka first time ko gidya ka first time gid mo nakita nga mga poste ara nas tunga dalan. Oo. So, ito medyo nabudlayan maka mo magsulod no? Sa pila ka mga barangays, gid man, no? Oo. Medyo budlay. Kay that time, do hindi. Pagidbala na, ning terman, wala pagidbala na nakwa ang mga kahoy, napahigan ang mga poste. So, ginimo namon is medyo hinay lang kami pasulod dito. Kay para bala makadulong gid kami sa sulod to sang ila tung sa may sitio. To kabugan example. Ang pasulod dito ng grabing baha mo, grabing yabok kay nag-init na that time. Tapos ang iban nga mga debris nga halin sa ila nga mga balay-ara pamansan sa may kilid naman sandala na paigad naman pero wala pa gid na tinukan tanan kay medyo damo-damo iguro ang hilimuson hilikuton didto before nga maging okay dito ila dalan. Pero subong wala na ko ka update kung kamusta to subong sa Sipalay. Okay. So, ano pag mo ma'am, except sa inyo nga mga food packs ti nagala pag mo nga maka-provide pag mo. May do ka bate ko to damo man may mga nag-provide sa mga gensets dito, ma'am. Ano liwat mo? Yes, ma'am, mga gensets bala mga gensets dito. Do nagatuyo man kamo nga magdulong dito sa mga gensets, ma'am. Kung may donate gid man. Generator? Yes, ma'am. Yes, correct. Mga generator. Tido, as of now, why patugyapo mga kuryente dito? Wala. Sa may proper, pagkadto to namon last January 3. Yes, ma'am. May area na sila suga. Okay. Sa proper. Pero ang dito sa may barangay ng Lukaho, pagkadto to namon, wala pa gid sa suga dito. Kung may enough kami nga fund for the third relief operation, mas mayugid nga may anak gid kami na mahatag na generator dito. Pero nang nakasturya ko to sa isa sa Noseco naga-work. Base ko no by 1st of Feb or last week of January, base ko no mabalik ng ila kuryente pero hindi pa na totally sure if mabalik ko no ila na kuryente. Kaya kabalog kita nga gabing damage dito sa mga electrical lines. No? Okay. Sige. So Ma'am Shalon, no, lastly before kita magbulagay, may may mga mensahe kada kag pwede mo man tagaan naton sang information ang aton nga makutura nga possible bi mag-donate, no, ang specific areas ang drop off sang ilabing possible nga mga donations man, Ma'am Shalon. Sorry, Bumbo Andrew, di ko mayo pa ba? Okay, sige ma'am. Ang imo nga ma'am, ang mensahe mo na lang gid, no? And then panawagan mo na lang bi ma'am sa atong mga kuturan nga basi gusto may magbulig, no? Kag ang lugar nga pwede nyo
mabatunan bala kundi ang drop-off areas ang sinimi nga mga donations, Ma'am Shalon? Actually, may ara kami subong nga gina-target na lugar sa Sipalay nga wala gid namon mayo na wala gid daw ginakatuan mayo daw kagahatag bala sa mga relief operation. Kay tungod nga sa tabok ni sa bisang suba, so gina-try namon nga makadtuan ang amuna nga lugar sa barangay Cartagena. Yes, ma'am. Kaduwa na kami tumakadto pero hindi kami kasuloy kay tungod nga tabukon pa bala ang suba ha kag kasi malawigan kami kay medyo budlay man sa part namon magsulod to. So gahimo kami subong nga pwede nga matipon na lang sila bala Yes, ma'am. sa mismo sa barangay. Oo. Ang mga tao nga taga didto. Oo. Then subong gali still collect pagid kami sa mga donations. Pwede ka mo di ka drop sang inyong in-kind donation diri sa Bajang Cafe. Yes, ma'am. Located kami sa babaw lang sa Eco Park sa Barangay Granada. Okay. Pwede ka mo ka-donate, guys. Rice, noodles, canned goods, kandila, lighter. Ang clothes, damo-damo naman kami na-collect na clothes ari di subong. Amo na siyang gina-prepare namon para sa third wave namon. Tapos, Bumbo Andrew, Yes, ma'am. napasalamat na kami dahil in advance sa tanan nga mahatag sa ilang donations, kag sponsor para sa third wave namon nga relief operation sa Sipalay. Kag salamat man sa inyo nga duwa, Bumbo Andrew and Bumbo Liani. Yes, ma'am. Okay, sige. In behalf of Bajang Cafe and family. Okay, sige. With this, Ma'am Shalon, no, salamat sa imong nga tiyempo kag sa sa aton nga mga sa efforts yung man, especially sa pagpadangat yung to sa inyong nga mga bulig dito sa syudad sa Sipalay. Ma'am Shalon, thank you again and have a blessed Sunday. Welcome din, Bumbo Andrew. Salamat na sa inyo. Okay, sige, no. So, Bombolyani, teto na batian ang atong nga bisita sa buong aga, no, nga si Mama Shalon Dibuyana. Nga isa man mismo to sa nagapanagiyaman sang gamay nga negosyo dito sa may naibabaw nga bahin sa barangay Granada, isa ka kapihan man dito, but for them Bombolyani hindi man na hindrance ila kung ano dabi ang ara sa bulsa nila, no, kung ano man dabi ang posible dabi nga mga butang o kung mga gamit dabi nga mahatag nila dito sa atong mga kulturan padala dito sa syudad sa Sipalay. At least nagtinguha gid sila, no, nagapangitag sila sang giya para makabulig kag makapadangat dito sa relief operations dito Bombolyani. Yes, correct ka na, Bumbo Andrew. Amo na ganing ginahambal tanga a small help, no, can make a big difference gada, Bumbo Andrew, no. Imagine ta ang natabo dito sa may Sipalay City, kaluyan subong nga, Bumbo Andrew, amat-amat lang, no, nga makita nato ng ilang ayuhom dito kag makabangon man ang Sipalay nun. Correct good, no, not only for the Sipalay but also for the Kawayan, Ilog, Kabankalan, also with the Himamaylan, amo na sila Bombolyani nga mga areas gito ang as of now naga-struggle pagyapon, no, kung paano ini makabalik o kung makabangon sang halit nga gintugan ni Odette. Muna kani bala Bombolyani ang panahon subong o ng tiyempo, ang mga bagyo nga nagasulod diri sa aton. Hindi lang ni amo ni Bombolyani, no, as long as nga nagalakat yang tinuig ang bagyo nga nagasulod diri sa aton sa syudad o kung sa pungsod Pilipinas, nagakusog Bombolyani kay because, no, sa pila ka mga environmentalist mga aton nga gina-istorya akon nga nakabaton naton nga nakabaton makita sa mga information regarding sa ila. Ang climate change subong hindi na ini siya mapabayaan, no, hindi niya naton mapawalaan lang kay ang mga bagyo kaangay to ni Odette na dumduman mo to Bombolyani si Yolanda. Kay Yolanda pa lang na anti dobilog to nga Pilipinas ang gintabunan ni Yolanda. Pila man kakabuhi dito ang ginadula sa sining natural disaster ni siya Bombolyani, no. But tao ang mahikaymuan sina kay nga kung wala nato kay tungod nga wala natong ginalungan ng palibot nato, no, balik sa aton gyapon ang impact o kunang konsekwensya kita gyapon ang nagasuffer Bombolyani, no. So kaangay sa sining nga mga bagyo, pila pagid ka mga natural disasters, no, because of us kita mangyapon ni ang kabalikan Bombolyani.
Yes, correct kada Bambo Andrew, no? Kaya ining mga factors bala, no, nga makapa-affect na sa climate o kana sa climate change sa Bambo Andrew, which is kahimuan gid sang tao. Example ng air pollution, no? Correct. Kung sa diin, no, madamo gid ini una sa mga transportation na Bambo Andrew, no? Kag sa mga basura pagid, which is kinanglan gid sa nga disiplina man sa kada isa sa aton Bambo Andrew. Namo ginada dapat Bombolyani, no? So kada isa sa aton, let's be aware sa ato nga palibot, palanggaon nato ng ato nga palibot. Kay sa padaan amo pa ni ang ato nga sitwasyon subong plus pagid nagdugang pagid ang pila ka mga natural disasters. Pagsulod sa bagyo, nga abis kanare pa kita sa pandemic, no? Lawik pa ni Bombolyani, no? Pila pagid ka mga struggles o kuno mga challenges nga atong pangatubangon sa sining nga tuig 2022, no? Wala lang kita kabalo kung anong what lies ahead Bombolyani. Samtang amat-amat takop man ang pila ka, for example 2021 nagtakop na, and 2022 gamat-amat naman ni Bombolyani lakat ng panahon, no? Nagabaylo ang binulan, nagalakat ang binulan ng inadlaw. Hindi nato mapaktan, no, kung ano ang palaabuton naton sa sining nga tuig. So mas mayon na lang man tuig Bombolyani nga mangin babinantayon kita, no, sa aton nga palibot kag sa aton man nga kaugalingon Bombolyani. Yes, correct gida Bambo Andrew, no? So do not underestimate the 2022 gani Bambo Andrew. Kag kung sa pagpalangga Bambo Andrew, don't expect too much, pero sa 2022 ma-expect target taguro sang sobra Bambo Andrew. Amoged, no? Hindi na nato pag-underestimate ang ining nga tuig. Kay damo pa ni possibilities Bombolyani. It's either positive nga possibilities o kung negative nga mga possibilities. But let's hope, no, nga kita nga mga Pilipino, yes, ka na muna ning nagyan naton, padayon lang gid kita gyapon, no? Hindi kita magkalingkang, hindi ka na magproblema, no? Ang problema mo Bombolyani, tindaga-dugang lang gid man na sa imo pa-stress, no? So mga panahon ang stress level sa kada isa sa aton perti hindi na nato ni mapunggan kay nagasigi saka ang stress level sa kada isa sa aton. No? So dapat hindi kita magpapierde sa problema kag kung ano ang mga challenges nga pangatubang naton aton ini i-overcome, no? Di kita magpasugod nga mapaperde kita Bombolyani. Correct kada Bambo Andrew, kay ti ang problema ara ginayana sa adlaw-adlaw naton nga pangabuhi Bambo Andrew. So kinanglan gid kabalo ka naman sa mga Pinoy Bambo Andrew, masinadyahon ni biskan wala bugas sa sadya ni gyapon Bambo Andrew. Amo lang na diri lang na di sa aton nya, no? Kita lang na nakabati Bombolyani. Ay sos way tabugas sadya gini. Oy way unod ang bulsa sadya gini. Amo na, no, tiyan mo ginablang batasan sa Pilipino. Wag kita ka bating ay way to di bugas, ti mahibi tan eh. Ito halos tanan kita bilang Pilipino aton nga pinsar bala, no, ang resiliency sang pag-asang aton sa mga Pilipino bala Bombolyani pangibabaw gini nga bisan ano nga mga trahedya ang gakalatabo sa aton, no. Kitaan ginaton kung ano ang pagka-positive bala, ang positive vibes ng Pinoy. Yes. No, padayon nagigyapon kay syempre ti ang concern mo man si kapareho mo kaangay man to sila ni ma'am, no, nga padayon sa gyapon sa paghatag sang ilaning nga mga bulig Bombolyani. Yes, correct gada Bambo Andrew, no, sa ato nga sinisang aton agyan ni bala sa nga 2021 na lang puwasan gini naton Bambo Andrew. So kabay pa sa 2022 kahit pila na lang Bambo Andrew kabula no magatakop naman ang 2022. 2023 so, naman laban lang Bambo Andrew. Laban lang amo gina Bombolyani, padayon lang, no. Ti kadasig lang madugay makibot na kita nga bare months naman, no. O ti amo na blambal nila nga kada sulod sang tuig magbag-o ka na. May New Year's resolution. Tagaling nga nun tanay karon kung ang New Year's resolution halila mismo sa baba kung wala niya karon sang mga pagpatuman mo tabi, no. Hindi mo why mo na blagi na ubraged ti hasta ka lang sa sugilanon. So dapat ano na naton, no. Liwaton na naton nga mga batasan, no. Dapat magbago. Matamaton naman, no. We know naman ang changes it takes process, Bombolyani, it takes time. But we cannot judge everyone, no. Constant ang changes, constant ang changes. Ambot lang kung sa kilala tani constant man ang changes, Bombolyani. So, amo na Bambo Andrew, no? So, ginapanugyan gini natin sa aton mga kauturan, no? Be positive lang gini always, Bambo Andrew. Pangkilala nato niya always positive gini nga. Always niya tangla, no, sa kalangitan. Ito syempre, once amo na ko nang balila Bombolyani para mag-ease bilang problem mo, tangla ka sa kalangitan kay nga
dira mo na da ma-compare ang problema mo kung ano kadako ang imo nga Diyos. So mas adako gid ang Dios sa gihapon Yes. na Bombo Andrew Correct. kaysa sa aton nga mga problema akon Oo. ginaatubang sa adlaw-adlaw. Correct, Ken. Sige. Time check, 34 minutos na nakaligad sa taknang alas 10 ang aga mga kabombo. Standby ka mo dira. Kaya may dugang pagkikita mga topiko kag talakayan na diri lamang gihapon sa itong nagapaday nga palatuntunan ang Good Morning Philippines. Pero antes sina, magkatag kami na sa planet mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag Time check, 47 minutos na nakaligat sa taknang alas 10 sang aga mga kabombo. Welcome back diri sa atong palatuntunan ng Good Morning Philippines. Kaga padayon kami ang inyong mga kaupod. Kag Bombo Franz Andrew Burgos. Bombo Faith, no? So, may pila na kita nga mga topics, no? Nga na aton to kainang natalakay. But subong may panabago na makita diri nga mga topiko, no? Especially sa aton diri nga sa ahensya, sa isa ka ahensya sang gobyerno, nga mo ni ang Department of Environment and Natural Resources, Bombo Faith. Yes, so, Andrew. before sina, no? Ato ni anay nga ano ni Bombo Faith, ni balikan natin nato, no? At least kita diri magpadulong kay may ano Bombo Faith, may isa kita diri ka insidente nga nagluntad, no? Diri sa aton sa syudad sang Bacolod, especially sa may Barangay Estefania, nga may isa ka sunog nga nagluntad kay nasang aga, no? So, tihibalonin natin kung pilang damage naman nga gintuga sa nga sini nga sunog. So, aton hibalo no with our patrol with Bombo Grace din Lobaton. So, check na natin na. So, sa piyak linya si Bombo Grace din Lobaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Bombo Andrew, mayara sang 420,000 at estimated damage ang luntad ng sunog. Kung sa diin, Bombo Andrew, dito natabo no, sa Barangay Estefania, sa Block 35, Lot 8, Celine Homes, Fortune Town. So, Bombo Andrew, ang sunog, possible time nagluntad mga alas 5:40 sang aga, kagina. Kag naka-receive a call ang ato sa Bureau of Fire Protection sang alas 5:43 sang aga. Kag na-control ni siya mga alas 6:10. And na-fire out na size 14. So,
as I mentioned, the 420,000 estimated pa lang na, so wala pa na calculate kung pila manggid ang official nga damage na natugas ng sunog. So ining residential sa Pampanga mo ang nagapanag-iya si CJ Lolito King, no? Pero ang nag-start diri mag-live-in partner nga ang lalaking pangalan niya si Reniel Shan or Reniel Sigan o Andrew. So ang ginluntaran sa sunog dito na yun Andrew sa kusina or sa ref sinibala madamo sa mga grocery dito gid ang kalayo no nga nagadako kaga hasta nga naglambot sa ila kwarto. Amo na nga madako-dako ang valor sang nga damage sini nga puluyan nga hindi malang ila. So Bombo Andrew ang cost ni wala pa gid nahibalaan kung ano manggid no. Padayon ang investigation sa aton nga DFP syudad sang Bacolod kung ano manggid para matumod kay ang ini nga sunog mayo lang gani na tapna man sang aton kani nga mga personnel kay lapitay lang ning mga balay Bombo Andrew mo. So kagina nagresponder man kita didto kag nabdanta nga naga-aso-aso para kita sa mga 1 kilometers away no ang distansya naton sa sunog kag madamo na sa mga katawhan man ang nagabulig didto para mapatay ang ini nga kalayo. Okay. So Bombo Gracelyn, hindi do ano ni sila, do mostly made of light materials ini nga balay or do concrete siya, no? Yes, Bombo Andrew, kung makita dira sa aton na litrato, concrete man siya. But sa likod siguro may part lang light material. No, pag may mga gamit nga kawayan abi, mga bangko ni. No? Kag ang kwarto may banig pagani Pating banyo na ulamid man no? May mga abo kita makita or mga bagay balangan na sunog man. Banyo, banyo. So Bombo Grace do natumod na ini no kung ano gid man ang cause sang sunog? Wala pa Bombo Andrew natumod gid kung ano ang cause. But halin siya sa kusina kag sa refrigerator yung madamo sang unod ba lang ang mga grocery. Basta na overheat or why nagurugabot-gabot bala? Posible na Bombo Andrew. Ang pares ni Reniel amo na nakakita no halin sa kwarto kay gatulog ni sila no kay aga pa no kaagawon pala 5 alas 5 pasado Bombo Andrew natabo ang sunog. So mabuok pang tulog katugnaw man hatibot na lang nga pagkagwa nagalupok-lupok na Bombo Andrew. Diba siguro may mga wirings darang may mga gunat na bala. Kabalo kita basta refrigerator dante hindi taman dali-dali patay kay may mga frozen darabi sa sulod no. Depende lang kung wala man uno ti i-defrost So ti galing anon ta na Bombo Gracelyn ti basi may mga wirings darabi may mga faulty wirings dira. Yes, Bombo Andrew, posible na no nga isa sa mga reasons nga ang daan na nga wirings o kung may problema gid sa ila sini nga wirings nga nila na check up kasubo lang kay nila balay nako gid ang damage no malapit sa 500,000 pesos. So ang ini nga pagkasunog Bombo Andrew padayon man sa gihapon nga under investigation kay mayo lang gani wala man may nasamaran may isa lang to kaido Bombo Andrew na suffocate siya. No, kasi according man kagina sa mga katawhan budla ini siya buksan no. Okay, nakakandado pa mo aga pa man. So that's why. May lang kay wala man Bombo Gracelyn any injuries? Wala man Bombo Andrew. So negative ka sa injuries kag sa casualty na natuga sining sunog. Okay, well at least no safe sila tanan. So Bombo Gracelyn, ano ang investigation no sang Bureau of Fire Protection? Yes, sumadra pamatian ta si Fire Officer 1, Ronel Ivan Lanansaur. Sige no. So okay, sige no. So okay na. Sige. So grabe man Bombo Gracelyn subong bago lang gid makita bulag sa tuig 2021, no? Subong tuig 2022 na kita, grabe man ang pagsugata sa ila sa sininga tuig kay imagine bala dako nga damage
Imagine 500,000 ang damage. Almost 500,000. So makon mo na ang iban sila ni guro doon nagapanugod man bala, no? Basta nagapanugod pa man lang, wala gini na-expectaran ang muna yung mga insidente. So sa atong makuturan subong Bumbo Gracelyn, halong gid kita, no? Kaya ang hindi nga mga insidente hindi na naton mapaktan, no? Kaya abi naton kumpiyansa kita kay okay dra ang aton nga mga kagamitan dira, no? So gali ko mo raw niya kibuton na kita sang munibing nga mga insidente nga ti ang aton dra nga mga napreparar kung mga natago na daton bing nga mga kagamitan ti mangin abo kay because nga nasunog. Sige. So pamatayan mo nato no ang investigation sa Bureau of Fire Protection. Sa may Block 35, Block 8, Clarice Street, Silin Homes, Fortune Town, Barangay Estefania. Magluntad ang sunog, sugod alas 5:43 ang call sa amon. Di mo mga about 05:40 ang posibilidad nga nagsugod ang sunog. Tapos nagalin ng sunog dito niyon sa may eastern portion sa balay, lapit sa kusina na yon. Oo. So, ang aton nga under control is around 6:10 sa aga. Tapos na fire out ni mga alas 6:14 man sang aga. At ang base investigasyon na mo na tagiya sang balay si Jelolito King. Yes, sir. Tapos ginaparentahan nila ni sa maglibin sa kay Rainier Sian kag kay Jesseren Cañete. Bali 2 years na sila nag-star na. Sir, nagkasunog, sir. Anong natabo? Sa kosta sa sunog, we're still ongoing pa sa investigation namon. Although nga may nakuha na kami mga evidence, so di pa namon ma-establish kung amo gini dayon ang kosta. I-check namon ang mga ebidensya nga nakuha namon. Okay. Pero halin sa kusina, hambal mo ang sunog. Yes, ma'am. Lapit sa may kusina na yun, mga area. Mga possible ba, sir, sa lulutuan, get? Hindi, ma'am. Bali, sa may lulutuan yun to, before ka makasama sa lulutuan, may harap part sa kundi naka-stock ang ilang mga mga pagkaon, mga groceries, kagong ilang rest, landra na nagsugod ang kalayo. Okay. Ang mga tao sa balay, diin pagkatabo sila. Ara lamang sila sa ila balay, bali nakabugtaw lang ini si Jesseren. Sa sinangaga, kaya na-observe yung nga may nagalupok-lupok ko, no? So, siya nga na kasi atensyon, so, gin-check niya. Buksan niya lang perta, gin-check niya kung dinhalin ang galupok-lupok. So, amo to, pagka-check niya, dito yan nakita na ang kalayara na dito sa may area kundi nakastock ang ilang mga groceries kag ilang ref. Sino sir nakabukta ang Lucky? Bayi? Ang bayi, si Miss Jesseren. Okay. So, ano kadako sir ang balay? Balay tayo is about mga 35 to 40 square meters. Ang single story lang na siya nga balay. May duwa siya ka bedroom. So, pila ay sir ang estimated damage? According sa estimated damage nga na-observe ko kag sa amon nga OPFL, sa mga manual, kita cost ko mga around 420,000 pesos. Yes, ma'am. Bali, totally damage na ina siya. Siguro mo sir, describe mo ang balay, kusina, nasunog, tapos ang saliin paginayon? Nasunog man ng ila kwarto, ang ila nga mga gamit sa sulod sa kwarto, sunog man to. Tapos kanan nga mga nila nga gamit sa sulod sa balay. Bumbo Gracelyn. Yes, Bumbo Andrew. So, kaluyan lang na wala may nasamaran. Mula ning problema, Bumbo Andrew, kay nagarenta lang, no? Ang mag-live partner, dual sa katuig na nag-rent. No? Ano pala ni sila, kapanugod pala ni sila. Galing tani no kaya mo ni ang ilang nadangtan subong. Well, at least importante safe sila. Kag para langit man bibo tuod mo Gracelyn nga kompleto kamo no kay para ka panugod liwat.
Yes, Bombo Andrew. Kada reminder sa atong mga kauturan nga from time to time i-check man ang mga wiring sa ilang mga balay sa kung ano mga nakasaksak na posible tunaan sang sunog, no? Kay kamudlay gid masunugan, Bombo Andrew. Okay, sige. With this, Bombo Grace Lane, thank you, good. Yes, Bombo Andrew, amo na nga report nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace Lane Lubaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lane Lubaton sa patrol, no? Ang latest update sa fire incident nga nagluntad sa Barangay Estefania sinilangid man nga aga sang Domingo. No? So time check, 59 minutos na nakaligid sa taknang alas 10 ang aga. So mga kabombo, padulungan na nato ng ato ning mga bisita, no? Subong ni nga aga, no? Aton nga makaupod ang Regional Director sa DENR, no? Nga si Sir Raul Lapot, no? With Penrohead, with Sir Edgardo Rostata, no? Actually nga to ning Regional Director or OIC Regional Director nga si Sir Raul Lapot, ano ni siya, no? Sa Mines and Geosciences Bureau sa DNR 6. Sige. So ato nis lang nga welcome no atong topiko subong about ni sa mga minahan bala, no? Kung ano ning benepisyo sa atong nga palibot kag ang benepisyo sa komunidad. Sige, so aron sa pikalinya atong mga bisita together with the Penrohead Sir Edgardo Rostata and with the Regional Director Sir Raul Lapot. Mga sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod and good morning. Hello, sir. Good morning. Good morning, Bombo Andrew. Yes, sir. Sa inyong mga kasamahan at sa lahat ng taga-subaybay sa Bombo Radio Bacolod. Okay, sige. Sir Lapot, maraming salamat no sa time niyo po na kayo ay aming makasama dito sa Bombo Radio Bacolod, especially sa aming program sa Good Morning Philippines. Together with the Penrohead, Sir Edgardo Rostata. Sir Rostata, good morning. Yes, maayong aga sa Bombo Radio, especially sa kay Anchor, no? Bombo Andrew, yes. And of course and kay Bombo Faith. RD. Oh, yes, sir. RD Lapot, and of Okay. course kay Bombo Faith, no? Yes. Kag Good morning, sa sir. tagpalamati sa Bombo Radio, especially sa Domingo nga adlaw, Good Morning Philippines. Okay. Sige. So, Sir Rostata, no? But before that, no? Before, sir, magapadulong ko sa imo, ato na anay nga si RD, welcome, no? Sir Lapot, no? Before kita mag-start for our formal interview, sir, meron po ba kayo pasalamatan or greet before tayo mag-start with our formal interview, Sir Lapot? Sige, unang-una, pasalamat ako kay Pedro Edgar Rostata na na-invite dito sa Bombo Radio at saka sa Bombo Radio at saka lahat ng mga listeners na subaybay dito. Salamat sa opportunity na mapaabot namin yung mga ano man ang dapat malaman ng ating mga kababayan with regards to mining industry, lalo na sa province of Negros Occidental. Okay. So hopefully na one of the nandito rin yung mga isa sa mga listeners, yung mga membro natin diyan sa Provincial Mining Regulatory Board at saka sa Provincial Mine Rehabilitation Fund Committee. Thank you. Okay. Thank you. So, sige, no? So, with this, RD, thank you, Gid. So, RD, no? Let's start for our first question for this interview, no? So, RD, ano po yung recent development sa mga mines or sa minahan dito sa probinsya ng Negros Occidental, sir? Okay. So, at present, yung sa province of Negros Occidental, wala tayong active na large-scale mining operations. Pero meron tayong exploration activities na kinakandak ongoing nasa province nasa Escalante at saka Sagay area. Ito ay exploration for copper and gold mineral deposits. Okay. So hopefully kung maganda ang kalabasan dito
So posible tayo magkaroon ng minahan, no, in the next 3 to 5 years. Okay. Then meron tayong mga existing na aggregate processing plants. 8 ito. Ito yung nag-produce ng mga sand and gravel na pinaprocess. May 3 tayo sa Bago City. Okay. Isa sa Escalante, isa sa San Carlos, isa sa AB Magaluna, isa sa Talisay, at saka isa sa Cadiz. Okay. No? Then meron din tayong mga permits issued by MGB, yung industrial sand and gravel permits na with an area of more than 5 hectares up to a maximum of 20 hectares. This is for the extraction, processing, and disposal yung mga sand and gravel materials. So, ang dalawang permits na ito ay nandoon sa San Carlos City at saka Sagay. Aside from that, yung provincial government of Negros Occidental ay nag-issue din ng mga permits for sand and gravel, quarry, and quarry, no, materials. So ito ay in relation doon sa functions devolved by the Mines and Geosciences Bureau to the provincial governor in accordance with the local government code. So merong 122 industrial sand and gravel permits, 41 quarry permits, at saka 29 sand and gravel commercial permits. Okay. So are they here in the province of Negros, ano po ba yung potential na mga resources na possible na makukuha dito sa mining po, RD, sir? Yeah, yung una is yung potential for metallic minerals. Nasa ngayon, ongoing exploration sa Sagay, Escalante. Okay. Saka meron tayong area na previously explored na subject to confirmatory activities sa Candoni, Hinubaan, at saka sa Sipalay. Okay. Yung other areas, meron tayong potential for aggregates at saka merong other non-metallic minerals, no? So sa mga river systems natin, yun ang sources of sand and gravel materials, yung mga malalaking river systems natin. At meron din tayong mga rivers na identified for dredging, yung mga heavily silted river systems na kailangan i-dredge para maiwasan natin yung flooding at saka yung especially during mga bagyo or mga heavy rains. Okay. Sige. So RD, ang yung kasama ko may karagdagang tanong sa inyo po, RD. Good morning po, RD, Bobo Faith po. RD, paano po makakatulong yung mining industry po, especially in economic development po, towards ng recovery natin sa ating ekonomiya after this pandemic po? Okay, salamat Bombo Faith doon sa tanong. Unang-una, ang mining industry for the longest time, kung may mina, makatulong talaga, no? Unang-una is in terms of employment. Ito ay nag-generate ng employment saka economic activity, no, doon sa area of operation. Then we have also revenue generation in terms of taxes, yung share of the government, yung fees and charges. Ito rin mostly kung large-scale mining at saka metallic, ito ay for export. So ito ang isang source natin for dollar na kailangan ng ating reserve. Then ang mining is also catalyst for development, yung infrastructure development, community development, saka opportunities for livelihood na kailangan within the area. During also itong pandemic na to, malaki ang
contribution ng mga mining companies in terms of assistance, no? Yung COVID response na tinatawag natin. May mga cash, food assistance, medicines, PPEs, yung mga other relief activities. At saka during typhoons, yung nakaraan lang nating Typhoon Odette, meron ding mga relief assistance. Ang mga large scale na mining companies natin, especially yung operating yung sa Surigao area, malaking naitulong doon sa Dinagat Island, sa ibang areas na nasalanta sa Baguio in terms of emergency response. Kasi bawat mining companies, meron silang emergency response teams na tumutulong in the rescue, recovery, yung mga landslide, may mga landslide na areas na may natabunan. So, sila nag-provide din ng mga potable water, yung generator, construction materials, and other assistance na sa ating gobyerno. In terms of supply or support doon sa government, yung isa rin ang contributor natin sa mining industry, yung Build program ng ating government, yung supply of aggregates, cement, construction materials. Okay. Sige. With this, RD, no, thank you po for those information. RD, we will just ask a favor po if you can add some lightings kasi parang mamadilim po yung pwesto nyo dyan, RD, no? sorry. Sige po, okay po. Okay po. Thank you po. Sige. RD, no, we will be back for you, no? We will proceed to our Penro with Sir Rostata. Sir Rostata, sir? Yes, mayong aga. Yes, sir. Good morning. Morning, no? Suki sa Bumbo Radio. Of course, thank you again, RD, for the time. Yes, sir. Gin-quarantine pa ni siya, Bumbo Andrew, because dumating from Cebu, no? Okay. And Iloilo City is very strict in terms of the arrival, no? Correct. And of course, salamat kid sa Bumbo Radio for this time, and pabalo naton ang mga programa sa DNR for 2022, especially sa probinsya sa Negros Occidental. Kaintindi man ni si RD mag-Ilonggo, no? Okay. Siguro may kabundayan lang siya mag-ambal, pero kaintindi gid siya. Sige. Salamat gid, of course, atong secretary sa DNR nag-lay down gid sa mga priority agenda for 2022, no? Una mo nang aton nga clean water. Siyempre, we have to maintain sa aton nga cleanliness sa aton nga mga water system, aton mga kasubaan. Bala nato ang mga kapadako nga target nato, no? Especially working with the Environmental Management Bureau. Clean air, aton nga pag-implement sa Solid Waste Management Act, aton mga LGUs are working with this, no? And of course, aton nga Enhanced National Greening Program, no? Isa ka programa nga amo ning pag-rehabilitate and for engaging sa aton mga communities, no? Isa ang aton mga law enforcement, sustaining the effort in 2021, of course previous years in terms of the enforcement. Ang aton nga mga coastal and marine areas and protected areas, no? Okay. And of course aton nga pag-distribute pagid sa mga titulo, no, sa mga residential areas, no, agricultural areas nga wa pagid matituluhan. Amo ning isa ka mga priority agenda, and of course mining, no. Of course si RD, no, can elaborate sa mga specifics, especially that the mining industry may bagong pronouncement, of course issuance ka administrative order. Yes, sir. sa DNR. And of course ang priority ni Secretary ang aton nga mga tourism areas like Manila Bay, Boracay, aton nga Panglao, and of course other tourism areas sa Pilipinas. Okay. So Sir Rostata, no, with this here in diri sa aton sa Negros, ano possible yung mga priority targets for 2022 here in the province, sir? Actually, for 2022, daw masubo man, no, may budget cut kita, no, daw buhay na ng aton nga budget for 2022,
2022 kay yun na naman may mga response nga ginahimo ang gobyerno, especially sa aton nga National Greening Program daw na reduce ang aton target. Probably mga 3,000 hectares supposedly aton nga target for 2022. Nagnubo na ni siya, no? We are still waiting for the final figure. And of course ang aton nga pagpadayon sa pakigbahin sa aton nga mga local government units sa aton mga coastal and marine areas kag mga protected areas. Third, we still have to continue yung mga untitled E&D lands, no? Yes, sir. Aton nga mga residential areas nga way pasang titulo aton nga barangay centers, may mga munisipyo kag mga plaza pa dira or mga health centers nga wala pa matituluhan. That would be part sa aton nga mga target for 2022. And of course ang aton nga padayon nga participate sa aton nga LGU's technical assistance for solid waste management, and of course sa aton nga mga kasubaan and aton nga participation man sa other agencies, no, especially sa mga tourism areas naton sa Negros Occidental. Okay. So Sir Rostata, no, may nabisita ba kami din ng mga padangat sa ila itong mga bulig, especially sa Typhoon Odette victims. So on the part of DNR, Sir Rostata, kamusta ang inyo ning ang update diri, no, sa kalitan ni Odette diri sa atong sa Negros, sir? Well, we are still completing the records, no, kay ang aton mga projects, especially to na-implement sa 2016, mga drug ko na siya, no, lasang, no, especially nang magin forward ako daw nga mga video. Yes, sir. Muna yung mga best NGP sites naton sa Negros Occidental, especially sa Southern Negros, no. Yes, sir. So badly hit hindi sila Bumbuandro, and we are still completing more or less ang estimates naton mga 4,000 hectares, no, nga partially damaged, nga iban may man nga totally damaged. Not necessarily nga ang isa ka plantation na total kung may 50%, may 40%, pero ang total naton is more or less mga 4 hectares initially, no. So gina-document kag i-report na naton sa next week, especially sa aton nga New Year's School with the Secretary, no. This is part sa aton nga proposal nga part sa aton nga rehabilitation. Of course, we offer that particular area sa mga private sectors nga gusto mag-adapt, no, and continue the rehabilitation, no. Maning good initiative naton kag innovation sa Negros Occidental because may mga private sectors, no, nga nag-adapt sa aton nga mga national greening program, especially kung nag-graduated site na siya after 3 years, no. Ginbalik sa gobyerno and we still have to maintain kag i-protektahan ina. So may mga interested groups, no, nga nag-participate sa aton nga adoption sa National Greening Program. Second, aton nga mga opisina, no, sa Southern Negros, no, naigo man siya especially sa Sentro Cabangalan. Ang atop, no, ang aton nga storage facilities, ang aton nga mga confiscated forest products, mga konfiskado naton nga mga salakyan, inang mga may mga kaso, no, apektado gid, no. So ang aton mga properties may mga damage, no. So especially sa Sipalay areas, no, aton nga substation, amon nga mga ginatagaan sa attention, no. Third, siguro aton mga personnel, no. Imagine 74 employees, no, sa Sentro Cabangalan. Kung hindi nagkukas ang iyang atop, kukas man iyang dingding, so amo nang ginabuligan man naton Bumbuandro and Bumbu Faith, no, especially why na kita nag-Christmas party, no. Nag-Christmas party kita, simple lang nga panyaga, simple lang ang pagkaon, and aton mga contributions sa mga nakita naton sa mga video ginhatag naton sa mga affected personnel sa DNR, and of course part sa amon nga gender and development, may mga senior citizens makitagin pangtaggaan. So in all, may mga financial assistance, especially ang DNR, may mga bulig halin sa iban nga mga regions, iban nga mga probinsya, and of course sa iban nga mga sector nga naghatag man bulig, no. So kami sa DNR nagapatigayon man sang paghatag, no, sang mga
operation, especially sa aton nga mga people's organizations iya, no? Kabulig man, kag of course, ang isa ka polisiya naton nga dapat tagaan attention for now that we requested sa region, kag sa Manila, ining pag-utilize ang mga na-damage yung mga plantations nato, no? Especially ng mga dragko na to. So we are still waiting for the guidelines from Andrew, no, kung paano na siya i-utilize, because these are considered to be government property pa unless gin-donate or may mga guidelines kita on how to dispose ining mga forest products for utilization for public use. Okay. Sige. Thank you, good Sir Rostata. No? Ma-proceed kami sa kay RD. RD, may question kami. We have another question regarding for the mining. Is there a possibility mag-start sooner diri sa Negros Occidental ang mga minings diri, RD, sir? Okay. Bombo Andro, itong kung may favorable result tayo, no, sa ongoing na kinakandak na mga exploration activities. So mga 3 to 5 years pwede na tayo posible may maka-open tayo ng mina dito sa province of Negros Occidental. So I'm referring doon sa ongoing exploration projects sa Sagay Escalante area at saka yung previously explored na for confirmatory activities sa Candoni, Kinubaan at saka Sipalay area. Okay. So yun ang potential natin for gold, copper mining project. Okay. RD, sir? Yes. Okay. But sir, paano ini sir, no? We know naman na mining is one of the concern man, especially sa ating environment. But paano nyo ni sir ma-regulate? Paano ini bala sir? May mga dapat gid man kita balang i-worry because ang mining operation might be start sooner here in Negros Occidental, sir. Actually, before the start of a mining project, meron niyang consultation, no? First with the concerned local government units, saka may tinatawag tayo na social acceptability, no? So requirement yung favorable endorsement sa concerned LGUs as mandated doon sa ating local government code na at least 2 out of 3, no, sa mga sanggunians, that is barangay, municipality or city, din na province, no. So pangalawa is meron tayong mga environmental measures na kinukuha, no, pina-impose through the environmental compliance certificate na issued by the EMB. Then may mga stringent requirements, no, before a mine can operate. So titingnan yung kanyang capability, no, in terms of financial and technical capability to pursue the operation at saka adoption of technology and yung mga environmental measures in relation to yung mga possible na environmental impacts na to the environment. Okay. RD, no? Sir, may, for example, in that specific area nga possible nga dirabi, no, itunaan bisan pagmina dira o kung may mining may mga may mga elements dirabi nga makitaan for mining. So, RD, may mga specific mga measures o kung for how many kilometers ini ang dapat being nga for the exclusive zone lang gid for the mining, sir? May mga standards ka more specifics regarding to this? Yeah, in place naman yung mga regulations natin with regards to yung may mga malapit sa mga residential areas. So, hindi kailangan yan i-relocate, no? Then yung meron naman tayong areas closed for mining, yung mga critical areas, example within watershed area, yung
mga forest reservations, so hindi pwedeng magmina doon. So dapat ma-comply nila lahat ng mga statutory requirements. Okay. Yung in relation sa ating Mining Act, yung Republic Act 7942, saka yung implementing rules and regulations na DNR Administrative Order 2021 2020-10. Then kailangan din yung sabi ko, environmental measures, so pursuant to yung sa mga kanilang environmental compliance certificate, no? So lahat yon consider before they are allowed to conduct any activity in the area. Okay, sige. RD, with this, thank you, no? So, we will proceed to Penro. Sir Rostata, sir? Another question. Si Bombo Faith, no? Sir Rostata, sir. Good morning, Sir Rostata. Sir, for 2021 lessons and learnings nga replication for initiative nga himuon naton for 2022, sir. Yes, siguro we still have to continue ang aton nga mga initiatives, no? Nga nakabuligid sa pagtapos ang aton nga mga targets and activities, no, for 2021. Una, siguro ang pag-assign naton sa mga regular personnel gid yan, no, sa National Greening Program. Kay yun naman damo kita mga contractual sa DNR. This speaks for the accountability and responsibility, no. So nakita naton nga for 2020, no, and 2021, out of 10 awardee for National Greening Program, 7 gid ang nakuha sa Negros Occidental. And of course, pulo man ka best forest extension officers, 7 gid ang nakuha sa Negros Occidental for the whole region, no? So gina-congratulate kining mga people's organizations nga nagapamati sila subong sa Bobo Radio, especially aton nga Hiska, no, si Ferdinand Banyo, Osorio, and of course aton si Arturo Mamego, si Mario Banyo, and si Mr. Labto, and of course si Mr. Malinao for Cadiz, and of course si Francisco Villanueva sa Cadiz ng areas, no? So isang pamatuod nga we're doing our best for National Greening Program, kag damo ng mga areas naton ang nakapasar sa 85% na survival rate, no? Pagkatagaan sila sa retention. Second, working closely siguro sa aton nga local government units, no? Bala naton ang Negros Occidental nagiging galing po awardee, no, sa aton nga coastal management areas, no. Ining aton nga Negros Occidental Coastal Wetland Conservation Area sa Southern Negros, no. Gin-recognize ini sang galing po because collaboration and participation sa tanan nga sectors sa pag-protect kag pag-rehabilitate kag pag-continue preservation sa aton nga coastal wetland conservation area. Third, siguro may active kita nga mga volunteers, no, sa law enforcement. For 2021, naka-training kita 178, no, ka mga volunteers, no, sa law enforcement kag aton deputize nga Environment and Natural Resources Officers for the province of Negros Occidental. So hindi lang na kapitan or aton nga mga community residents, but of course including the military, no. May Coast Guard, may Philippine Army, may Philippine National Police, no. Although virtual ang aton nga training, kita mo nga 3 ka adlaw nga Zoom meetings, no, or training, nagka-participate din sila kag of course amo ni siya ang kinahanglan, no, para nga matagaan sang deputation papers ang aton nga mga partners, no. And of course ang aton nga pag forge sa mga partnership agreement, no, may mga private corporations nga parts ang ilang corporate social responsibility, naghatag, no, sa project millions of pesos, no, just to continue the protection and rehabilitation sa aton nga mga upland areas, no.
Of course, not only private corporations, no, gintipon mo nato ang mga water districts, no. Nabala naman nato ng mga water districts are totally dependent on the water resources coming from the watershed, no. So kung may watershed, why man sila sang tubig nga iprodukto, no, kung mahina ang tubod sa aton nga watershed, sa aton mga water system, apektado man ang ilang pag-deliver sang services sa ilang mga clients. So ang Kabangkalan Water District, ang Dinalbagan Water District, and working for the Cadiz and Sagay Water District to adapt portions of watershed, no, for their protection and rehabilitation. Of course, ang aton nga siguro ang pinakanami pagid sa 2021 nga learnings naton, we used to educate our personnel, no, and partners sa new trend of conducting the meeting, no. Bumbo Andrew, like sa buong nag-zoom kita, no. Sa una, wala gid ni sa aton nga mga personnel, aton mga partners to operate gadget na, no. Just part of their literacy in terms of internet connectivity, paggamit sa mga bag-o nga pamaagi. So this is one way that we have to strengthen. Of course, the review of existing policies kung may mga transparency nga kinahanglan, and of course the amendments. So open kita sa istorya sa aton mga communities, mga programa naton nga gin-propose for 2022-2023. These are all presented to the civil society organizations, sa mga people's organization. Of course, ang aton mga grassroots, no, part sila sa planning process before submitting our proposal for 2022 and of course for 2023. Okay, sige. With this, Rostata, no, ay katakamuanay, kamo ni RD, no, kay magabalik kami dira sa inyo, kay may importante lagi kami din balikan, no, kay may isa naman ka fire incident, no, nga nagluntad diri sa may Barangay Alihis. Sir Rostata and Sir Lapot, sir, please stand by, kay mabalik lang kami sa inyo dira. Okay, sige, no, so mga kabombo aton to naton nga interview with our sa atong mga bisita with our Penro Head sa kay Sir Edgardo Rostata kag sa kay RD o kon kay Sir Raul Lapot, no. So mga kabombo, may isa naman ni fire incident nga nagluntad sa Barangay Alihis, no. Aton na nay kwaon ang flash report sa patrol kapon sa kay Bombo Grace ning Lubaton. Bombo Flash Report. Bombo Grace Lane, sa report, please come in. Bombo Grace. Okay, sige. No, doon na dulas, Bombo Grace Lane. Mag-isa naman ka fire incident. Grabe man, subong adlaw. Aso-daso ning sunog, haw. Hindi na agad dito sa may Barangay Estefania. Amuman, no? Almost 500,000 man ang damage. Nagintugas ang sining sunog. Bati balon ni naton, no, kaya kon isa inibla ka commercial building o kon residential ang nasunugan. Sige, so balikan nato ng patrol ko po sa kay Bombo Grace ni Lubaton para sa isa ka flash report. Ibaloon ni naton ang ang detalye, no, kung saan hingid man nga bahin sa Barangay Alihis. Bombo Grace Lane, please come back. Babo Andrew. Yes, please. Isa naman kasunog ang nagluntad wala lang gidugay sa Barangay Alihis, especially sa Purok Villa Baradas, no? Purok Villa Baradas. So, Babo Andrew, ang aton nga Bureau of Fire Protection, ang ato pa dito subong kay according sa information na baton ta, isa man ini ka balay kag tatlo ini ka panalga, no? Nga puloy-an dito sa Barangay Alihis. Okay, sige Bombo Grace Leno, inform ka lang kung nakapadulong ka na sa area. No, kaga checkeron ni naton kung pila naman ni ang mga balay ang ginkaon sa kalayo. Bombo Grace Lane. Thank you, Ged. Yes, Bombo Andro, para sa Bombo Flash Report. Ini si Bombo Grace Lane, ito nag-report para sa Pamasa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Lane Lobaton sa patrol. No, tihibalon na naton, kagbantayan na naton mga kabombo ang dugang pagiging mga detalye. Time check at 93 minutos na nakaligan sa taknang alas 11 sa aga. Mga kabombo, no, magabalik kami, no, kagadugang pagito nato ng pila ka mga topiko nga aton pagatalakayon subong aga diri sa atong plantutunan Good Morning Philippines. Pero antes sila magatag ko sa planik mga importante nga mga pahibalo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Time check, 37 minutos na nakaligad sa taknang alas 11 sang aga mga kabombo. Welcome back kadiri sa tong platutunan. Good morning Philippines. Sa gyapon inyo kaupod. Bombog, Larifit Alshario. Kag Bombo Franz, Andrew Burgos. So mga Bombo Faith, no? So atong balikan ang atong mga bisita together with our Penro head, no? And with our RD Sir Raul Lapot, no? Sige. Sir Rostata and Sir Raul, welcome back diri sa aton sa Bombo Radio, especially sa program namon nga Good Morning Philippines, sir.
Yes, Okay, sige, no. So, maano kita Gorobong Buffet, no. Last question kita sa kay RD and with Sir Rostata, no. So, last question din naton, Sir kay RD, sir, no. So, paano ni sir, no? Once kung mag-start ang mining diri sa province, paano ini sir ma-educate ang aton nga makauturan nga to practice responsible mining, sir? Okay, Bombo Andrew. Ang una is responsible mining. Meron tayong tinatawag na 4 pillars, no, of responsible mining. This is on the part of yung kuan natin, yung mining companies. So ito yung kailangan na without the kung may absent dito na isa, so hindi natin i-allow na ma-pursue yung mining operations. So, ang 4 pillars natin for responsible mining is una is economic viability. So, meaning there is a proven may tayo na mineral reserve na proven based on the exploration activities. So, in terms of yung tonnage niya at saka yung grado, no? So, yung kadaghanon sa kanyang reserve at saka yung grado, no, sample kung copper, so ilang metric tons yung nasa ilalim ng lupa at saka ang grado kung papasa ba siya doon sa requirement ng ating market. Pangalawa is technical feasibility. So yung location ng ating deposito, so paano natin na kukunin yan na with proper environmental measures. So, kailangan may technology na sapat, no? Ano ang method of mining, ano ang processing methods, then saan natin i-contain yung mga waste, no? Then third is social acceptability. So, partly discussed natin kanina na may mga public consultations at saka kailangan ng favorable endorsements from the concerned local government units. Then pang-apat is yung environmental compliance. So kailangan compliance siya, yung operations, yung activities doon sa ating existing environmental laws. So itong lahat kailangan matupad, ma-comply bago ma-allow natin yung mining operations. So, through consultation, yung sinabi natin kanina, so, yung mga concerned na local government units at saka yung mga residents in the area ay may consultation na gagawin para makuha yung kanilang mga issues and concerns na mga apprehensions, no, prior to the start ng operation. Okay. Sige. With this, RD, thank you, no? And lastly, we'll proceed to with our penro head with Sir Rostata. Sir Rostata, no, last question namon sa imo, ano ni ang expectations on the DNR as this year 2022, Sir Rostata? Yes, the 2022 year of the tiger, Hambalila, and as I started the year visiting all the Senros, I have the keyword of the tiger, no? Bombo Andro and Bombo Faith. So tiger, letter T, we have to be more to sustain the transparency and of course working with our targets for 2022. And letter I, we still have to continue the tested initiatives and innovations, and of course working integratedly, collaboration with our partners. And letter G, we have to still continue good governance, no? We have to work with local government units and different partners for environmental protection and preservation. So hindi na responsibility sa DNR because comes 2022 may implementation na kita sang further devolution to local government units, no? Pag may mga responsibilities nga shall be added to local government units, no? Hindi lang kita tanan nga magkadto sa DNR.
That's one way of looking into the responsibilities also of other stakeholders when it comes to environment. No? So letter E, upod gid kamo diguro bubuan no Yes, sir. sa environmental education campaign Mhm. naton no. Mm. So we still have to continue the instilling the awareness of the importance of environment sa aton mga different communities. No? Oo. Hindi lang sa kabukiran but of course sa aton nga mga estudyante no. May ara kita nga mga environmental ambassadors sa different schools and universities. Gitagaan naton na sila sang kaalam no, gin-train naton sila to further spread the information about environment. No? So letter R, we still have to continue the responsible the big responsibility no. Hambal ni RD, responsible mining no. And of course, ang pagbantay kag paglantaw sa compliance sa aton mga permittees no. Hindi lang sa mining but of course other groups nga gitagaan otoridad sa paggamit sa aton nga resources in a sustainable manner. We have to be more knowledgeable sa mga pag-monitoring and of course evaluate sa aton nga mga responses no. And of course as a government, we have to be more result-oriented. No? When we speak of result-oriented, tanan-tanan nga gingasto sa gobyerno, ginapangitaan, nga kita subok. No? Grabe aton nga mga auditors, no? Aton nga mga monitoring officers, not only sa probinsya, but of course, tanan nga proyekto sa gobyerno, ginamonitor na sa regional, and of course, sa mga national offices. No? So, when we speak of result-oriented, value for money. No? When we speak of value for money, inaabala nga mga proyekto may direct impact din siya sa communities nga considered to be beneficiaries and the dependents of the programs and projects. So hindi lang kita subong Bumbo Andro and Bumbo Faith, Yes, it's sir. more on numbers. No? Kasi ang una, it's more on quantity. No? The government now is looking into the quality side. No? The impact side, anong pala ang nahimo sa ini nga mga programa sa gobyerno naton, not only from national government but of course local government units no, nagapakigbahin gid sa pag-implement sa mga programa. So kita sa gobyerno, especially sa mga affected areas sa Southern Negros, we work closely with our partners no. We required to submit sa aton mga proposal, especially sa Southern Negros, part of Build Back Better nga programa sa aton nga gobyerno, especially ang DNR secretary considered to be one of the designated persons to look into the different areas. So amo lang na ang in behalf ng amon nga Regional Executive Director Livino Doran and of course sa aton nga mga upod sa DNR no, aton nga Sandro Bago, Juan Herangaya, Yes, sir. aton nga Sandro Kabangkalan, si Rosabel Di Matulak, and of course aton nga Senro Cadiz, si Mama Tenderosa, and our protected area superintendents, no? Dennis Penyosa, and of course si Senro Joan for NNNP. Kami pangayo gid sa inyong bulig ug suporta, especially sa aton nga mga communities, to look into the continuity of our programs and projects and libre gid kamo sa pagpaabot sa mga amon nga mga kakulangan and of course amon nga mga dapat pagid imuon para maging maayo pagid aton nga serbisyo sa community. Thank you gid for radyo and good morning. Okay, sige. good morning, sir. So, lastly, no, mga na lang kita Bumbo Faith mensahe sa kay RD. Mensahe. Oo, Sir Raul, no, message mo na lang, sir. Raul. Okay, so in behalf of MGB Region 6 at saka the whole DNR family, magpasalamat dako dyan ang pasalamat sa Bobo Radio Bacolod, sa Good Morning Philippines, kay Bombo Andrew, Yes, sir. Bombo Faith, Yes, saka sir. yung mga kasamahan sa station na nabigyan kami ng opportunity to disseminate na mga information na dapat malaman sa ating kababayan with regards to mining industry and the mining activities in
province of Negros Occidental. Yes. So ito advance information, magawa tayo ng media forum on mining concerns. So i-invite namin yung Bombo Radio din. Yes, So sir. baka tayo para malaman ng ating mga kababayan itong mining, yung responsible mining, Yes, sir. anong nangyayari sa ating lugar with regards to the mining operations and activities. At sila rin ay maka-air din ng kanilang concerns, ang mga apprehensions at mabigyan natin ng kasagutan. Ano yung mga worries nila. So again, thank you very much. God bless everyone. Okay, Okay, sige. God bless. Thank you, good man, RD. No, lastly, kay Sir Rostata, Bombo Faith, no? Sir Rostata, before kami magbulag sa inyo ni RD, message mo, sir. Yes, kami sa DNR, lapit lang kami, no? Area kami sa Barangay 39, atong provincial office. Yes, sir. Ang atong nga sentro sa Cadiz, anong po sentro sa Bago City, atong nga sentro sa Kamangkalan, no? You can open our page, no? May Facebook page kami, tanan nga information, and of course, part sa amon nga transparency, gina-post na namon dira ang amon mga different activities, ang amon mga different schedules and programs, no? So libre gid kamo sa pagpaabot, pag-inform sa aton nga mga DNR personnel sa nagkalain-lain nga mga lugar sa Negros Occidental. So kami padayon lang aton nga pag-amrig kag pag-protect sa aton nga environment, especially we have been prone to climate change, no? Ang aton nga mga nag-alagi nga mga natural calamities, no? We still have to look into the different programs and projects nga considered to be resilient, no? Yes, sir. May ginadihon kita Bombo Andro and Bombo Faith, Yes, especially ning mga kind of species nga dapat naton itanom along the highway. Ano pag nga mga bag-o nga hindi siya shallow rooted, dapat deep rooted, no? May mga pagtuon nga dapat i-consider because kung amo to kabaskog sang hangin, kita natin bisan mga durabli nga mga kahoy na nakakas na tanan. That is part of our amendment probably sa mga policies and legislations naton, no? Mga dapat katagaan attention. Of course, ang response naman sa aton nga mga partners, especially sa disaster preparedness, no? Kita naton nga although ready man kita tanan-tanan, but still, no, hindi naton ma-measure, no, ang pinaka-effects ng mga NASPRAG capacity. So amo lang na, thank you gid sa Bombo Radio. Yes, sir. We have our partners, looking forward for more partnership, and of course salamat gid kay kamo gid ang nakabulig sa amon, Yes, sir. pagpalaptak ang paghatag informasyon sa aton nga mga communities, not only sa syudad but of course sa malabutan sa inyong signal sa kabukiran. Maayong aga. Yes, sir. Welcome, gid kag salamat Sir man. Raul. So, with this, no, thank you gid sa OIC Regional Director, Sir Raul Lapot, no, ang Mines and Geosciences Bureau sa DNR Regional Office 6, and with Sir Edgardo Rostata, the Pedro Head, diri sa aton sa DNR Negros Occidental. Mga sir, salamat gid and God bless you and have a blessed Sunday, sir. Thank you. Salamat. Thank you, God thank bless. you. Okay, sige. With this, Bombo Faith, no? So, salamat gid sa atong mga bisita subong aga. No, kag Yes, mo, timayo man to Bombo Faith na na-educate man especially sa bahin sang pagmina, no? Yes. Ang aton nga mga kauturan dito sa mga possibles being nga mga area sa pila ka mga local governments diri sa aton sa syudad sa sa probinsya sa Negros Occidental nga nga category, no, nga pwede maminahan bala. Bombo Faith. So, dapat sa taong mga kauturan, let's be responsible lang no? Sa atong nga palibot man. Alungat na lang ato nga doon ng manggad kay basi sa ulihib la. Kung nakikita pala abuton sa aton, especially mga kabataan ta subong Bombo Faith. Yes, Bombo Andrew, kag subong daan Bombo Andrew, makita ta ang climate change Bombo Andrew. Ano gaya ga pahibalo gi siya nga dako na gid ang ginlain sang klima kag sang sitwasyon naton subong Bombo Andrew. Yes. Correct. Dugangan pa sang naguba man ang o kung nagkaladula man ang pila ka mga kahoy kinatumba tungod lang sa nag-agi nga bagyo. Sang una Bombo Andrew, mahambas ang katigulangan tagan ng mga katigulangan kani nga makikit-an ta kag maistorya taw ang Odette bala Bombo Andrew
wala na sa sanguna nagkakatabo. So meaning Bombo Andrew may pagbag-o gid ya. Correct gid. Insakto gid ang aton nga environment is lain na kat subog sang palibot Bombo Faith mo, no? Do nagbag-o gid kay because man na sa aton. But Bombo Faith diri kita bala no padulungan din naton Bombo Faith ang isa ni ka in gabi man nga hitabo, no? Oo. Dito sa may bahin sang South Pacific. Yes. No, sa may Tungga ni Bombo Faith isa ka bulkan o kun underwater volcano ang nag-erupt Bombo Faith no nga nagtugay ni sang tsunami warnings kag evacuation orders especially sa kaipeng dito nga mga kapusoran sa Japan. Kag mismo grabe man ang hampak sang balod sa pila ka mga South Pacific Islands sa Bombo Faith. Nakita naton ang mga laragway kag ang footages bala nga naga-spread subong sa social media. Way labot sa tsunami warnings, nagtupa gid ang tsunami Bombo Faith. Yes, Bombo Andrew, kag kung lantawon naton Bombo Andrew sa aerial image kinakuha sang satellite Bombo Andrew. No? Makita mo gid Bombo Andrew ang pagtalbo sang panganod. Kag gid Bombo Andrew sa mga sa US kay Bombo Andrew man sila nga may mga tsunami warnings man yung papanaog. Kag sa mayara pagani sa malapit nga mga lugar sa may South Pacific Islands Bombo Andrew. Gatilipon natin sila mo may pila na ka mga isla Bombo Faith. Tinupaday lang natin sila tanong mo gagmay lang pero mga pungsod na sila na nabilong na sila sa Oceania balang nga continent. Di ba ang aton nga continent may Asia, Europe, South and North and South America. Tapos mo na nagdugang ni ang Oceania nga nalakipan man mismo dira sa may Australia bala. No? So sila ni nga mga islands o kon nga mga lugar dira Bombo Faith, sila ni ang mostly affected sa paglupok sang sini nga bulkan, no? Do ka tribal sang names sang sini nga bulkan Bombo Faith. No, amo ni siya ang area, amo ni siya no ang Hungga Haapay, no? Yan mo ni siya nga pangalan sa nga bulkan. No? Underwater volcano ni siya. Alas 4 ang aga kahapon sa US nga time. Amo nang time nga naglupok ang ini nga bulkan na Bombo Faith. Kag ang bulkan nga ni Bombo Andrew, makita man nga sa 60 kilometro sa naamihan nga bahin sang Nuku'alofa. Nga nagtuga man Bombo Andrew sang 1.2 meters nga tsunami wave. Santo sa Bureau of Meteorology sang Australia Bombo Andrew. Grabe, no? So pahayag sang bureau nga padayon nila nga ginamonitor ang sitwasyon apang wala pa sang gin-issue nga tsunami warning sa Australian mainland kasubong man sa isla kag teritoryo sini Bombo Andrew. Okay, grabe, no? So ang ini nga tsunami mga 2.7 feet ni Bombo Faith ang yan nga height, no? Ang kataason sa nga balod bala. Hindi na nato niya Bombo Faith makumpiyansahan kay ang bisan na mo nituod nga kataason sa nga balod o kung ang gintuga sa nga paglupok sang sining nga bulkan. Actually, underwater volcano. Kung tanaw lang naton Bombo Faith, medyo delikado na yun, no? Kaya may mga videos ako nga nakita, no? Nga ang mga tao nagprepara niya, nagsaka na sa atop o sa mga mataas nga bahin sa nga ini nga lugar o sa ila drabe mga buildings kag sa ilang mga balay kag nakuha nila videos ang pagsulod gid mismo sa tsunami sa mga lowlands, no? Sa nga siling ning isla o kunang Tonga Bombo Faith magsiling kita daan basta kay sakop ini sa Pacific, kabalo kita basta Pacific Ocean, damo na diya Bombo Faith sa mga underwater volcanoes, no? Way kita kabalo ya kung i-explore na naton ang idalom sang kadagatan, base may mga tagpila pa na diya ka meters nga mga ang kataason sa volcano, base may mas mataas pa nga volcano kung tanawon rin naton sa duta Bombo Faith. Yes, Bombo Andrew. So wala lang takabalo kay Bombo Andrew samtang nga nagadugay ang kalibutan, nagadamo man na sila mo. Nagatubo na abi sila Bombo Andrew. Yes, abugid hindi na naton mapaktan kung ano daw mga activities bala. Kaya ang mga tectonic plates ni naton Bombo Faith, amo na nagagiliho sila sa dalom, no? Millions of years na sila nagaka-form, no? Thousands of years or millions of years na sila nagaka-form. Pero why kita kabalo Bombo Faith base sa palibot sina sang isla sang Tonga, damo pag yung mga bulkan, no? Kaya ang ina Bombo Faith ginapatihan, ang ina nga mga isla ang sa may South Pacific balang bahin Bombo Faith because of volcanic eruption amo na nga nag-form ang ina nga mga isla. Na grabe, no? Subong bantayan ta ini kay may mga pila tato ka mga kauturang mga Pilipino nga subong nga nagapuyo man Bombo Faith dito sa may
Tungga, tibantayin din natin ang latest update, no? Kay as of now, ay pagkikita din naka-check kung may mga casualties, Yes. no? Ang ini nga tsunami, no? Dito nga na-experyensahan sa may Tungga, sa may South Pacific Islands sa Bombo Faith. Sige. So, in speaking of that, kaina bala Bombo Faith, balikan to naton anay ang patrol kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Kay din nagpadulong to siya sa area, no? Sa Barangay Alihis, no? Which is kung sa dito may nagluntad naman nga sunog. Ato ni hibalood Bombo Gracelyn, Bombo Faith, no? Ang latest nga update sa sining nga sunog dito nga nagaluntad sa Barangay Alihis. So check na naton aran sa piya ka linya. Sige. No, samtang nagabantay kita sa latest update sa patrol kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, no? So doy kadwa ning sunog sa subong adlaw Bombo Faith. Yes, Bombo Andrew, no, hindi tagid ya mapaktan, so kinahanglan gid ya nga naton nga maghalong subong kag ang aton bala nga electric wires Bombo Andrew. Yes. From time to time dapat gina-advise na sa aton nga Bureau of Fire Protection personnel nga ipa-check Bombo Andrew kay ang iban may nagaka-short circuit. Correct. Ang iban ang ilang nga mga wirings dira hindi maayo kinahanglan na islan Bombo Andrew para nga hindi magluntad ang sunog Bombo Andrew amo na ginambal nila nga mayo pa actually hindi siya mayo pa yung ano nga makawatan kay hindi ka lang masunugan Bumandro pero hindi siya mayo ya bisa makawatan ka pa Bumandro. Correct ged, no? Dapat mangin mabinantayon kita bisan sa anuman nga tion no Bombo Faith. Sige, balikan to nato ng patrol. Live dito sa Bong no si Bombo Gracelyn Lobaton sa area kung saan gid man ni nagluntad ang ining sunog. Sa piya kaniya Bombo Gracelyn, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew. Live kita subong sa Purok Villa Baradas, sa Barangay Alihis. Especialmente sa isa ka balay, no? Ngangin tunaan sang sunog, Bombo Andrew. So, ini nga balay, makita dira sa aton nga video, litrato ta, nga may tatloy nagkapanalgan, no? Kag ang sunog, nagluntad gid sa third floor, no? According sa aton sini nga mga kauturan nga ari dire. Kag sa subong Bombo Andrew no padayon nga gina-clear ang area kag gina-investigate pa sa aton sa Bureau of Fire Protection kung anong manggid ang ginanaan sang sunog Bombo Andrew. So may mga tagbalay dira nga ra subong Bombo Gracelyn nga pwede naton man mausisa dira kung paano ini nagluntad ang sunog. Yes, Bombo Andrew, may ari dire pero ato sa piyak balay, no? Aton lang katuan. Oo, nalagyo sila kay because nga Dok, ano ni man, no? Sa day ni nag-start ang sunog sa ibabaw kung sa idalom. So, Bombo Andrew, according no sa isa kakatapo sa Bureau of Fire Protection sa babaw kuno nagsugod ang sunog, ang kalayo. No? Yes, ang kalayo. So makita dre sa babaw sa third floor gin mismo nga ang bakas bala sang mga buling, no? Mga ang baho pagid sa subong pagid Bombo Andrew nagatenir pa sa aton nga mga ilong kag ang mga gamit diri sa gwa, no? Sunog na gid kag ang salas di ukon sa gwa bala nayon sa ground floor te basa naman Bombo Andrew kay hambal nila ang sunog naglambot man sa second floor may mga partial sang second floor nga nalambot kay may made of wood di kuno mo. So aton nga kuan sang pahayag no ang ga-star dire no Bombo Andrew hangtod ta lang kay ara sa piyak balay. So samtang nga nagahulat kita. Bombo Gracelyn, ano ni ang apelyido sang tagiya sang balay? Bombo Grace? So, Bombo Andrew? Yes. Oo. Wala pa kita kabalo, Bombo Andrew, kung anong apelyido. But, karon mo balaan ta na, no? Sige. Sila sini nga background sang family kay kung imo Bombo Andrew lang tawon kung ari ka dire ang ini nga balay ka nami no gani kita on man Bombo Gracelyn do ano pa ni do nahuman na ni or under construction pa ni sa akong paglantaw Bombo Andrew human naman nahuman naman no okay kay may mga kasami na oo pero pintado na gani no oo hindi do ano pa Bombo Gracelyn ang pintado color of the year pang pinta. Yes, so one. Do shade man sa color of the year ang pintaho sa balayo? Yes, oo. So, ako ni Bombo Andrew, ang plasada sa balay, ang makita mo is ako man naging saya, kaga, maramo, sang pagkabuti ng salwa. Okay. Kamadlos pa daan sa hangin, Bombo Grace, may lang way naglupad ang mga baga sa piyak ka balay?
wala pa ta Andrew kabalo. Pero ano man, sa piyak, may mga drills man, no? Ano man, nang protect ka, man sang mga ano nila, kay kalabanan sinintad. Okay. Mostly concrete man mo, no? Yes, oo, concrete man. Okay. Ang mga materials na made of sang mga tupad nga balay mo Andrew. Okay, sige, no? Diba, sige. Katupad sa subong, no, ang sa mga nagpapanagiya sa inyong balay. Okay. Ma'am, ano ni ang natabo dito sa inyo nga sunog? Kasi actually, dapat pagtugin na kami sa timbahan. Kaya pag uniligo sila buwan. And then, saan kapagis na ko sa akong nga panganay, hamba ko dili na kamo kay maligo na ko. Tapos, mabalaan nila sa server kung may tawag, kaya may something dagdag, may pakyapak, may gadagdag ng mga something, hindi ko kabalo kung ano dakalada, sa langit. Kaya nag-wonder na kung nasa wife ako, ang duwa ka bata, ang dati talaga pang okay na sa mga tayo nila. Kaya hamba ko, nagasapat. Nagawa ko sa puntahan, hindi ko sila nakita ang mga na may ako na gabi. Iway na ko yung ko na lang niyang duha. Naganaog. Okay. Sila. Oo, duha, tutong isa. Ano pangalan ni Ma'am Bombo Grace? Pangalan tagay, ma'am? Grace. Grace, ano plito to? Jimenez. Si Ma'am Grace Grace Jimenez. Jimenez. Andrew. Pila na si Ma'am? Anong trabaho ni Ma'am? Pila ng edad mo, ma'am? Kano 30. Bali housewife, bali ang husband ko to sa piyak kami shop kanito mo. Bali gina-renovate ang balay, kami na lang na din bilin kina mama ko kag ang ako mga inabos dila sa piyak balay kay wala naman di kwarto mo. Kay gina-renovate ang sa piyak. Bago pa man actually mga 2 weeks pa man lang naguro ginaubra. Sa piyak. Wala ding piyak na mga balay. balay. Ba't ning nasunog ya? Ano na gidya? Amo na siya nga da nang nasunog na way na da actually ang nasunugan na way na da mega star mo way na da tawo kay dira na maging pang stock ang mga bayo, mga short, ang mga tanan nga gin pull out sa piyak balay. So nagluntad gid ang sunog sa third floor gid ang pagkabalo ko kay didto gid siya ginalagdag na ang mga gamit. Wala tawo. Wala tawo. May lang wala tawo. Bombo Christine, wala man may na-injured dira or napilasan, wala man, no? Wala man may na-injured, ma'am. Ay, wala eh. Kaluyan lang gid nga. Wala ko kasud sa CR kahit kung nakasud ko siya, nabiling gining duha sulod. Oo. Wala man sila nakulbaan. Di na to ano igahibi ganitong panganay kay nga ako nung may fire. Oo, okay. So Bombo Grace, ano gid man ang possible nga cause sang sunog dira? Sa imo ma'am parlantaw, ano ang possible effect or possible nga cause sang sunog? Way lang gid ko idea mismo kay actually nang ang third floor safe gina mo, ginlimpyo gina na mo antes gin pamutang ang mga bayo nga mga wala na usar, mga amo na ba lang ginhalinan to. May electric fan didto. Way kami kabalo kung ano ginhalinan sang sunog na kay ang i-start to sa piyak nga kwarto ang among driver, ang sa pihakya wala gina may gatulog. Di nga away kami kabalo nga dira nag-start ang fire kay wala man mega start o either to haba to sang nag-check nga basi kuno may nakasaksak nga electric fan nga wala nabunot. Kami electric fan didto 4 kabilog mo. So electric fan lang gid ang appliance nga sa amo lang gid to and the rest be mga kitchenware bi nga wala pa na usar, amo lang gid ang mga bayo, libro, amo lang ginatanan. Bombo Grace, wala na to appliance pa nga ibanta. Estimate din mga possible damage be nga tugas ang sunog dira? Sa imo man pag-estimate pilaihan ang dami sa natugang nga sunog sa inyong nga balay? Ay, ambot lang di lang ko kabalo kay ang tanan na mo nga gamit nga halin di sa luma nga balay at tanan sa third floor mo. So ang duha ka kwarto at tanan mga gamit gid nga ginhalinan ni sa ginpiyak nga ginrenovatean. Kalabanan to nagkalasunog, bayo, mga ano sa balay gid tanan. Okay. Pero kung sa mga gamit, electric fan lang ato dito kay stock room mo. Pero the rest ng mga gamit nga mga dagko wala gid. Mga electric fan, yung mga daanan ni. Inding iba niya gamit nang wala pag iban na usar, iban bag-o pa na dahil nga gina-renovate wala man tanan ginausar. So dito ginpamutang. So kalabanan to galiya, bayo, bag, mga sapatos, ang ginhalinan gid sang ano eh. Nakita niyo ang kalayo, ma'am, nga nagwa na diyo. Oo, isang pagwa ko sa kwarto, actually bala 9:50 bala nagtan-aw pa ko di sa bintana. Di namon kaya nga ako hinablos kay nagwa, di kabi ko makwa bayo. Kay kung that time tong nasunog na, di makita ko da kay ala lang ang babaw, ari lang ko ding bintana mo. Pero wala eh. Sang nagsulod na ko to dito siguro dahil hindi ko lang siguro mabatsyagan kay dahil gapaspas man ang hangin kag pakadto dito so wala na ako nagmind kung may aso or something kay syempre second floor hindi ko man mabatsyagan mo. Di ako na lang to that time nga
ano nga pagwa ko na lang sa kwarto na mo kasi syempre open na dabo pa saka sa third floor so makita kong aso dito ko na nakita nga may gasunog na gali. Nakatupad niyo, wala kakita? Amo to ang una nakakita dito silang Edwin to dito sa Piak Balay sila na nakatawag 911 kasi sila una nakasulod. Ayun man mabandro kay mga tupad balay din nila no nag-informan sa aton sining Bureau of Fire Protection kag upod mo din si mama mo. Wala mayo lang ato na sa pihak. Ato to sila gatiner mo kami lang din na diya sang duha ka bata kasi husband ko kag ang driver sa babaw. Lapitay lagi ka mo digre sa imong ginikanan. Oh, actually din na sila sa piyak dahil gina-renovate. So mabaylo sila sa piyak kay guba na da mo. Okay. So kamo lang gid diya. Oo, kami lang da sa kwarto. Okay, sige. No? Sige, Bombo Grace, kaga salamat mita kay Ma'am Grace man, no? Ang tagiya sang balay dira, but at least Bombo Grace, importante wala dira sila bala na ano, o kung may nagkakala sa lamaran dira, no? Tay Bombo Grace, as of now, tipadayon ng investigation sa Bureau of Fire, no? Salamat din. Thank you. Yes, Bambo Andrew, ari pa diri subong ang investigator sa Bureau of Fire Protection kag ang mga ibang pa nga personnel no para nga mag-clear sang area kag tawon kung ano man gid bala ang cause sa ning fire incident no. Mga tawon ta sa sining adlaw kaduha na ni Bambo Andrew. Okay, sige. Bantayan na Bombo Grace for the latest update dira, no? Kag ang overall grabe nga damage nga gintugas ng sining nga sunog dira sa Barangay Alice. Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Pamo Andrew, para sa madugang mga update regarding sa sining nga sunog, bantayan lang sa mga pila ka public affairs sa Bombo Radyo Bacolod. Inis ni Bombo Grace Lynn Lobaton, nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Madamong salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. No? Ikaduwa nga fire incident subong adlaw, Bombo Faith. Yes, Bombo. At least wala may lang kay nangin safe ang mga tagbalay dito. Sige, no? So, time check. 10 minutos na nakaligat sa taknang alas 12 sang udto. Mga kabombo, duway na kita sang tiyempo kag bantayan nyo naman no, sa dason naman nga Domingo. No? Aton nga another edition sa aton nga palatutunan ng Good Morning Philippines. Ini yung mga kurbana para sa kagang inyong mga kaupod. Bombo, Glory Faith El Shario. Kag Bombo France, Andro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, sa consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Welcome naman mga kabayanan sa palatuntunan na gitara sa Bombo. Pizza, ano na kita subong? Pizza 16 sa bulan sang Enero tuig 2022. Kaya liwat kita magalingaw sa inyo sa siniyang oras diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Upod gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga alas 2 sa hapon. Kag kita ang padayon nga magalingaw sa inyo sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Kag of course, kung may ara ka mo sa mga gusto nga tamyawon,
mayroon ka mo gusto nga i-request nga lalantunon, ipadala nyo lang sa comment section sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Kaya kita karon mabatian ka makita pagi sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Ang inyo gilamang himon kadto kamo sa YouTube, tapos pangitaon niyang Bombo Radio Bacolod kag makita nyo ang logo sa Bombo Radio Bacolod. Pinduton nyo ini kag makadto kamo sa live, no, sa Gitara sa Bombo program, kag inyo na makita kag mabatian ang ini nga palatuntunan. Okay, pangibukada nga ambanon nga igadulot naton sa inyo para isa aton tanan ang ambanon nga may tigulo Uhoy Alibangbang. Okay? Uhoy Alibangbang, amo ni aton nga pang opening song para sa aton tanan diri sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Sa mga gusto mag-request, ipadala nyo lang yung mga request diri sa comment section sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. 31 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 12. Padayon ka mga nagapamati diri sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Nagapatukar kita banwa kay nagapabati sa inyo sa mga matahom nga mga sinauna nga mga lalantunon. This time ang ambanon nga Pipit Puso.
Pipit Puso. Ang gining nga ambanon, mga kabyanan, ang medyo kung baga nalubong na sa limot bala, no? Pero sa subong liwat naton nga ginapabalik ang katahom sa siniyang melodiya, sa siniyang musika, ang ambanon nga may ting-ulo Pipit Puso. 35 minutos ang nagkaligad sa tagdang alas 12 bao nga perti ang mga pag-brownout. Subong daw sige-sige do kasako ang brownout anay daw sa pila ka mga area diri sa Bacolod kag area of coverage sa Central Negros Electric Cooperative. Pero sige lang kay may mga sigurado ko nga may mga charge na ang inyong cellphone kag pwede lang kabugya po makalantaw kag makapamati sa palatuntunan bumbo gitara sa bumbo pagi mga kabyanan sa YouTube channel, no? Kung may ara ka mo internet, ang problema lang kay kung internet ang inyong kung internet mga kabyanan ang inyong ginagamit, diba si off-man subong kay way sang kuryente ang ibang area. Magluwas na lang kung may ara data, no? Kung may data ang inyong cellphone kag may load ina, pwede ka mo maka-access no, sa YouTube kag makapamati kag makalantaw diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. May nga pun bumbudan nagapamati kami di sa Barangay Sagaasa, tamyaw lang di sa kay Zinaida Suspin, Pariungok Suspin kag sa Sancho family, Noli Anayan, Danilo Lirazan, kag request lang ko ikaw ang ligaya ko. Okay, Kim, palig ko bisang ikaw ang ligaya ko kay wala ko diri sang ikaw ang ligaya ko. No? Ang ari sa akon may kanta ni siya mabuhay singers ang nagkanta sini sang ikaw ang ligaya ko. No? Sige karon dugay-dugay i-play naton ang ikaw ang ligaya ko. This time ang kabyanan ang ambanon nga may tig-ulo Rosas Pandan.
Sa Pandan. 41 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Padayon ka mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Ang ikaw ang ligaya ko, Bumbo Kim, okay na kita dara sige abi. Ari na ang ambanon nga may tigulo, ikaw ang ligaya ko. Okay, ikaw ang ligaya ko. Nagdulong sinyo sa oras, 44 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Hi Bumbudan, mayong udto. Ma-request ko no si Rodi Fernando Po sang kantang I Do Love You. Kundi gani, I'm Sorry My Love. Thank you Bumbudan. Tamyo na lang dayon sa mga taga-Abuanan, Bago City. Ang nagpanamyaw si Robin Hermano. Okay, sige. May utulanda, Robin Hermano. Kag ang iyang kwan, ang iyang request, I'm sorry my love. Napaliw ko na anay Kim Liwat sang I'm sorry my love. Kay wala ko di sang
I'm sorry, my love. Pero antes ang I'm sorry, my love, ari anay ang somewhere, my love. Somewhere, my love. Sige, Abing. Somewhere, my love. 12 minutos ang nabilin. Kaya magadangat kita sa tag na nga launa. Padayon ko mo banwa, mga kabumbong, nagpamati diri sa panatuntunan, gitara sa bombo. Kag sa inyo pang mga request, isulat nyo lang kayo, ipadala diri sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. This time, mga kabyanan, ang ambahanon nga may tigulo, I'm sorry, my love.
So, ayos na. Iban pa nga mga request. Good PM mo dan. Ari naman nagapamati si Tatay Cap William Flores na Nanilia Flores. Bana kong si Sandro Ginsataw, Tiyo Roming Salinas, kag nung Cesar Hasildo. Kag tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3. From course, Cora Ginsataw. Okay. Ayos. Tanaw na ito na diri sa lain pagid nga komunikasyon kung sino pagid ang nagapamati ka nagapanamyaw subong. Ari, si Tony Oquindo, okay? Please greet sa ibo mga fan nga pamati gid subong Rosindo Escobar, Jonel Ilban Buena, Boards Erasmo kag subong man si Nonoy Gascon kag Reverend Vimon Durumal, si General Lupi Bidia, si George kag Dr. Fornan kag Judge Remy kag Purita Octaviano ang pagpanamyaw halin sa kay Bumbo Tony Oquindo. Ang request niya dandansoy. Kung wala sang dandansoy, wala datsoy, tuburan kuno kung wala sang dandansoy, tuburan na lang guro anay tons, no? Si Tony Oquindo. Tuburan, no? Kay parang daw mayo kung may tuburan mo, no? Ara kuno dang kabuhi sa tuburan. Kaya siyempre kung wala sang tuburan, kasi may mainom nga tubig patay kay areo tuburan.
Okay, tuburan. Amo ni mga ambahanon nga liwat nga nagapukaw sa aton natulugan nga balatyagon. Mga ambahanon nga nalubong na pero liwat naton nga ginakalkal para nga magpanumbalik. Kag mabatyagan naton liwat ang katahom sang iyang melodiya. Ang ambahanon nga may tigulo tuburan. Kung mabasahan nyo ang iya sining nga mga lyrics, ang tinaga nga gingamit sa sining ambahanon, makasiling pagid ikaw yang perti pagid giya ka artistic, makata, no? Makata lang makahimo sinimo. Good afternoon, Bumbudan, listening here sa Barangay Damsite, Kansilayan, Murcia. More power to your program. Please patukar ang Pusong Bato. Halin sa kay Narisa Sakmar, Pusong Bato. No, i-try naton abi ko may Pusong Bato tada nga gitara bumbukim. No, kung may ara ti very good. No, kung wala not so good. Okay. Good PM Bumbo Daniel, gahilay-hilay kami subong. Kay bag-ulang kapanyaga. Upod ko sa akon mga panday sila ni Bonifacio Indrina, Susimo Jimenez, Landao, Danilo Lopez, kag sa akon bayaw si Carlos Bartulo, kag sa akon utod nga si Vicentini Panggi Jr. Ang amon request amo ang Carmelita, kag si dalom sa kahoy nga lawaan. Ang naga-request uloy ni Panggi sa Barangay Banago. Okay, sige tanaw na karon Loy, no? Ko daway na bala kami instrumental nga sa idalom sa kahoy nga kuan mo sa idalom sa kahoy nga lawaan. Okay? Carmelita siguro tanawon ta na karon kun may ara ta na karon sang Carmelita. Pusong Bato may ara ta? O sige abi, Pusong Bato.
Gusong Bato. 2 minutos na nagkaligad sa tagna nga launa. Na may ara kada Carmelita, no basi may Carmelita kada Kim. Karon dugay-dugay sa aton nga pagbalik, ipatukar naton ang Carmelita, no kay may nag-request nga Carmelita. Magabalik ba kabanan ang ini nga palatuntunan sa pagdulong sa mga madamo pa nga mga mataho nga mga lalantunon, pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oras
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bongo! Pabalik mga kabayan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa bumbo 8 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. This time mga kabayan okay na ta bumbo Kim may ara kadasang ano ganito Carmelita to no? Ano ganitong gina-request gina to. Okay, ari na yo ang ambanon nga Cariñusa. Cariñusa. Okay. Kay White na ang isa. Ti Cariñusa na lang anay ang gin-play naton. No? Din pagid, iban pagid naton nga mga request. No? Hindi na ka mo maguya-uya sa padala sa inyo mga request. Kag inyong mga talamyawon. Diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. 11 minutos na kiligad sa tagna nga launa. Bumbo Daniel pa-request naman sang kantang Love Me With All of Your Heart. Alin sa kay, ang request gikan sa kay Aaron James Kaling. Love Me With All of Your Heart. Basi okay ka lang da Kim sa Love Me With All of Your Heart. Pero antes na ang inangambanon ari-anay ang Dandansoy. May request bang ginanga Dandansoy mo?
Okay, dandansoy, bayaan ta ikaw, kay mapuli ako sa payaw. Okay, love me with all of your heart. Okay na kita dira. Sige. Tanong nato na bikon okay ang love me with all of your heart. Mayo lang da nga pagpamati man sa kay Father Rimbert Rivera. Kaga sa tanan nga may kaparian dira sa southern part sa Negros Occidental. Kaga sumumaan sa kay Sister Fe Di Jesus. Mayo lang nga pagpamati man dira sa kay Sister Fe. Kag sa iban pagid naton nga mga maukod nga mga tagpalamati. Ang aton nga palatuntunan gitara sa bumbo, padayon nga nagalingaw sa inyo sa siniya nga mga inuras sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon. Yari na ang love me with all of your heart. Love me with all of your heart. 17 minutos ang nakaligad sa tag ng launa.
padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Kag may ari pa request na baliling, no? Ang posible mo man ang i-request ni Father Rivera. Gali way pa si Father Rivera naka mensahe diri sa aton, no? Pero mga muni nga mga baliling, mga pearly shell, no? Muni ang mga gina-request gid ni Father Rivera. Okay, this time mga kameran, no, dugangan pagin naton ang mga pagdulong sa mga matahom nga mga lalantonon para gid sa aton mga palangga katag palamati sa siniyang kahapunanon diri sa palatununan gitara sa bombo. Way pa kabalik ang kuryente sa ibang area diri sa Bacolod. Sige lang, agwantahon ta lang anay kay may pinagi ka mga trouble. This time, ang ambanon nga may tigulo, Faithful Love. Okay, Faithful Love. Nagdulong si oras 22 minutos na kaligad sa tagna nga launa. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Ang baliling do may baliling to ginang na way pa makakanong baliling. Sige abi paligod abi sa baliling. May request gina baliling, no?
i-try nato abi ang baliling karon dugay. Ari pagid ang ambanon nga may tigulo. La Paloma. Paloma, 26 minutos na kiligad sa tag na nga una. Ang baliling naton Kim, ara na okay na. Sige. So, La Paloma, no? Kita request isang may nag-request na din kada Domingo, pero why daw sa kasulod subong, no? Daw na lang alang sa siguro subong ay. Daw ang iba naton nga mga listeners na daw ay di makasulod subong. Ari pagid Pusong Wagi. Good afternoon, Bumbudan. Pa-request ko Born Free ni Matt Monroe. Request ni Pusong Wagi. May kapayimo yan kay Pusong Wagi, hindi Pusong Sawi. Ang iba niya Pusong Sawi, imo ya Pusong Wagi. Very good, very good, no? Ari kita na isa ambanon nga may tigulo Balileng.
Maliling 30 minutos sa kaligad sa tagna nga launa sa hapon. Magabalik mga kabyanan, nga ini nga palatuntunan pagkaligad ginamag sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12. Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Okay, pabalik mga kibanan sa tunong pagpangalaga diri sa platuntunan na gitara sa bumbo, 34 minutos na nakaligad. Sa tag na nga launa, may arat tada born free nga gitara, no? Yan ni Matt Monroe. I-try na to na ang born free. Okay, samtang wala pa ang born free, yari anay ang isa sa mga standard, mga classic nga mga ambanon. Ang ambanon may tigulo love story.
Okay. 39 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ka mo nagapabati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Iban pa nga mga talamyawon no, sa pila ka mga request. Sa pila ka mga request, ipadala nyo lang yung mga request diri sa comment section sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. This time, ang ambahanon nga may tigulo nga yato ni Matt Monroe na ganito, Born Free. O sige, Abi, sa Born Free. Okay, Born Free. Iyan ni Matt Monroe. No? Ang Haripagid. Good day, Bombo, sa inyo, Bombodan. Listening from Doha, Qatar. God bless. Halong kamutanan sa taga-Bombo. Okay, salamat, Gid. From Jenny Lee Alquizar, Sionosa. Okay, sige, halong kamanda, ma'am. 42 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ka mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. This time, ang pinapag ka mga matahom nga mga lalantunon nga ginatigana naton sa inyo ang mga ambahanon. Ang ambahanon nga may tigulo walay angay. Sige ang walay angay na ito na, be.
Walay hangay, pertiman nga mga ambanon ngini daw samtang nagapamati kasang gitara, no? Nga nagatukar sang ambanon nga walay angay, daw nagakuan man daw nagapiyong-piyong man ang imo nga mata, no? No, sa pagpatuyo sa samtang nagapamati sa mga matahom nga mga lalantunon. This time ang isa pagid ka ambanon nga may tigulo usahay. Nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da. Amo na sa ang hingapos nga mga tinaga sa ambahanon nga may tigulo usahay. Good afternoon po listening from Dubai. Ginatamyaw ko na sa Ramos family. Da sa may Biniquil, Kabangkalan, may lang pagpamati from Ruan Ramos diri sa Dubai. Okay, sa UAE. God bless. Siling ni Matia Ann. Matia Ann. Ano ang request ng taga Dubai? Kag may-ari pa di isa sa Doha, Qatar. Ano ang inyong mga request? Hindi na maguya-huya kay i-play naton kon ara lang. No?
This time, ang ambanon, mga kabyanan, nga may tigulo sa libis ng nayon. Okay, sa libis ng nayon. Hello bumbudan, kanabi sa mga lalantunon. Pag-greet man kay Josephine Garde sa birthday niya. Birthday niya subong ni Josephine Garde. At happy birthday lang sa kay Josephine Garde. Ang pagpanam niya ulit sa kay Elmer Garde. 6 minutos na nabilin. Kag magdangat kita sa tag ng alas 2 do kada sila sa mga inoras banwa. Ari ay ang ambanon ni Max Urban nga may tigulo mitulo na.
Mitulo na ni Max Sorban. 3 minutos silang banwa na bilin kag magadangan kita sa tag ng alas 2. Okay, sige. Nga gawang lang isa na lang ka ambanon, isa lang ka lalantunon para gid sa aton tanan pang ano ni pang hingapos closing song, no? Closing song sang aton nga palatuntunan gitara sa bombo. Ang ambanon nga may tigulo lumalabay nga daw aso. Okay, lumalabay nga daw aso, nagdulong sa inyo sa oras, impun alas 2 na, no? Impun alas 2 ang takna sa kapunanon. Ginakulabos kita ba naman sa oras, dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Danay kita karon dugay-dugay, sa pinapagig ka mga palatuntunan sa nga bumbo radio, kay karon sa gabi, sa palatuntunan, bumbo, harana, kag iban pa. Sa gyapon, ang inyo alagad sa kahanginan, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bumbo!